followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa palamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa nagpungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hilampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabumbo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa Standard time, 14 minutos sa nakaligad sa tagna ng alas 11. Welcome sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, Pizza 29 sa bulan sang Setyembre 2022. Wibis karon nga daw, Wibis edisyon sa ato na pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones. Tubtubi na sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa aton pagpangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa aton nga mga Bombo reporters. Subong man sa aton nga mga Bombo correspondents nga na-assign sila tagsa ka mga areas of responsibility. Gina-welcome na aton nga mga tagpalamati sa bilog nga Western Visayas. Subong man sa aton nga mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan na pinagi sa aton na website sa www.bomboradio.com. Kag pinagi man sa aton Bombo mobile app. Sa karong banwa, makita nga mabatian kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Sa aton karon mga nagapanguna nga mga balita o kita sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. 17 ka mga katapos ang New People's Army nga nag-surrender sa syudad sang Himamaylan, ginatagan sang cash assistance. Wala pa na turnover sa San Carlos City PNP ang patrol car nga na-aksidente kagapon sa San Carlos City. Rason nga mga casual employees ang sakay sini. Ibalo nato na karon sa report di Bombo Cherry Grace Santillan. Samtang sa atong balita national, Speaker Martin Romualdez ginkalipay ang pagpasar sa aton nga national budget. Nga samtang ini mga kabyanan idgid ang pag-isa-isa
no tubtob nga ginapasar sa lower house. Sa balita international, Chinese President Xi Jinping nagpakita sa publiko matapos ang mga hinuring-huring nga inisya ang ginpatalsik sa pwesto. Amniato nga mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato rin pangalagad karon sa pang Huwebes edisyon sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa Udto. Karon sa aton nga interview portion, do maging kaupod naton mga kabyanan si Police Major Junji Liba, ang head sang Bacolod Traffic Authority Office. Istorya naton karon dugay-dugay ang sabahin sang traffic situation diri sa siyudad sa Bacolod. Kag subong man ang padayon nga pagbiyahe sang mga e-trike, pagbiyahe sang mga tricycle, kag may mga tricycad pa no nga nagkalabilin sa mga mayor nga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Kay dapat hindi ni sila iya magbiyahe sa mga major street sa Bacolod. Kay ini sila ang dapat sa mga interior streets lang nga wala ginaagyan o kuno hindi wala nagaagi ang mga PUJ. Di ang sobra pagid sila diri ang saklap pagid kay ang iban nga mga e-trike nagabiyahe sa National Highway pagid mo. Waita sa ginasiling pagutman tani mga drivers ang e-trike, ang aton lang butangan naton sang order, no, ang tanan nga mga aktibidad, tanan nga pag-iyo naton, isanto naton sa kasuguan. Kaya hindi kita pwede magpinagusto lang, masin kita nga may kwarta ko, mabakal ko i-trike, pag gusto da boy, mabiyahe ko sa kundi man nga dalan gusto kong agyan. Hindi na ya. Ibutan naton sa insakto nga perspektibo, no, ang pagbiyahe sa mga sa mga e-trike, mga tricycle kag mga tricycad. Kag sa mga pasahero man, kung ara naman sa inyo man kung gisa, kung kay balo ka mo nga hindi pwede makabiyahe sa highway, o kung sa mga major streets, halimbawa karon sa mga interior street ni sa Bacolod, halimbawa nagabiyahe siya sa 11th Street, sa 13th, sa 14th, or sa 15th, o sa 27th Street, ano pa na mga street naton diri. Kung nagabiyahe na sa interior, pag-abot niya sa isang dalan lakson, manaog ang pasahero. Kaya masakay ka mo sa jeep, kaya may jeep man yung nagabiyahe da. Hindi yan nga pausuyon yung pagid ang e-trike o kung ang tricycle sa dalan lakson. Draman sa dalan Libertad. O, damo ginad na nagasinambunot. Tiya dalan Libertad, kinamo na nagabiyahe nga jeep. Tinga nga may mabiyahe pa nga e-trike da. Kaya damo naman da sa may salakyan o kung damo naman da di pasahero nga salakyan nga nagabiyahe. Ano ang mahimo karon sa present administration na sa siling masyado rin kadamo nga mga e-trike nga nagabiyahe sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. I doubt ang iban sigani siguro sila diri ang iban sila diri nga mga nagabiyahe, no, nga e-trike. Di way man gani tikag isa pa do hindi man ni makuhaan sang permiso, sang permit nga mag-operate ang ining mga nasambit nga mga e-trike. Ayo. So dapat ibutang naton sa lugar, daw kag ipatuman gid ang kasuguan. 20 minutos banwa ang nakaligad sa tag ng alas 11. Dali na gid lang ang Mascara Festival diri sa siyudad sa Bacolod. Pag magsiling ka nga Mascara Festival, naangot na dayon ang siyudad sa Bacolod banwa. Kay amo na yung tatak naton mo da kita nakilala, Mascara Festival, Bacolod City, the City of Smile. Ang palibot sa Bacolod City Public Plaza na pangbutangan na sa mga kiosco. Kay ginakilala ang siyudad sa Bacolod nga mo may pinakalapad nga beer garden, no, may beer garden nga pinakalapad sa bilog nga kalibutan. Kay imagine mo na
At isang una sang wala pa ya ang kapin pa nga sa reclamation area ag-extend pa gito mga kiosko. Sus, ara imo yang ilimnan nga bilog nga plaza ara sa palibot. Hasta to sa may idalom na sa reclamation area. May mga nagapwesto mo na nga ginakabig nga pinakalapat nga beer garden. Ang siyudad sa Bacolod sa tiyon sang pagsilibra sa maskara. Diya mga kiosko na pang takod na. Nasa picture nga makita nyo diri mga atop-atop lang ni pero subong na humanagid ang ini mga kiosko kag ang kulang na lang amo ni mga nagabaligya nga magplasta na sila nga mga igabaligya dira. Kaya way pamanggid nakasugod ang Maskara Festival. Pero kung sa bahay sa preparation, preparado na daw ang tanan nga mga kiosko nga pagagamiton. Bisan pa gani mga kabyanan ang aton nga Bacolod City Government Center preparado naman sa tubangan sang aton nga Bacolod Government Center. May nabutang dito dako nga kanupi nga may ngalan Balik You Home. Ulit ko na bumbo okay ari na no. Makita sa aton nga mga kauturan no, mga kabumbo naga-monitor karon sa kay nagapamati kay nagalantaw pagi sa Facebook Live. Sa tubangan mismo sang aton nga Bacolod Government Center, may dako-dako nga kanupi nga halos nagtabo ng yang atop sa atop man sang Bacolod Government Center. May ngalan Balik You Home, no? Balik You Home. Ti bangod sini nga may ginbutang nga Balik You Home sa kanupi. Ang ngalan nga Bacolod Government Center na dula na hindi nakitaon. Ang pila ka mga comment sang aton nga mga kulturan amo nga titanigin pataas-taasan man lang para nga sa gyapon magapabilin nga kitaon ang ngalan nga government center, Bacolod Government Center. Kay balo ko mo banwa, may mga turista nga nagapadulong sa siyudad sa Bacolod during the Maskara Celebration, Maskara Festival. Nga hindi lamang yang ang katuyuan nila sa pagkadto diri nga magpa-picture, makakuan sa sang litrato upod sa mga maskara dancers or mga kiosko o kung ano man dira nga mga carnival abi o mga piryahan nga sa Bacolod. Hindi yang lang magpa-picture na sila kundi mapa-picture man sila sa government center. Halimbawa karon ang government center matalikod sila dira ang background nila muning building may fountain pa na dira sa tubangan isa sa mga rason nga magpa-picture na sila kay may ngalan nga Bacolod Government Center nga authentic kung pakita nila pagpuli nila sa ila tagsa ka mga lugar makasinig siya nga ariyo sa Bacolod niyo ari pa ganing ilang nga Bacolod Government Center pagpakita sa litrato makita ang ngalan nga may o kung makita ang building nga may ngalan Bacolod Government Center. Di pero subong sa sininggin tabon nga dako kanupi nga may ngalan Balik You Home, hindi na yan masalaan nga aton nga building ining pagatindugan sa mga turista magpa-picture basi masalaan niya nga hindi Bacolod Government Center. Basi Balik You Home Center gwa sini karon. Di ba si pwede mapataas-taas ng Balik You Home? Kaya para makita lang sa gyapon ang ngalan nga Bacolod Government Center. Galing kay basi amo lang ginakatason ng mga haligi nila sa sang kanupi. Ano pa tabon gid sa ngalan nga Bacolod Government Center. Di kay hindi dapat nga matabunan ini Bacolod Government Center kay balo kamo banwa icon ini siya sang syudad sa Bacolod. Magsiling kaya nga Bacolod City daw hindi pa na ma-picture out sa mga tag-ibang nga lugar ang Bacolod City unless nga may upod nga government center building. Pagsiling niya Bacolod Government Center, di makasiling dayon ang nagpalitrato pakita niya sa mga kakilala niya to sa kundi man sa nagapuli sa di mga lugar sa Gistar. Si Aryo nakapabakulod ko, Aryo likod ko ang Bacolod Government Center. Di karon niya nadula ang ngalan nga Bacolod Government Center. Pag puli ato si ila, masiling siya nga ay nakakadtog man ko sa Bacolod aring litrato ko. Ari ko sa ang likod ko Balik You Home building.
Tinagbalik yung building na to karon. Pero sige lang ha, kahit inigin butang tungod sa Mascara Festival. Pag wala na Mascara Festival, balik naman na ang building nga way na sang sablag nga nagapugong sa aton nga makita ang ngalan nga Bacolod Government Center o kung City of Bacolod. May ngalan na City of Bacolod mo. No? City of Bacolod. Ambot ko ito sa City of Bacolod at Bacolod Government Center. Pero ginatawag natin ini nga Bacolod Government Center. Pag sila nga Bacolod Government Center, sa pinaka-taas sa kanya na sa may atubang yun na si babaw nga porsyon, naka-level, abis sa rooftop, may ngalan nga Bacolod City o kung City of Bacolod. Di sumo na tabunan ang City of Bacolod, nimo na nga Balik You Home. The City of Balik You Home. Sige lang kay pagkatapos sa maskara sa nasiling ko na, kuhao naman ang kanupi. Ang mga turista, ulat-tula na yung makuha ang kanupi, magpa-picture para makita gin nga ang inang building, iyagin man ka City of Bacolod. 27 minutos banwa ang nakaligad sa tagnay nga alas 11. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuanay sa Udto. Sa aton nga pagpanumbalik banwa, kuha naton ang report sa patrol. Ini may kantanan sa DCCT ka mga anay katapo sa New People's Army. Himunta lang anay kasi mong hindi sa katapo mo. Sa New People's Army nga nag-surrender dito si Mamaylan City ang gintagaan karon sang cash assistance. Balikan na karon nga report pagaligid lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave ukon. Pabalik na magkabiyanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 32 minutos sa nakiligad sa tag ng alas 11. Yari na ang report ni Bumbo Carla May Defensor, ini may kantanan sa paghatag ng cash assistance sa 17 ka mga anay katapos ng New People's Army nga nag-surrender dito sa siyudad sa Imamaylan. Sa piya kaninya, Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bongwadan, yung pahayag ni Brigadier General Inocencio Pasaporte nga mayara sa 17 ka mga former rebels ang nag-surrender sa area sa Himamaylan, Bombodan. Kagaini sila nakabato no sa 10,000 pesos cash each. Gid ini sila Bombodan no, isa-isa gid ini sila, so mayara sa 170,000 nga cash assistance nga nabaton ang 17 Bombodan. So ini sila ang hatagan sang cash assistance sang LGU sang syudad sang Himamaylan, Bombodan di pamaagi man ini no sa CTTFL CAC sang syudad Bombodan. So ini sila katapo ini sila sa Central Negros Fund 2 Bombodan. Kag ini sila ng last July ini sila nag-surrender sa katapo sang sa gobyerno Bombodan no, pero ti subong ini sila natagan na maliwat kiti ini Bombodan hindi man dali-dali nga makabaton ini sila sa cash assistance no. So gina-verify gid ini kung ini bala former rebel gid ini sila o kung hindi. So Bombodan may ara man sang na exhibit no agin open dito sa area sang Makati. Kumbaga Bombodan amo ining ilas sini nga mga livelihood nga ginaubra ang pag-ubra sang mga banig. So madamo ang ilas sini nga mga orders Bombodan kay tungod nga ginbutang dito sa area sang Makati ang ilas sini nga mga obra. So at least Bombodan nga may wailabot nga mayara sila sa mga cash assistance nga nabaton gikan sa LGU sa LCAC. So ini Bombodan may araman ini sila sang pangadlaw nila nga hilimuon kay may mga orders ini sila nga gina baton Bombodan. Kag ini ang iban diri wala man sila sang record o kun may wala man ini sila sa mga warrant of arrest before. Kag ti Bombodan may ari man diri iban nga taas ang ila sini nga posisyon sang ara ini sila sa pagka NPA o kun mga rebelde before Bombodan. So Bombodan pamatian nato na pahayagi kan kay Brigadier General Inocencio Pasaporte. Ini sila no. This was ini nag-surrender ini sila no. This was ini nga group. These are mostly coming from the Central Negros 2. Nag-surrender ini sila formally last July, kung matandaan no, itong bulk na coming from Central Negros 2 ng mga members and mga mga armado is coming to this group. Majority or almost are coming from Himamaylan City. So last July 19, so na-process na sila no ang ilang mga benefits. So ang activity which was held the other day no dito sa may Himamaylan City, kami nagpasalamat sa city government of Himamaylan nga nag-extend isang ila assistance no, naghatag sila financial and some educational assistance dito sa mga recipient no sa aton former rebels nga mabato nila ina. So this is over and above dito sa mabato nila nga benefits from the Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Amo na nga pasalamat ako no nga through the initiative of Mayor Tongson naghatag sila sini. So again, this is a positive development for Himamaylan City.
Pag dire ginapakita nga gusto ni Kwan, isang mayor, nga ang mga membro pa, na remaining members sa Central Negros, ay magbaba na. Tungod nga buligan ni sila. Ako, medyo ginatanaw ko, nga ang pagbulig ni Mayor, pag-extend the financial assistance is sa efforts ng ila City LCAP. Nga mabatyagan man, kay makita man, sang taga-Himamaylan may ara, nga ihatag sa ila. Basta sila lang magbalik sa gobyerno kag mga buhay sang tadlong, kag hindi na mag-intra diri sa grupo sang NPA. Yes, sir. So, may-ari diri sa ila, sir, nga higher position sa NPA sa una. Pagkabalo ko may ara, Oo. na mga kwan, wala lang diri sa akong current isyan, pero may ara na. Mga posisyon nila. This is somehow ang mga people on the ground nila mismo, mga squad leader, mga member mismo sa armado. At the same time, hindi lang armado, ang ilang mga membro man sa ilang militia on the ground. Okay. So, bali may-ari man diri sa ila, sir, nga may mga warrant na. As of now, wala ni sa mga warrant ang iba diri. Ang nabalaan lang namon diri based sa information nga gin-execute man sa mga ila kaupod na sila attesting nga mga membro ni sila, membro ni sila kag ila before ini nga kaupod. Yes, sir. So, sir, sa subong, sir, pila naka-percent ka mga NPA, former NPA, ang mga naka-surrender na, sir? O kung nag-surrender? Medyo damo-damo na. So, wala lang ko subong sang mahatag kung pila naka-percent. Pero far amo na ang trend na nakita namon overall diri sa may Negros Island. So, lately, the other week, 16 dito sa may this is another group from Negros 1. And with that, we expect pa tungod may mga feelers naman sa aton ng mga units on the ground. Again, hindi lang kasi ang ang contributor, but ang dako diri is mga local officials natin on the ground nga mag-reach out mga stakeholders natin nga reach out diri tungod nakita man nila nga wala man ni sir pagkaduan. So lately kung makita nyo Himamaylan, may isa to kasi sa Himamaylan City, I'll take this opportunity nga ang madaha, ang story ka madaha with their products na tikog sa Negros Trade Fair sa Makati. So daw mga top grocer ini so siling dito ko nakita istorya kami ni Mayor nga ara lang dito sa community dito sa Barangay Buena Vista, ara ang product na makadalasang bugal sa Himamaylan tungod namin ning material na tikog for mat yung mga banig. So this is an opportunity dito sa ila na makabulig generate additional livelihood. Medyo dako-dako itong order nga ginhatag sa ila and through other stakeholders, especially yung Association of Negros Producers, nagabulig kami to uplift ang mga pangabuhian man sa mga sityos dito sa Barangay Buena Vista, especially ng mga bukid-bukid na sityos. Pag sila nagapasalig man, ngayon sila magupod sa NPA tungod ara na, medyo may additional source of income sila, kag makabulig sa ila na nasingda ko. Yes, sir. Yes, sir. So, paano ni Sir ang ila, sini nga security, basi kung balikan, ini sila sa ila, sini nga makaupdanan before, sir? Nakilala man nila ang ila kaupdanan before. So, kung balikan sila, sino ba ang delivery? Ang mga, kilala man nila, ang community man magtakwil sila, kubuhaton nila na, and pero ini siya gatag man kami security sa ila, they are staying a safe place. Pero siling ko gani, kung balikan nila ni, wala din na balikan ng armado later on. Ang tao, ang mga pumunuyo na ang kontrol nila. Hindi sila. Yes, sir. Yes, sir. So, at least, sir, ang mga subong sa Makati, sir, sila ni mismo ang nagahimo, sir? Sila na mismo ang nagahimo. Bambadan, ini sila, biktima, gini sila yasa nga
propaganda sang katapos ang NPA bombadan kagati sa Makati Negros Trade Fair bombadan at is bala mayara sila sang ila sininga kuan sang palangitan nila bombadan. Mo gani man kay ti mo man ginasinggitan nila nga pigadugid wala sangya palang abuyan wala palang itanaan tiara sulindir gamo kitagaan gamo ka sa assistance gamay-gamay lang pero kung suguran mo ya sa pagpangabuhi makabulig na gijay. Ang bugit sakto ginaabang bada no ti kay mayara na sila nga nabaton nga gikan sa gobyerno tila na nagid ini nga padamuon pagit balawang badan kumbaga lakat kag magbuad abong badan no diin gid binaghalin kundi sa manubo o kun sa magamay abong badan so dapat paninguha na lang gid ini sila para at least nga magbalik gid sa normal ang ila sini nga pagpangabuhi abong badan. May kilala gani ko nga kuan nga nagsugod lang sa kapital 3,000 subong milyoner niya mo. Amo gid gani abong badan no ti sa pag ano lang gina pag kumbaga sipag at tiyaga gid bong badan no ang nagkapital milyon pagkaligad ang pinakatuig milyon na do nag-100,000 na lang bilin. Gani bong badan no ti dapat nga magasugod gid sa gamay para at least nga dra mo bala makita ang dra mo ma-experience ang struggle tanan nga mga challenges abong badan at least sa ulihi sisiw na lang para sa imo kundi ma-achieve mo gid ang imo sini nga ginahandog para man sa imo sini nga pamilya. So mayon ni bong badan na kay at least nga agamat-amat na gid ini sila balik sa gobyerno para at least nga magtadlong ang ila sini nga pagpangabuhi bong badan. Sige. By the way, Bumbo Carlang, kumusta ang biyahe sang mga modernized jeep daw tayo yun naman daw ay naman sang problema no? Bombadan, yes sa bombadan, makita natin sa dalanon, duway man sa problema kay ang mga tradisyonal bombadan, di siguro na bato naman bala nila. Mayara man iban nga do na ano pagid bala bombadan, kay may mga modernized jeep na nga nagabiyahe. Do na ano pagid ini sila, pero ang inabalang dugala ikaw ila sa nga buot, pero at sa bombadan, do okay wala kita yung napalitan. Yes, bombadan kagmera naman. Yes, move on na kagmera. Nadumduman ko lang. Bumbuka lang nadumduman ko lang modernized jeep kay naglikad may namangkot sakon. Siya bumbudan sa din na yun nga lugar sa Bacolod ang Luop. Luop din ang lugar sa Luop. Ito din ang Luopan pa si Lupwis ang musing ganon. Hindi Luop gijay may ara na subong lugar nga Luop. Tiling ko duway ko yung idea sina. Siya ganin na nabutang sa nagabiyahe nga modernized jeep. Siya ang ilang ruta labot sa Luop. Tingko nga man. Siya nabutang to Bata Libertad Luop. Singkusus naglibog man ulo ko sang kung anong Luop nga pinsan niya gindugang sa lugar nga Bata Libertad kag may Luop pag nga lugar. Kay Bata Libertad Luop. Yes, abang badan tigikan ni na sa bata o kung biyahe ina sa nga Bata Libertad abang badan. Buti nga doon ang iya nga biyahe aral lang daw within di Bata and Libertad nga ruta lang. Amo lang gid na iya. So hindi nyo na lang pagbutangi hindi nyo lang pagbutangi loop kay understood naman ang Bata Libertad amo man nagyapon sa mga traditional jeep. Butangan nyo pa loop, naglibog ng ulo sang iban diya nga siya din na yang lugar ang Luop. Amo gigani. Mayara pag itiban bombadan kay ang pag-obala subok ang Mandalagan Loop naman bombadan, Mandalagan Libertad nga loop. Mayara sa kilid nga northbound. So bombadan mayara sa pihak balang tupada na bala bombadan sang Bata Libertad tapos mayara sa northbound terminal yang nabutang hindi shopping kay kung sa shopping diri bombadan do wala pa sang salakyan nga modernized pero ang Mandalagan mayara na ya. So nakabutang northbound ting iba nagatingala nga ang northbound nagadiretso wala nagaagi sa shopping o kung sa North Drive. So Mandalagan inaiya Mandalagan Libertad nga northbound terminal ya bombadan. Amo nang iban ka sa laman bombadan. Sige. O basta ang importante butangan lang Bata Libertad north northbound. Northbound, yes, shopping bombadan. Kay dala nadagagi. Amo gani man amo na, no? Sige, butangan pa loop mo. Kaya ang iba nagalingin man siya. Makadto taguro sa Luop ay. Pero one way, isa lang na mamudan kadalan. Bata kag Libertad lang ang ginabalik-balik. Kag mamudan subong mayara naman sa mga unit nga nagdugang, lain naman niya nga
grupo no, ang ginatagan sa bag-ong unit bombadan. So subong way pagkikita data kung pila ina kabilog nga mga units ang nagdugang, pero madamo nagkikita may makitaan lain-lain nga mga units ang aton sini nga makitaan diri sa syudad sa Bacolod bombadan. Kaya gusto ko lang i-remind ang aton nga mga tagpalamati sa aton nga mga kauturan nga pamati subong para for the purpose of pag-educate lang sa aton tanan. No magsiling tabla nga pedestrian kag pedestrian lane, no? Yes. Ang pedestrian lane kung magsiling ka pedestrian lane, amo na siyang kurit-kurit lang nga puti sa dalan. Lane ina siya para sa mga pedestrian. Kita nga mga tao nga nagatabok ang tawag sa aton pedestrian. That's why nga ang kurit-kurit na drag na tawag nga pedestrian lane. Lane para sa pedestrian. Dapat rin sa lovers lane nga ang ginada nga lane para sa mga lovers nga nag-agbayanay. Nag-date sila. Lovers lane. No? May araman senior citizens lane. No? Nga kung mga senior citizen ka, may lane kada nga imo. Pareho man sa mga manugtabok, gintag-gibutan sila sang lane. Nga kung mata ang ikaw nga pedestrian, dira kagin maagi sa lane nga ina. Kaya amo na gani gintawag siya nga pedestrian lane, kay gin exclusive ina siya nga lane para sa mga pedestrian, no? Kay may nagalalisay mo. Nga siya may isa to ka pedestrian na bungguan. Nagtabugid ang pedestrian sang ginbungguan sang jeep. Tutoy kadlaw ang isa ka feeling maalam gid. Komentor. Kaya masiling niya nga, siya na, nuna ya pedestrian, mabungguan. Ang ikilig ko si ganun, ang kurit-kurit sa dalan. Ang pedestrian, pwede kaya mabungguan, kaya ang pedestrian, ang busing ganun sina, banwa, tawo nga nagatabok sa dalan. Tawo nga nagatabok sa dalan, tawag sina pedestrian. Ikaw bumbukar la, kung magtabok ka dira, kung magtabok ka sa dalan, tawag sa imo pedestrian. That's why kung magtabok ka sa dalan, dira ka matabok sa kurit-kurit, kaya mo na ang lane nga gin-assign para sa pedestrian. That's why ginatawag nga pedestrian lane. Bumbukar la? Gid kabay panganak laruhan gid bombadan no. Basta gani may ara kita may makitaan di sa social media nga bag-o sa aton nga word bombadan, hindi gid magkalipat nga mag-check sa dictionary. Kaya kita ko ginabulig sa ato ng dictionaryo, bombadan. Hindi lang maputak kita dayon, makomentar kita, na wala kita yakabalo kung ano ina ang meaning sa ina nga word. Okay, basi mahuyan kita kay kabaka sa aton maglantaw sa Facebook, hindi kita bakas maglantaw sa Google. I-Google blada ang word nga pedestrian, kay ara na din ang meaning kung anong butsingan ng sang pedestrian. Sakto gid. Amo na bombadan na best advice gid na nga kung mayara ka sa makita nga bag-o nga word, much better nga ilan-taon mo sa Google di gani sa dictionaryo bombadan. Para at least sige ka bala adlaw mayara gid kita nga word nga matun-an bombadan. No? Importante man na sa aton kay learn man kita adlaw bombadan. Magsiling ka pagin nga commuter. Amo na mga tao naman yan nga naga-commute, nagasakay sa mga di pasahero nga salakyan, mga commuter sila. Sakto gid bombadan. So mas mayo nga may baluan. Pero abisang una, amo na nga dapat nga may baluan tagid ang proper nga word kay alin sang una sa subong gani mayara pa yang wala kay balo nga sa kanta nga London Bridge is falling down. Kundi London Bridge is falling down, London Bridge is falling down, falling down, falling down. London Bridge is falling down. Ang hambal natin sa una, my first lady. Hindi na siya first lady, kundi my fair lady. Bumbo, Carla? Yes, so bombadan. So mas mayo gid sa gihapon nga mag-read gid sa bombadan. Para at least nga mahibaluan gid naton. Okay, muna gani. So sa mga nagapamati, aminin, bago lang ka muna kabalo nga fair lady na ay. For pila ka years of existence sa bombadan, no? So meron na iba na nagapost nga sa pila na katuig nga nagapangabuhi bago lang gid nakabalo nga ay amo nigali ang correct pronunciation, amo inigali ang meaning sinisang ini nga word o bala bombadan. Yes, amo ni sa ang term. So kabay pa bombadan nga kung panibag-og kita, kinahanglan gid naton nga magbasa. Ay hindi tanan nga hindi sa tanan nga adlaw sagad kita, alam kita. So, learn di kita ya kada adlaw bombadan. Sige.
Yes, sa Bamadan na may nag-report ikan sa patrol ni si Bumbo Carlamita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Assistant for all number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla, may defensor naglabay si Milda. Nagangirit-ngirit siguro bago lang sa kibalo nga sa London Bridge is pulling down ang ginatawag naton nga first lady, hindi first lady kundi fair lady. Hindi ba Bumbo Harold? Nagkabati ka na Bumbo Harold sa kanta nga London Bridge is falling down? Oh, my fair lady. hindi my first lady. Iti sige No, damo pag ina. Damo pag ina ang mga word nga pinsar gid naton amo na siyang ginahambal ta. No, lakip ko naman lang ni Banwa sa pag-explikar kay tungod sa tinaga nga pedestrian lane, no? Nga pedestrian lane, magsiling ka nga pedestrian lane, amo siyang kurit-kurit nga nagatabok sa dalan. Magsiling ka lovers lane, lane man na siya. Magsiling ka senior citizen lane, PWD lane, or mga, kung ano pa na nga mga lane, no? Lane man na siya. Pero basta magkurit-kurit sa dalan, nga puti, nga tabok sa dalan, pedestrian lane ang tawag. No? Kag ang nagatabok dira, ang nagaagi, ang naga-refer bla sa aton, kita nga mga tao nga nagatabok dira, tawag sa aton, pedestrian. Ayos na ang buto-buto. Basi may mag-insister pag idaha nga malalis gid kay ang pedestrian amo nang kuret. Basi may maglalis pag idaha nga hindi pagid magpasugot, hindi magpasupil. Kay kung hindi ka mo magpasupil, hindi ka mo magpasupil daw, pareho ka muna sa istorya sang dangki kag sang tigre nga sang dangki sinya ang hilamon blue ang kulor. Hilamon blue ang kulor. Siling sang tigre siya hindi green na yang kulor. Tinigin magpasupil ang dangki diyan ya blue ng kulor sang sang hilamon. Siriyati kadto ta sa sa layon kay mapakuan kita to siyang maghusga kag kun sinugid ang insakto sa aton kun ang hilamon blue kun green pagabot nila to sa leon siling sang leon siya ang hilamon blue ikaw nga tigri ka silutan ta ka sa duha ka tuig nga hindi ka na maghambal-hambal ha. Mahipos ka lang hindi ka na maghambal ang hilamon blue. Di ko lakat ng dangki siling sang tigre siya nanuman nga gipaboran mo pa tong dangki nga ginsintinsyan mo pa kuya nga duha ka tuig hindi magtingog-tingog kay tuod man nga green giman hilamon yang nga blue nga hilamon aw siling sang layon siya hindi green ang hilamon green ang hilamon galing kay kung maglalis ka to sa dangki, ugok to saya. Ugok to yung dangki to, sagad ka to yung lalis yan. Ginagusikay mo sa chimpo nga lalison tong dangki nga, ugok to saya. Kaya balogin nga green, mo niya blue. Bisan anong mo to nga lalis, blue na gito yung pagpati. Siya hindi ka to maglalis saya. Di kay bangon sila nga naglalis ka to, kagin usikan yung chimpo ko, nga naghusga sa inyo nga wala pulos nga diskusyon. Siya silutan na ka doon tuwing. Nga hindi ka pwede maghambal. No? Hindi ka pwede maghambal. Hipos ka lang. Ayo, banwa na mo na siya, no? Aton gina-take up na to na di. Pero pwede na to na makuhaan sang leksyon. Sa aton matagadlaw nga pangabuhi. 6 minutos banwa ang nabilin. Kag magadangat kita sa tag ng alas 12. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay sa auto, atong nagpakadto diri sa nagligad nga CARP beneficiary dito sa may barangay Turto sa Banwasang Manapla nga nagapangayo sang bulig diri kay ang iya nga ilat nga dalan nga ginaagyan nga dapat sila mag-agi mag-transport sila nga produkto ginapasiradaan sang chairman sang ilaya nga kooperatiba kay nagyabiya na sa kooperatiba daw ginahingabot kuno to sila. Ang ano ng anay kay sa nagligad pa ko nag-text sa kay Mayor Escalante nga magka-contact pero daw ay masang reply. I-try ko lang karon nga makontak directly sa kay Mayor Escalante. Baka kita sang kuanabi sa iya panugdaon kung ano ang mayo sini sa dalan nga ginsiradaan.
may kinamatarong bala ang isa ka chairman sang kooperatiba nga siradaan ang dalan nga ginagamit sang mga mangunguma sa pag-transport sang ila yang produkto. Sa rason gid lamang banwa nga nagbiya ini sila sa nasamit yang kooperatiba kay damo sila sa mga pamangkot sa kooperatiba nga hindi masawat. Sige lang kay i-try naton karon, no? Karon sa sining adlaw nga ma-contact naton sa either ang mayor sa banwa sang Manapla o kun ang punong barangay sa barangay Tortosa. 4 minutos sige lamang mga kabayan ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alas 12. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan na Bumbuanay Sodto. Sa aton nga pagbalik mangin kaupunan naton ang Bumbu News Center para sa aton nga Bumbu Network News. Stand by. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran. Buong mundo, narito ang Bumbu Network News sa Noontime Edition, September 29, 2022 sa Christmas Countdown. 87 days to go bago ang Christmas Day sa ulo ng ating mga balita.
Nasa mahigit 29.6 million pesos na relief aid na ipamahagi na para sa mga Typhoon Carding victims. Samantala, ang tinaguriang decongestion sa Metro Manila sinimulan na ng Marcos administration, pero yung mega infrastructure projects sa National Capital Region magpapatuloy naman ayon kay Pangulong Marcos. Ang summary deportation proceedings naman ng mga Chinese nationals na iligal na nagtatrabaho sa mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO natapos na ng Department of Justice. Samantala, ang Senado mayroon na ring rekomendasyon kaugnay naman sa Philippine Offshore Gaming Operators o mga POGO kung saan nga isinasapinal na rin. At sa international news naman, 2 million customers sa estado ng Florida sa Amerika nakaranas ng kawalan ng supply ng kuryente kasunod ng pananalasan ng Hurricane Ian. Samantala, si US Vice President Kamala Harris naman hindi inalintana ang missile test ng North Korea, tuloy pa rin ang pagbisita sa demilitarized na zone doon. Samantala, sa sports balita naman, world's number 3 sa pole vault na si Adjo Biana mainit na siyang lubong kanina sa kanyang homecoming sa kanyang school doon sa lungsod ng Maynila. At sa entertainment news naman, ang American model na si Hailey Bieber nagsalita na sa isyu ng pangaagaw sa Hollywood singer na si Justin Bieber. Samantala, Hollywood rapper naman na si Coolio namatay sa edad na 59. Bago sa detalye, kami po ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombil Maracol at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Sa nagpapatuloy pa rin na relief efforts ng gobyerno, nasa 29.6 million pesos na ang halaga ng assistance ang naipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD para yan sa mga nasalanta ng nagdaang bagyong Carding. Kaagapay ng ahensya ang mga lokal na pamahalaan at ilan pang non-government organizations na nagpapaabot din ng tulong. Ayon kay DSWD spokesperson Romel Lopez, kabilang sa rehiyon na matinding nasalanta ng bagyo ang Ilocos, Cagayan, Central Luzon, Calabarzon, Bicol at maging sa Cordillera. Anyan, nadagdagan pa ang bilang ng mga kabahayan na nagtala ng pinsala na nasa 12,000 na. Karamihan sa mga naitala ay doon sa Calabarzon, Cagayan at Central Luzon. Saad pa ng DSWD official na medyo nahihirapan sa ngayon ang kanilang mga personnel sa paghahatid din ng mga relief goods sa may Polillo Island at sa may General Nakar sa may Quezon Province. Gayunpaman, nakikipagtulungan na ang DSWD sa iba pang government agencies gaya na lamang ng Armed Forces of the Philippines o AFP para maipaabot ang kinakailangang relief goods ng ating mga kababayang apektado ng nagdaang bagyo. Samantala naman, umakyat na rin sa 11 ang mga nasawi na iniwan niya ng super typhoon na si Carding. Samantala naman, sa ibang balita, inilagay na sa moderate stress para sa COVID-19 ang Metro Manila matapos na makapagtala ng pagtaas naman sa mga kaso kada araw sa nakalipas na 2 linggo. Ang paliwanag ng Department of Health o DOH, sumapa daw sa average na 2,334 ang mga bagong kaso ng COVID-19 kada araw sa bansa mula noong Setyembre 22 hanggang Setyembre 28 ng kasalukuyang taon. Ito ay 2% na mas mataas kumpara naman sa nakalipas na 2 linggo at 7% naman na mas mataas sa nakalipas na 2 linggo. Sa ngayon, nasa 13 mula sa 17 mga syudad at isang munisipalidad sa riyon ang nasa moderate risk ng COVID-19. Sa mga lugar naman sa buong bansa, ayon naman dito sa Department of Health, patuloy na mas mababa pa rin sa 50% ang hospitalization rates kung saan nakakaranas ng pagkapuno sa mga hospital wards ang nasa 4 lamang o 5 mga lugar sa Metro Manila. Bilang tugon, nakipagkita na rin ang Department of Health officials sa ilang local government units at mga hospital administrators sa Metro Manila para mailipat naman yung may mga mild at asymptomatic patients ng COVID-19 upang ma-decongest ang mga ospital. Ilan sa mga nakikitang factors nagresulta daw sa pagtaas ng bagong dinapuan ng virus sa Metro Manila ay yung mataas na mobility ng mga tao. Bunsod na rin ang pagbabalik na rin ng face-to-face classes at yung behavior ng mga tao sa kanilang pagsusuot ng face mask na voluntaryo na lamang doon sa mga outdoors at gina rin ang pagbabakuna.
Samantala naman, ang tinatawag din na decongestion sa Metro Manila, sinimulan na raw ng Marcos administration pero tuloy-tuloy pa rin naman daw ang mga mega infrastructure projects. May mga detalye pa niyan si Bombo Dennis Samito. Inuumpisahan na ng Palasyo Malacanang yung kanilang mga proyekto may kinalaman doon sa decongestion dito sa Greater Manila area, Metro Manila, kung saan nga ay nagtatayo na rin ang mga infrastruktura sa labas ng pambansang punong lungsod at ito ay may kinalaman pa rin sa pinalalakas na ekonomiya ng ating bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., kinakailangan itong gawin upang hindi magsiksikan sa Kalakhang, Maynila ang mga negosyante, pati na ang mga residente. Matatanda na ito yung rason kung bakit bumuhos ng napakaraming mga tao sa mga nakalipas na taon at nagkaroon na ng pagsisikip dito sa mga pangunahing lansangan, pati na sa mga residential area dito sa Metro Manila at pati na yung trabaho ay nagkakaroon ng problema dahil karamihan ay kung ano na lamang yung nai-o-offer ng Kalakhang, Maynila. Ito yung tinutungo ng misto lang hugos na ng mga tao patungo sa Metro Manila. Pero kung maluluwagan umano ang Kalakhang, Maynila at may lalabas yung ilang mga negosyo, mga factory at iba pang mga tanggapan, mga punong tanggapan, ay mas magiging madali dahil hindi gaanong siksikan sa mga lalawigan. Ito ang panimula, yung pagtatayo ng improvement sa Clark International Airport. Ganito rin ang mangyayari umano sa Bohol, Cagayan de Oro at iba pang mga lugar na pinalalakas din ng Marcos administration. Narito pa ang pagbabahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Habang hindi pa nating naaayos ang airport sa Maynila, habang hindi pa naitatayo at nag-operate yung airport sa Bulacan, hindi pa nag-airport yung airport sa Sangli, ay kailangan natin buksan ang mga airport sa regional. Huwag nating pinipilit lahat kailangan dumaan ng Maynila para hindi na kailangan dumaan ng Maynila. Kaya itong ganitong klaseng project is exactly on point when it comes to the plans that we have. And this is also another point that in the reason why we consider today and this ribbon cutting and opening very, very important is that it is, as was mentioned earlier, it is a signal to the world that we are open for business. Bahagi yan ng pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una na ngang naiplano yung airport sa bahagi ng Bulacan, ngunit hindi agad na sa katuparan dahil nga na-veto ang supporting laws na nakapaloob dito, yung pagdideklara ng economic zone sa nasabing bahagi dahil nga sa ilang kwestiyon at posibleng maging problemang legal sa hinaharap na panahon. Samantala, Bombo Elmar, Bombo Ever ay dito ay sa Palasyo Malacanang naman ay may mga paglilinaw na. May statement na ang tanggapan ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles hinggil dun sa mga lumutang na magbibitiw daw ito sa pwesto. Bagamat nanahimik kahapon at walang mga pahayag na inilabas, pero sa araw na ito sinasabi ng mga opisyal dito sa Palasyo na hindi magbibitiw si Press Secretary Trixie Cruz Angeles at mananatili ito sa kanyang tanggapan unless ang Pangulo ang magsabi na may itatalagang bago o kaya naman ay alisin siya sa pwesto o kaya ay ililipat. At sa kasalukuyan wala naman daw ganung pahayag, so mananatili pa rin si Press Secretary Trixie Cruz Angeles. Bombo Elmar? Alright, Bombo Dennis, maraming salamat sa mga updates na yan dyan sa Malacanang. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala naman sa ibang balita, inanunsyo ngayong araw ng Korte Suprema na inilipat ang oral arguments para sa controversial na no contact apprehension policy sa Disyembre 6 ng kasalukuyang taon. Ito ay isang buwan na mas maaga kumpara sa initial na schedule na dinakda ng kataas-taasang hukuman. Ayon sa Supreme Court, isasagawa na lamang na sabing argumento dakong 2:00 ng hapon sa Disyembre 6 mula sa dating schedule nito na sa January pa ng taong 2023.
Samantala, isasagawa naman ang preliminary conference sa November 4 ng taong kasalukuyan bandang 2:00 pa rin ng hapon. Inatasan na rin ng Korte Suprema ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na plantsahin ang kopya ng mga petisyon at maghain pa ng kanilang komento sa loob ng 10 araw mula nang matanggap ang naturang notice. Matatandaan, narito nag-issue ang Supreme Court ng isang temporary restraining order o TRO laban naman sa naturang kontrobersyal na pulisiya na ipinatupad sa lungsod ng Maynila, sa Quezon City, Valenzuela City at Muntinlupa City at maging sa Parañaque City para sa agarang pagbabawal ng paghuli sa magitan ng turang programa at ordinances. Ito'y kasunod na rin ang inihaing petisyon ng transport groups laban sa mga local ordinance na may kinalaman sa pinapatupad naman sa 5 mga lungsod dito sa National Capital Region. Samantala naman yung summary deportation proceedings daw sa mga Chinese nationals na illegal na nagtatrabaho sa mga POGO o Philippine Offshore Gaming Operators natapos na. Mula sa Department of Justice, may report si Bombo Gerald Ulip. Bomba Elmar, kaugnay niyan, inumpisahan na rin nga ng ating pamahalaan itong pagkakakilanlan o itong pagkumpirma dito sa pagkakakilanlan ng mga Chinese nationals na sinasabing sangkot dito pa rin sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, itong mga POGO workers. Sinabi ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nakikipagpalitan na ng impormasyon itong Bureau of Immigration sa Chinese Embassy para matukoy itong mga POGO employees. Ayon sa kalim sa oras na makumpirma at matiyak itong identity ng mga Chinese nationals ay maaari nang umusad itong deportation, itong pagbabalik sa mga ito sa China. Paliwanag pa ni Remulla na tapos na rin itong summary deportation proceedings sa mga banyaga. Nasa 281 Chinese POGO employees na ang nasa kustodiya ngayon ng gobyerno sa Pampanga. Una nang sinabi ni Remulla na posibleng sa huling linggo ng Setyembre o unang linggo ng Oktubre ay masisimulan itong deportation sa mga banyaga. At sa pagtatanong ng Bombo Radio kung ano yung eksaktong petsa ng pagpapadeport dito sa nasabing mga POGO workers ay narito yung tinig ni Justice Secretary Crispin Remulla. Ano yan? Day-to-day tayo dyan because we're waiting. These are what you call birth pains. Nag-uumpisa pa lang kasi ito. This is the first time. The last time that this happened was China requested us to deport some of the people that they wanted deported. And now we're the ones asking them to accept the people we're deporting to their own country. So we just want them to, we're just giving them the respect that they want to vet or to validate the identities of the people who are under our custody. Ito ay tiniyak naman ng Department of Justice na ipapadeport yung lahat ng mga undocumented Chinese POGO workers dito pa rin sa bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! May follow-up din tayo kundi pa rin sa mga POGO workers na yan dyan sa Senado at ginarin. May update tayo doon pa naman sa world's number 3 na pole vaulter na si Ejo Biena na kung saan nga ay nag-homecoming sa kanyang school dyan po naman sa lungsod ng Maynila. Samantala naman sa iba pang mga balita, simula na ngayong araw ay maaari na muling makapag-travel ang mga Pinoy sa Taiwan ng visa-free hanggang sa July 31 yan taong 2023 base na rin sa Bureau of Consular Affairs ng nasabing isla. Sa ilalim ng naturang scheme, maaaring magstay ang mga Pinoy na magtutungo sa Taiwan ng hanggang 14 na araw nang walang visa. Maliban na lamang sa mga mayroong diplomatic official service passports. Sa clause sa visa-free privilege na ito, ang mga aktibidad na hindi nagmamandato na magpresenta ng mga permits gaya ng pagbisita sa mga kamag-anak o pamilya sa Taiwan, pagdalo sa social events, turismo, fact-finding missions at international exchange. Una nga rito ay sinama ng Taiwan ang mga Pilipino sa kanilang visa-free policy sa loob yan ng 9-month trial period mula November 2017 hanggang noong July 2018. Pinalawig pa ang naturang scheme kada taon, subalit naapektuhan nga ito dahil na rin sa mga ipinapatupad na travel restrictions bunsod ng pandemya. Samantala, may follow-up muna tayo doon po naman sa pag-aproba kagabi sa General Appropriations Bill. Ito po ang budget ng Marcos Administration at yung mga humarang kagabi na miyembro ng Makabayan Bloc. May mga detalye pa niyan si Bombo Annalise Soberano.
Dinipensa ng Makabayan Black lawmakers ang kanilang no vote sa 2023 General Appropriations Bill, ang 5.268 trillion na pambansang pondo na inaprobahan na ng Kamara kagabi. Ayon kay Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, tutol sila sa pagpasa ng unang pambansang budget ng Marcos Jr. Administration na sa kanilang tingin ay siksik ng pondo para sa pambayad utang, panunupil at pagpapahina ng pagpreserba sa kasaysayan habang ginigipit ang mga programang may direktang pakinabang sa kababaihan at mamamayan. Sinabi pa ni Brosas, mapadlin lang ang 2023 national budget dahil bagamat 5.268 trillion ang sinasabing expenditure program, pero ang totoo dito ay nasa 5.86 trillion ang kabuang pondong pwedeng gastusin ng Pangulong Marcos sa susunod na taon dahil may 588.16 billion pesos na unprogrammed appropriations na maituturing Marcosian pork ng Makabayan Black. Ito ang pinakamalaking unprogrammed budget sa kasaysayan ng Pilipinas na nasa kontrol ng ehekutibo. Sa panig naman ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro, walang halos makatotohanang pag-aaral at pagbusisi dahil ang mga miyembro ng minority ay binigyan lamang ng 30 minuto sa 4 na linggong deliberasyon dahil sa pinapairal na courtesy at tradition para palampasin ang budget ng ilang ahensya. Binatikos naman ni Castro ang Kamara na tila manhid din sa pagpasa ng taunang budget na sa pangangailangan ng taumbayan. Ayon naman kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, mahigpit ang kanilang pagtutol sa nasabing 2023 proposed national budget dahil patuloy na nanaranasan ng mamamayan ang walang tigil na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, patuloy sa pagsadsad ang halaga ng piso, kasabay ng mababang sahod at kawalan ng trabaho at hanap buhay. Pakinggan natin ang pahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Monitoring and surveillance capacity ng ating healthcare system. Tinitipid ang serbisyong pangkalusugan at iba pang basic social services dahil inuna ang pagbayad sa utang na ipinamana ng nakaraang administrasyon. Pinalobo pa ang lump sum funds gaya ng SIPSIP, pork sa forma ng confidential and intelligence funds at programadong pondo para sa notorious Task Force LCAC. Ang boto ng kabataan sa panukalang budget ay boto para sa sapat na pondo para sa serbisyong panlipunan, sapat na ayuda para sa maralita, magsasaka, manggagawa at estudyante, sapat na pondo para sa mga MSME, agrikultura at pangmasang transportasyon, at sapat na sahod at benepisyo. Ang boto ng kabataan ay boto upang tutulan ang abuso at pagwawaldas sa pinagpawisang buwis at pondo ng bayan. Yan ang pahayag ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Tala doon naman sa Senado yung rekomendasyon na kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO isinasapinal na. May karagdagan pang detalye si Bombo Raymond Tinaza. Bombo Ever, Bombo Elmar, sa mga sandaling ito ay nagpapatuloy yung pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Ito na yung ika-4 na pagkataon na pagdinig. Kaugnay pa rin sa di umano ay overpriced na pagbili ng laptop para sa Department of Education sa magitan ng Procurement Service, DBM, o yung natawag na Department of Budget and Management. At dito ay kasabay nila na minamarkahan yung mga kumbaga magiging mga exhibits o mga ebidensya, mga dokumento kaugnay sa mga Memorandum of Agreement at yung kontrata kaugnay sa pagbili ng mga laptops. Sa ngayon ay wala pa namang masyadong kumbaga na bibis ito, nabubulgar at patuloy pa lamang yung pinag-aaralan, pinag-usapan yung timeline ng mga dokumento bago yung procurement o yung pagbili ng mga laptop. At sa ngayon nga ay isinasapinal na ng Senado, partikular itong pagdesisyon kaugnay sa Philippine Offshore Gaming Operators o yung POGO.
Sinabi ni Senator Ronald Bato de la Rosa, ang chairperson ng Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na nanguna sa pagdinig kamakailan kaugnay sa mga kidnappings na kinakasangkutan ng mga Chinese nationals na nagtrabaho sa mga pogo ay ilalabas nila anumang araw at most likely ay baka next week yung maging rekomendasyon. Kung sakali daw na gustuhin ng gobyerno na ipasara na yung mga pogo ay suportado niya, at kung hindi naman ay kailangan lamang daw na may mga panuntunan at dapat ay legal yung mga pogo at ipasara yung mga illegal na siyang pinagmumulan ng mga krimen na kinasangkutan din ng mga Chinese national. Pakinggan natin yung bahagi pa ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Hearing na gagawin ni Senator Gatchalian para ma-finalize yung aming report. Pero as of now, we are entertaining the idea na pwede nga, magiging dalawa yung recommendation natin. Kung gusto ng gobyerno na totally iban ang pugo, wala problema. Iba natin kung gusto ng gobyerno. Pag gusto naman lang ipagpatuloy yung pugo, then we have to set some regulatory measures para maiwasan yung mga problema na nakikita natin. Like for example, yung iban talaga yung mga illegal pugos. Dahil yung mga illegal, yun ang maraming kabalaghan na nangyayari, yung mga illegal. Yung mga legal naman, wala ka naman nakitang complaint tungkol sa mga legal pugos. Wala ka mang reported ng mga kidnapping na nangyayari doon. Walang killings. So, unahin natin, stop yung mga illegal pugo operations. At as I've said, yung mga measures, like for example, ilagay sila sa isang lugar para mamonitor ng PNP at wala mangyayari masama. Ang bahagi ng pahayag ni Senator Bato de la Rosa. Sa ngayon, Bombo Elmar, ay tatapusin na lamang itong committee hearing ng Senate Blue Ribbon Committee, at dahil nga nag-adjourn na kahapon yung Senado, wala nang plenary session mamayang hapon. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Abangan, may update din tayo doon po naman sa Estados Unidos, doon po naman sa malakas na bagyo na tumatama doon. Samantala muna sa mga paalala. DG SB, give the SB combo quiz a try. Large coffee and classic donut. 99. Style premium donut and large coffee. Hot or rice. Oh my. Large coffee and Bunwich. 140. Just Dunkin' yan, hot or rice choco. 120. Shoken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo quiz a try. Available now. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ang tinaguriang world-class athlete na si AJ Obiena nandyan sa kanyang homecoming sa kanyang school sa lungsod ng Maynila. Tinutukan niya ni Bombo Eliza Eclarinal. Yes, Bombo Elmar, narito tayo ngayon sa University of Santo Tomas sa lungsod ng Maynila, kung saan mainit na sinalubong ng mga opisyal at mga estudyante ang world's number 3 pole vaulter na si AJ Obiena para sa kanyang homecoming ngayong araw. Bandang alas 10:05 ng umaga nang makarating si Obiena sa universidad kasama ang kanyang girlfriend na isa ding atleta mula sa Germany na si Caroline Joyu. Una rito, naging puspusan daw ang paghahanda ng universidad para sa pagdating ng pole vaulter na si Obiena. Narito ang pahayag ng Bombo Radio Philippines kay Miss Jordan T. Rocamora ng UST Office of Public Affairs.
Obiena dito sa Universidad ng Santo Tomas ay ang kasalukuyang ginagawa ngayong testimonial lunch. No? Ito ay of course para sa pagpaparangal kay Mr. Obiena. Siya ay gagawaran ng St. John Paul II Award. Itong award na ito ay ibinibigay sa mga estudyante na may outstanding achievement or performance sa larangan ng sports, sa kompetisyon national at international na isinasagawa. At this symbolizes, of course, the university's commitment to excellence. At yan ang bahagi ng pahayag ni Ms. Rocamora. Sa ngayon, ang pole vaulter ay kasalukuyang nasa testimonial program lunch sa loob ng UST at susundan naman ng kanyang press conference na gaganapin mamayang 1:00 ng hapon. At live dito sa University of Santo Tomas, lungsod ng Maynila, ito si Bombo Aliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Samantala naman, may bagong routine daw ni handa itong Olympian na si Carlos Yulo sa pagsabak sa World Championship at may impormasyon ang Star FM Bacolod. Matindi ang kumpiyansa ni Japanese coach Munihiro Kogumiya sa atleta nitong si World Champion Carlos Yulo na makakabalik sa Olympics, lalong-lalo na sa 2024 Paris Games dahil mayroon umano itong bagong armas o routine sa floor exercise. Isang mahirap isagawa na tumbling na pilit piniperpekto ng Pilipinong gold medalist sa World Gymnastics Championship sa vault at pilak naman sa parallel bar. Una nang binaliwala ni Yulo ang injury sa kanyang daliri upang muling magwagi sa paborito nitong floor exercise at vault apparatus events sa ginanap sa Japan Open 55th All Japan Seniors kamakailan. Sa pahayag naman ni Carlos Yulo, naniniwala siyang kung ano ang kanyang iniinsayo ngayon ay yun din ang lalabas sa kanyang laban. Kaya naman mas focus siya kung ano man ang kanyang pinag-aaralang routines. Practice po talaga. Kung ano po yung lumalabas sa practice po kasi ayun din po yung lumalabas sa competition. Ang tinig ni Gymnastic World Champion Carlos Yulo. Ang pagkampiyon ni Yulo sa 55th All Japan Seniors Championship ay bahagi ng kanyang paghahanda sa World Championship sa susunod na buwan sa Liverpool, England. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras sa buong Pilipinas, 27 minutos na po nakalipas ng alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Issue pa rin kay Justin Bieber sa kanyang dating naging karelasyon at kanyang misis at ang Hollywood rapper na si Coolio ay pumanaw na. Mga detalye ng balitang yan mula naman kay Bombo Chill Imprido. Yes, Bombo Elmar, Bombo Ever, pumanaw na nga ang Hollywood rapper na si Coolio o mas kilala bilang si Coolio na namatay sa edad na 59. At ayon pa nga dito sa source na pinanggalingan, namatay daw umano ang rapper dahil bumagsak ito sa CR o hindi nga ito nakatayo at nakahandusay na sa sahig. Ayon sa kanyang manager, pinaghihinalaan daw ng mga paramedic na cardiac arrest ang dahilan ng pagkamatay ng singer. Pakikiramay naman ang pinaabot ng iba't ibang tagahanga at kapwa nasa industriya ng artist. Samantala, nagsalita naman ng American model na si Hailey Bieber sa isyu ng pangaagaw sa Hollywood singer na si Justin Bieber. Matatandaan na si Selena at Justin ang former couple na tumagal sa higit na 6 na taon na at talagang tumatak sa maraming fans at dinab pa sa pangalang Jelena. Kung kaya naman malaki raw ang respeto ni Hailey Bieber sa kanilang dalawa noon at hindi nila sinira ang relasyon ng dalawa. Ayan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chill Imprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Ka-Star
Nation, mula sa largest lantern parade, alam niyo ba na hawak din ng Pilipinas ang world record na tallest Christmas tree na gawa mula sa lata ng sardinas? Yes, you heard it right. Iginawad ito noong November 25, 2020. Tumitimbang nga ang Christmas tree na ito ng 14,000 kilos, 5.9 metro ang taas, at alam niyo ba na nasa 7,638 cans of sardines ang ginamit para mabuo ito. Hindi empty cans ang sardines na ginamit, kundi may laman talagang sardinas. Ibinigay ito na donasyon pagkatapos para sa mga Filipino families na apektado ng COVID-19 pandemic at natural calamities. Yan ang ating Christmas trivia. Para sa ating Christmas countdown, 87 days to go bago ang Pasko. Iyan naman ang kabuuan ng ating Bombo Network News mula sa Bombo News Center Makati. Kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bomil Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo. Pabalik mga kabayanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuana Isoto, 30 minutos na nakaligad sa tagnang alas 12. Baglan nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ito na Bombo Network News. Sa ito na pagbalik banwa, maging kaupo naton si Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Damo kita pag-istoryahan ang sitwasyon sa trapiko, diri sa Bacolod, kag kung paano ipatuman ang kasuguan sa dalan. Okay, kadamo sa mga makita naton nga mga violations sa mga nagabiyahe, sa mga dapat nga hindi pag-aagyan nga mga dalan. Ilabi na gid sa sini mga tricycad, mga e-trike, mga tricycle. Kung pabayaan tala ni kag tumanon tala ni, sundon tala ng ilang mga argumento, ati way kapuslanan, mangin wala kapuslanan naton nga kasuguan. Okay. Amo na gani nga may ara kita kasuguan para nga mabutangan naton sang limitasyon, no? Ang mga bagay, ang pila ka mga aktibidad nga ginahimo naton may limitasyon. Kung hindi naton pagsundon ini tungod sa humanitarian reason, ati way ginipulos ang kasuguan naton no? Kaya ang rason ng permi sa mga nagabiyahe nga ti palangabuhian namon ini. Way man na ginauntat ang inyong palangabuhian dira, basta mabiyahe lang kamo sa inyo lang nga ruta. Pari bala sa mga jeep, di pasahero, may ruta sila magsiling nga Bata Libertad na sila. Kung maglapaw sila sa Bata Libertad nga ruta, kaya nagpangwa sa pasahero, nagbiyahe sa lain pag nga ruta, dakpon ni sila mo. Kaya ang ilay ang ruta mo lang na. So ang mga tricycad, ang mga e-trike, mga tricycle, butangan taman ruta. May na sila sang ruta nga ilaman. No? Kaya hindi pwede nga mapagusto lang ta kay may kwarta tay bakal tricycle biyahe ta dayon na tarangta sa kundi niya nga dalanon sa syudad sa Bacolod, or may ara tayo sang kwarta ibakal sang e-trike. Hala bakal ta e-trike kay tapos pagusto daboy ka lang kundi kaya magpatarag sa imo nga e-trike. Hindi man na siguro pwede. Tapos irason ta lang dyan, dakpo nyo kami, palangabuyan na, ano ipakaon naman sa pamilya namon. Tiyang pamangkot sa antis kamo yan nagbiyahe sang e-trike, tricycad. Sang wala kamo nagbiyahe, ano ang ginpakaon nyo sa pamilya nyo? Hindi ba na napakaon nyo man? Ang punto ko dra, way nagakahulugan nga ipito naton ni sila, kay parang hindi makakaon pamilya, pero kung amo na napirme, ang irason naton mangin wala untong aton kasuguan kag ang matabo ni sa uli sa aton di sa syudad sa Bacolod basi nang bunot na lang hala kung bisan sa highway may makita ka nga nagabiyahe nga tricycad, may mga e-trike, may tricycle nga masyado kadelikado ini banwa, magagmay lang ning masalakyan mo. Masyado kadelikado ini kung sa highway magbiyahe. Damo mga lagko nga salakyan nga nagaagi dra kag ang speed limit bala taas mo. Hindi kaya kung sa highway ka, alang-alang yung magpahinay ka na lagan, dasing lagan mo ka highway. Di karon may mga dasing lagan mo, may ara mga sa unahan may tutugali e-trike, nga nagaugod-ugod nga daw bao ka dasing mga lagan, di kung maaksidente, abi karon mabungguan. Maulat pa kita nga may kabuhi, nga magkaladulag, dismiss natin aktuan ini. Kaya sa pagkamatun, may kasuguan ni mo. Di mo na gani nga siling nila kuno, siya sala ni sa nagligan nga administration kay ginapabayaan lang, kundi nagasagsag.
O, ti ibutang naton sa nagligat administrasyon, nagsagsag. Subong, na siguro ang pagbago. Hindi naton ni sa pagpabayaan kay masagsag ni sila. Tagaan na naton sila sang lugar nga dila na sila yakutob. Magluwas na gilang siguro kung ang imo ang imo tricycle pribado na ya, imo na gina-service. Butangan tablas ang implementing rules ang rules ang kuan bala. Implementing rules and ano ginala? And guidance. Rules and regulation, no? Butangan ta sa implementing rules and regulation. Ngati mo ni hindi ni sila ginabawal ni sila magbiyahe diri. Pero kung gina-service mo na yan, kaya mo lang ginangimo yan masarangan, ma-afford nga service sa motor or motor yung gibutang mo sidecar kay may ara kaya ginakarga ng imong negosyo, basi pwede ta man yan ma-exempt. Ang sa ato nang mga nagbiyahe gidablan nagapangwas ang pasahero. Butangan tayo sang limitasyon, tanan na lang ang tanan nga nagbiyahe di mga tricycle sa mga kabaranggayan, may ara gani kanya-kanya ruta, way gani galampasanay. Tiyan mo man na sa downtown area sa Bacolod, sa dalan sa Libertad, sus nagasinambunot lang dan. Pa pagkahapon daw haluson makahalin ang salakyan kay may nagatabok, may nagasaunhan, may ara nagaigod nga salakyan. Tapos ang traffic do pertika kilometro ang linyada. Sang salakyan. Sige, istorya nato ni dugay-dugay pagkaligad lamang sa pila ka mga importante ang mga panumdum. Standby. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini.
Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay Soto 44 minutos ang nakaligad sa tag ng alas 12 sa piyak nga linya upod naton ang head sa Bacolod Traffic Authority Office si Police Major John G. Liba. Sir, mayong hapon. Hello sir. Ay. Hello sir, mayong hapon, live ka karon mabatian di sa Palatuntunan Bumbuhanay Soto. Bumbo Daniel, no, mayong ugto na sa inyo tanan, mayong ugto sa mga tagpalamati naton sa buong hapon. Okay, sir, na-notice naman no sa aton yang mga kulturan diri sa syudad sa Bacolod ang padayon nga pagdamo sa mga nagasinambunot nga mga e-trike, mga tricycle sa mga major streets sa nga Bacolod, ilabi na gidra sa dalan sa Libertad. Kung kaysa nagabiyahe pa ini sila, nagausoy pa sa dalan sa highway, nga sa diin na daw kadugay na ning issue sa nagligad pa nga dapat ang ini mga tricycle, mga e-trike kag mga tricycle, may arag sila lugar nga sa ila lang pagabiyahian, no? Pero sa subong do nag-aara pa sa Ligyapon, nagasinambunot, naga-contribute siya sa sang traffic, no, sa aton nga mga dalanon kag kung isa delikado pa ini sa mga highway, basi magkal-aksidente pa ini nga mga magagmay nga mga ginasakyan sa mga pasahero. Ano ang plano naton sini sir? Bobo Daniel, no, ang nakita ta dara, no, matuna nga daw sobra na gid nga pagdamo sining aton nga mga tricycle, e-bike, no, sa dalanon. Sa ma-recall naton gani Don Bobo Daniel, sa pagsugod ko diri as nag-handle kita sa Bitaw, subong ginatos kag even siguro labot na gani guro libo ang aton nga mga dakop sina sa ila. Kay tungod nga nakita ta na, no, kag basically kabalo na sila tanan sang ilang bawal. Hindi na sila dapat sa mga dalan nga mga dalagko, lalong-lalo na sa mga ginaagyan sa aton nga mga makonsider tabla nga public thoroughfare. Main thoroughfare. So hindi na sila dapat, no, ang ugaling medyo sa subong bungburan diyan may kabudlayan di kumo may medyo kulang pa kita sa manpower. At the same time na medyo may damo kita mga priority. Ang aton ginhimo sina, no, sa pagsugod ta diri sa Bitaw na pangdakop taman ina sila ginaoperitan. Ugaling may mga area priority kita, for example lang sa downtown area gin priority ta na. Only ang sa medyo outer skirt na sang city or medyo damo na gid kayo sila. So may program ko dra Bobo Daniel kung akon lang man is bilang gamay nga konsiderasyon sa ila. Tawag nga matapna ta gini sila gradually, no. So medyo ang time consideration lang, medyo hindi lang gid sila nga automatic, no? Ang ginhimo ta na galing kay instead nga hindi taman sila matapna dahil gilayon, ang ginhimo ko na sa ila bisitahan ko na sila every weekend sa aton nga mga barangay nga kundi na sila naga-grupo-grupo kag nagabiyahe. So ang ginhimo ko sila Bobo Daniel, no, nagin-arrange ta sila na into order. Kumbaga ginbutangan ta sila limitation, gintil ko sa ila whether kung i-accept nila or hindi. So dila lang sila limitado, dala sila hasta. Like for example lang sa Burgos, no, I was there mga 2 weeks ago. Nag-istorya ko to sa mga barangay official kag ang ilaman ng grupo sa mga tricycle kag e-bike. So gilimitahan ta ni sila sa video palibot sa Burgos. So ginalaw lang naton sila sa mga pasulod nga mga dalan. For example, diri na sa Galo BBB or somewhere diri sa mga medyo masulod-sulod na nga wala na may gagi naton nga mga dipasahe nga jeep. Kay kinahanglan naton nga commuters makasakay gid pagwa no sa market. Pero dalan sila hasta sa dalan nga hindi sila magsulod sa aton Hilado, Galo and Burgos para at least hawa naton Burgos market. So isa lang na sa example no nga instead nga ginaharas sa nga ginaharas o kumbaga ginadakop ta, gin-try ko muna na nag-join sa ila, gin-deal ko sa ila, gibutang limitasyon
favor or win-win solution kami. So nag-pabor man sila. So amo na nga kun nga initially nga ginimo sa ila. Oho. Di amo ganina kay actually simple man lang ginitani kun tumanon lang nila kung anong kasuguan. Okay, masyado gid lang iya kahulas intindihon mo nga ini sila why man ni naton ginaipit sila mo nga di pagpabiyayon kay di pa lang abuyan man nila, hindi man kita gusto nga makuhaan sila sang palangabuyan. Ang aton lang may limitasyon ti ikwagi siguro naton painchindi gid sila nga ikaw dapat siguro i-rehistro gini sila kag para may baluan nila kung sa dinan sila kutob kay para wala lang sa manay kay kung kisa amo pagina nagasinambunot kay ang sa layo-layo na to yang area nakapakalabot na to sa piyak nga area parang at least sa mga inner street lang sila mabiyahe. Kamo na siling mo nga wala ning daan sila mabiyahe sa mga dalan nga wala ginaagyan sa mga di pasahero nga jeep, sir? Yes, correct. So, amo na sakto kay Ginoo Bombo Daniel, no? Wala taman sila ginakuhaan pangabuyan. Just imagine kung like dito lang, no, particular sa Barangay 20, 21, 22 and 23 na dampi sa Burgos. Ang naton da mga e-bikes lang kag tricycle no manog biyahe gadalagan mga 3 mil sobra. So kung itap naon or papunduhon ta sila, just imagine amo na ang madulaan sang pangabuyan. Kag mismo apektado man ang aton mga commuters. Galing ti amo na hambal ko sa ila mas magamay man kamo or dako man kamo sa size importante tani in order kung makita kamo nga naka-arrange kamo properly kag kun din lang kamo area da lang kamo tani so mas mabugnaw sa mata tanawon unlike ngayon gasinumbulat kamo gasinuli lang kun din kamo ga parking din kamo ga lusot nga area so ga create mo sang congestion so man nga siling ko kung hindi kamo magbaton sila nga limitation then wala ta may deal. So, kaliti acceptar man nila. So, gintanaw tala na. So, ang deal ko naman sila, ko if ever, whoever man aton madakpan within, guwa sa inyong agin specify nga limit, then automatic dakop na. So, hindi na kamo mag-dare pa nga mag-ayo, mag-amuni kay mapakiluoy, kay out of ano na naton deal. So, baton man nila, Bombo Daniel. Ti may magani nga may amusina, no? Kag wala labot si sir, may ara pa kita makita nga daw sa highway na ginagabiyahe bla, nagausoy sa dalan. May ara gani isa nga aning dalan sa Libertad going to Mansilingan, may ara gani nga sa circumferential road na gid. Di daw siya ka delikado ini sir para sa sining mga dalan nga may mga dagko nga salakyan nga nagabiyahe kag mga dasig pangadasang dalagan man sa masalakyan, sir. Yes, tuman gid ka delikado. Ako lang katanaw ko isa gasunod ko na sa mga diri sa mga like Alihis Road, no? Morsia, Bacolod Morsia Road, tapos or circumferential. No, tama ka delikado. Ining mga dagko nga truck ni nga ako gani kung kita nga sa mga dalagko bisan mga pick up or mga botsi na gid. Kulbaan ka pa gani magtupad sining mga tracking, how much more sila na dapat. So ang kulba bala dapat hindi na dapat nila ta imuon kay kabalo naman na sila, no. So galing amo lang ni aton problema ta Bombo Daniel ang disiplina gid sa aton nga pag Bacolod Monte. Hindi man nato ginatanan pero ang problema amo nang isa ko nga ugat nga ginalantaw nga problema nga abot kita sa point nga mo ni is because ang disiplina nato sa mga motorist at the same time ara na nadaman ng disiplina man sa aton mga commuters kining commuters ta kun wala lang sa may nagapatronize ng mga illegitimate nga operation wala na sila nag-exist hindi na sila ka-sustain sa ilang hala sila palibot-libot nga wala man lang sa may gasakay. Ano problema ta? Sir, ang ini mga nagabiyahe karon nga mga e-trike nga linibo na diri sa Bacolod, ano ni sir ang status nila? Why ni sila sang registration, no? Well, under sa aton nga kuano, wala gid sila na hindi sila maklasify either tricycle or tricycad. So wala gid sila na kumbaga na indicate o na describe sa aton nga mga national nga law. Only nga dili sa aton under sa aton nga ordinance may ara kita 804 no city ordinance pwede silang i-regulate, pwede silang i-register no something like nga daw mambalta nga tricycad or ara man sa tricycle kasi ang requirement under 3804 kinahanglan sila mag-secure ang driver nga mag-operate is
dapat drivers licensed driver. So ang ilan naman pag-procure sa ilang permits, something like though similar naman sa tricycad. So even though amo na big system, at least may system. If they are willing gid man sila tani, pwede ta na sila ma-register. Galing kay tidira kung issue na sila sang permit, may ara na sila nga certain limits na. Amo na ang ginapalagyo nila nga hindi na sila magbayad kag hindi sila gusto magsunod sa aton nga gina-cite nga mga policies, rules and policies. So amo nang gakatabo na hala sila sang ang gwa nila is striking. So gakaapektuhan ang aton nga mga legit operators ang aton tricycad kag ang tricycle. Pero ang registro ni nila hindi ya sa LTO, sa city lang. Yes, sa city lang bumunan niya, sa city lang. Okay. So why pa kamo sang pag-istoryahan sir ang bitaw kag ang aton nga sanggunian ang committee chairman sang Committee on Transportation para makahumlad abi sang mga maayong programa para sinadiri nga halimbawa i-rehistro ang tanan nga mga operator sang e-trike, tapos tanan-tanan pangbutangan sang suna-suna bla nga, tapos may color coding sila daw nga kuna mo na nga color sang e-trike sa amo na siya nga zone para nga wala sang sinambunot kag dapat tanan marehistro gid kag kun hindi marehistro ti pandakpo ni kag hindi na makabiyahe. Yes, Bombo Daniel, no, wala pa tagid na kamit with sa kay Councilor Al particular sa transportation. Ang ginahulat ko lang, Bombo Daniel, since nga kita is enforcement body lang kita. So nga amon policy making body is the BTAC, no. So sa BTAC supposedly may ara kita schedule this ini nga bulan sang September galing kay there are mga priorities nga ginahimo subong like ang upcoming celebration sang maskara. So na sit aside nato ng aton nga BTAC meeting, which actually Bobo Daniel, no, may ara naman kita gina-prepare nga mga akon nga mga proposal, project and plans ko nga gina-propose ko the moment nga mag-convene ang amon BTAC. Since nga inang mo ginahambal nga kinanglanta ang mga color coding or mga codification na tawag sa aton nga mga e-bikes, kung i-allow to sila mag-operate in case ina siya kinanglantagid na ang city ordinance. So ang city ordinance hindi man ta gusto nga on my part direct kita ma-propose ako something amo na no kay ti ginahambalan nila sang isa ka body which is ang BTAC. So I myself naga-prepare lang ko sa akon nga mga plano. So hopefully mapresenta na sa by the time nga mag-convene na kami ang BTAC, but now sa to say di pa gid siguro ka mahimutan na kay tungod may priority ta nga mga bagay. Pero kung magpatawag meeting ang aton nga committee chairman sa Committee on Transportation, hindi kayan mailang sa meeting ninyo considering last time ini daw kuan ng abi no, daw na nadumduman talang ang mga nagliligad nga daw hindi paborable sa ibo ang committee chairman sa Committee on Transportation nga magapungko bilang head sang bitaw, sir? I will Bombo Daniel, no. Medyo na training man ta sa professional, no. Inang bagay daw hindi ginaapektado aton nga pag sinalayo, no. If ever anytime no mag-call si Councilor Al Sacon, I'm very much willing nga mag-present, mag-tubang kay Wayman to na after all tong mga nagaratabo that was his opinion and also I have my opinion. So wala gid professionally siguro hindi na dagbad ako nga bagay para sa amon no to work with together sa ining amon sa especially ang aton transportation, no. Okay, that is very good, sir. Very gentleman. Trabaho lang mo kung anong personal dati iwan na niya kinabtanan basta matrabaho lang kita ya, sir. Yes, Bobo Daniel, no. Wala problema. Wala nagaunta atong trabaho despite kung ano man ang mga opinions no nagagawa. That is
is respective right na yan naton kung magatag ta opinion. So on the part sa kay Councilor Al, no, considering iyagin man na concern ng transportation, so may ara lang sa nga gusto yung man i-voice out nga opinion. So that is his opinion. So muna nambal ko, we will be dealing this one professional. So ready ko ya mag-face sa yang akong and I am ready nga mag-present man sa akon kung anong plano ta para sa kayuhan sa aton nga trapiko. Amo gani man. So kabay pa nga pagkatapos sa Mascara Festival, mapamplasta ta dito tanan para nga at least ang madugay na nga issue nga ining nagagutok ang trapiko diri sa siyudad sa Bacolod, nagasinambunot basi ma-address nato, no? Kag hindi man gid kita mag-expectar siguro nga 100% madula ng pagsinambunot sa mga salakyan, kay way man siguro sa mga dalagko nga siyudad nga wala nagakatabo ang kaangay sini nga sitwasyon. Pero kung mahimo tama lang sa siyudad nga mapaganagan, ti kundi daw mapabugal nato ni sa ibang pagid nga mga dalagko nga mga kasyudaran nga nagasinambunot man ang ilang nga trapiko. Sa karon sir, kumusta gali ang aton nga preparasyon naman sa trapiko sa sining nagahilapit na nga pag sa ulog naton paghihiwat naton sa Mascara Festival kay manog opening salbo na gani kita mo. Yes, so tama boss, no, may ara na kita sa lubong, no, sa lubong pag-celebrar na sa lubong na tawag kung kumbaga mga pag 12 o'clock, so start na sa aton or ma-opening salbo na. Well, ang aton preparation, no, with regard sa traffic rerouting, closure ara na ho, and I thank you, thanks ang mga aton nga council nga I think nabatian ko na approve na to aton nga proposal. So nakahimo naman kita sa mga announcement or advisory sa aton nga public amat-amat, and then by today release ta na sa through sa inyo man Daniel sa media, no, nga magpabulig kita para mag-inform sa public on regarding sa aton nga rerouting and closure. So ang with regards naman sa aton nga medyo mga problems nga encounter usual ta na siguro the most common ta na makita aton nga manpower subong medyo hindi pagid masiling naton nga very very sufficient, pero maximize ta lang ang available ta. In fact nag-tap ta sa mga ibang nga mga grupo para lang maka-augment, no, makatag sa aton pag-assist sa aton traffic. No, amo lang naman na so ang nambal mo lang regarding sa aton nga traffic sa Bacolod, that is given, no, nga hindi naman ay ma-deny kaya ang Bacolod is one of the most progressive nga city. So ang salakyan nagadamo na. I think we have ara na ta subong sa mga 120,000 vehicles registered ara sa Bacolod. Wala pa nalabot ang unregistered. Now expect lang yan nga may aragin man na pag traffic congestion, but somehow ang kami naman di ginaimuan tagin na nga in order nga i-regulate lang or ma-minimize ta or ma-control ta. Wala na bongbong na yan. Okay, Apo gani. Pero sa sining Mascara Festival may mga ara na kamo na top nga mga force multiplier nga mag-augment sa inyo nga pwersa, sir? Particular sa akon siguro sa traffic, bilang ako ang traffic tawag is task unit traffic management Daniel. May ara ko gintrap nga duwa lang ka grupo kay ti daw mo pala nang signify siguro base may ara pa daw kung makabati amat-amat na sila sang signify. So considering way man ta may ma-promise sila nga kumbaga monetary consideration, pero ang ila lang voluntary. Pero for now may ara ko doon naka-organization. But I know nga sa aton diri sa PCPO may ara pa man da sila damo na sila daya organization nga or multipliers nga naga-pa-affiliate. So hopefully bati makatap man tato kag makapangayo man to other organization pwede man, pero for now may duha lang gid gyapon na Bombo Daniel daw medyo limited lang gid sa subong gyapon. Tubalikon na may ara gid man nga mag-volunteer abi nga mga organization nga magabulig sa pag-dirihir sa trapiko, mga ano kadamo gid sir ang mga kinahanglanon ta para nga mangin tayuyon ang daloy sa trapiko, sir? Yeah, so okay lang lanon ginakayo Bombo Daniel, if ever may ara data mag-signify, well thank you in advance, no, kaya gusto nila
mag-signify, approach lang sila sa akon sa office. One thing siguro mo provide na lang sila is their meal or ilan ang pamahaw-pamahaw, no? But other than that, wala kita. So aton is the word pa lang volunteerism daw, dila lang tama kutob, no? So thank you in advance kung sino may aragin man, no? Nga may willing to assist our traffic management. Pero mga ano kadamo gid sir, ayan ang mga kinahanglanon naton para nga mag-assist sa inyo. Well, akon Bumbo Daniel, no, bali sa estimate ko lang, so at least siguro kung may arata about 100 siguro, mas okay na siguro. Galing ti balo ka naman, hindi naman ta pwede ko pakadamo gid sa ila considering voluntary lang sila. So it follows na medyo limitado man ang oras nila, so mga selected time lang man ang ilang i-render. So mabalik kita gyapon sa dati ta which madito gyapon ta ma-rely sa aton gidyang GO or mga traffic enforcers nga hired gidya. Kag isa pa gid sir, kung tuman kadamo siguro mag-volunteer, yawan ka man siguro pagkaon sila. Yes, correct. Isa pa na no. Na wala ko lang na mention po actually amo na problema na. Mo gid. No, kabay pa nga kung damo ang mga mga mag-assist sa inyo dira mga volunteer, damo man ang mag-sponsor sa nga pamahaw nila kag ilang mga mga snacks kag pagkaon nila sir. Kabay tanay ako may araman man mo sponsor, no. Una-una da ang aton nga accredited na foundation mag-control sa aton nga Mascara which is ang Yuhong Foundation. So nakita ko man nila kabudlayan considering kung pila ka bilog tao sa buong ila na pasanon. So basi may ara pa man iban nga pilantropo da nga willing din ari lang kami di sa bitaw. Pero samtang inistorya to ni Sir, may nasa akon nga mind nga amigo kung nga may grupo man mga force multiplier man, basi siguro pwede man sila makabulig na sa imo or basi nakakontak na gani guro na sa imo Well, amo na Bumbo Daniel, balko gina no, ari lang ko di willing gid to accept kung may ara gusto mag-voluntary, pero wala ta may ma-promise in return kung anong ara lang mula na siguro Bumbo Daniel. Sige sir, kabay pa nga mangin na maayo lang ang lakat sa trapiko sa Sinimas Mascara Festival kag salamat gid sa imong oras kag mabuhay ka sir. Yes, thank you man. No, hopefully maayo gid ang ato nga traffic. Thank you. Mayong hapon. Dapat mga kabinan si Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office, no, kag ginaistorya naton ang lakat sa trapiko ang pag-derir sini sa tion sa Mascara Celebration kag subong man ang sabahin banwa sang sabahin sang mga gasinamburot kapag biyahe sa mga e-trike, mga tricycle. No, sa nasiling ko na tagaan ni sila sang nagakigo nga atensyon nga mahatagan sang kanya-kanya nga mga ruta kag mga suna para nga hindi magsinambunot. 7 minutos na kalikat sa tag ng alauna, magabalik kita banwa pagkalikat lamang sang pinaka mga importante nga mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
mahimo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka parit sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup.
Ang labing-una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13 tubtub 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre. Pabalik mga kabyanan sa ato nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. 14 minuto sa nakaligad sa tagna nga launa. This time ko nato ng report ni Bumbo Cherry Grace Antilian. Follow up ini sa naaksidenteng patrol car sa San Carlos City PNP. Ang kwan sila dili ang dapat nili explicar sa LGU sang La Carlota o sa San Carlos City amo nga ang nagasakay diri civilian sa patrol car sang pulis. Kaysa initial nga payag sa Chief of Police ng San Carlos City PNP ni Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, iyagin payag nga wala pa kuno ma-turnover sa ila ang nasambit nga patrol car. Ti wala pa na-turnover sa ila, pero pila na ni kabulan nga ara na available na ni salakyan. Ano natabo? Ano natabo siyudad sang San Carlos? Nga pila na kabulan ni nga available na ining patrol car, may ngalan ng police patrol car nga San Carlos City PNP, kag may kumplito na ni sa kwan, may wangwang, may tanan, kumplito na, may blinker. Ano natabo nga wala ini gyapon ma-turnover sa San Carlos City PNP. Kagang dasun nga pamangkot amo ni nga kung wala ini ma-turnover kay para man sa PNP nga gingamit sa mga casual employees sa San Carlos City. Kaya dapat bisan way pa niya ma-turnover kumo nga mark ka vehicle na ini may ngalan na niya nga pulis San Carlos City PNP, hindi gid pwede nga gamiton ini nga salakyan nga ang civilian na magagamit sini. Wala labot nga bawal, do kangailan ni siya balabanwa nga ikaw isa ka sibilyan, nagsuksok ka sang uniforme, nga full complete uniform sang PNP, kundi dakpon ka, kay hindi kaya PNP, masuksok ka sa uniform sang PNP. Tiyan mo man mangin na-turnover pa nani sa PNP kung wala ang ilang patrol car sa San Carlos City, bisan way pa ni na-turnover, kumo nga nangalanan na niya. May ngalan na nga San Carlos City PNP. Kaga-identify na gidya nga patrol sa pulis, hindi dapat sakyan sa sibilyan. Hinali karon labi nga may ambusan to karon kay nagapinsar tong manog ambus nga pulis na. Rimalaso ang nagsalakay. So hindi pwede nga sakyan ini isang sibilyan. Ano ang natabo? Nga ginsakyan isang sibilyan. Kag naaksidente pa, nakabunggo sa motor, patay ang nag-drive sa motor. Amo na ang ginapamangkot naton kagina sa aton nga paminsaron, ano na nga ang civilian ang nag-drive. Casual, job order casual sa San Carlos City. So may sabat diri si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon sa report ni Bombo Cherry Grace Antilian sa piyakil niya. Bombo Cheng, please come in. Yes, Bombodan, wala pa na turnover sa mga kapulisan ang patrol car nga involvado sa aksidente sa syudad sang San Carlos. Amoy na nga job casual ang maneho sini. So, Bombodan, madumduman nato nga may aksidente nga nagluntad, no, nga rason sa pagkamatay sang biktima nga si Roy Valiente, 35 anyo sa residente sa East Avenue Street, Escalante City, Negros Occidental. Kaginamaneho ini ni John Milke Nieves ang mobile patrol taga San Carlos City, Negros Occidental man ini. Kag gainulan kuno ang panahon sa natabo ang aksidente, Bombodan, kag nag-overtake sa tricycle ang mobile patrol kag wala nakita sa driver nga may sugata nga motorsiklo nga dasig man ang pagdalagan. Amo na ang rason sa pagbungguan ay nila kag nagtiyog ini ang patrol, rason na dagdag ini sa kalog. So, Bombodan, casual ang driver kay wala pa na turnover o kung nahatag ang proper nga papeles. Kung ma-turnover na, amo pa ina kuno nga makadrive na ang mga kapulisan sa mobile patrol.
So, suno kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, gin-authorize ka city nga magmaneho ang job casual kay iya pa ka government ang mobile patrol kag local pa ang maintenance ni. Hindi ila pangalan sang ang salakyan mo na nga local ang bala danay bombodan ang ga-provide sang driver. So, wala pa formal ang Wala pa formal turnover, pero formal na ang formal na ang iya sini nga marka nga may ngalan na Philippine National Police. Yes, bomboda, no? Ang patrol mayara na sang pagkilala bala nga mobile patrol ini sang kapulisan. Kag may ara naman sang logo sang pulis. Kag kumplito na, may blinker na, may wangwang pa. As in, kung makita mo yan naging siya sang pulis, yan naging na sa PNP, ang pamangkot na sa local government sang San Carlos City. Nga ginpagwa nyo ni dapat kay yan sa pulis intindin ni para sa pulis kay na markahan na ini nga PNP gingarahin ni way ni gingamit bumbucheng. Yes, bomboda, no? Muna nga hibaluon naton kung wala pa bala na turnover kay suno kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon nga mga 6 to 7 months na ini ga-drive ang biktima sa mobile patrol bombodan. So, bombodan, wala pamatian naton si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon. While gakandak mobile patrol ang atong salakyan diri sa may area sa Tanol, during pagpuli na along National Highway sa Socorro, National Highway, nag-overtake ni aton nga mobile patrol sa tricycle, basko kabi ang ulan, tapos wala niya madiparahan nga may gabag sugata sa nga gabag-guspos nga motor, single. Pagtapak niya kuno preno, nag-swerve ng salakyan, nagikikis na ba salakyan pag preno niya kay gaulan, then may mga lutak-lutak pa dira, amutuang nga nakabunggog sa motor. Tapos nagtiyog ang salakyan, na dagdag sa kalog. Amo nang natabok agahapon, ma'am. Ga-drive na, sir? Si Ken Nieves. Casual lang na sir sa inyo. Oo, casual sa ma'am, sa city pit na siya ma'am, kay ang salakyan na ni ma'am, wala pa ni maton over sa aton. Yan ni ka local nga salakyan, ginhatag sa station. Tapos for the meantime nga wala pa nahatag sa aton proper ang mga papilis, local ang nag-drive, ilan ni pangalan ma'am ang salakyan, ilan ni pangalan sa local. So pwede, sir nga drive ang casual na hindi siya police official, sir, sa patrol car? Nag-drive siya, ma'am. Kiting ginautorize sa city, kaya ila pa man sa lakyan, ma'am. Pero kung sa aton na naton overturn sa aton ng papilis, ma'am, kag nadadulit na sa aton, ma'am, sa seat sa local, pulis na mag-drive, ma'am. Iyam na ka-local, di mong issue, di man sa PNP issue, ma'am. Kaya kung PNP issue, ma'am, PNP gina nag-drive sa aton sa lakyan. Kaya sila man ang maintenance sa aton sa lakyan, ma'am, ang local. Karang bagong hatag, ma'am. Ara pa na silang papilis kung ano magubada ila pa naman kay may kuha namang may nang tawag sila gani insurance aras pa sila insurance pag ang mga papilis. Muna ma-promote kung ma-turnover no sa aton ng mga papilis na actually ang pangalan sa salakyan hindi na ato ma'am ya ka local pa naman nga ng casual ilan ang ngalan ng ka-registro sa ngalan da hindi ya ka PNP. That is why ma'am nga sila ang nag-provide og driver ma'am ihatag sa aton. So mga pila na sa sir or pila na kabulan sir nga wala pa na turnover sa inyo sir ang patrol? Kabalo ko na ma'am sa basta mga government nga kuan ma'am dugay ginang papilis ng galakad. Mo na gini napapalo sa akong tropa para ma-proper turnover na sa amon ang salakyan. Nag-istorya naman kami ni Mayor. Ama siya, may insurance man na, wala man problema kay may insurance man na siya. So ano sir ang matabo sir sa driver sir? Ang driver ma'am na-detain sa aton nga police station. Tapos kung di sila magkasitol sa biktima, pasakahan nga itong kaso ma'am. So ay istoryanan naman sila sir ang driver sir kag pamilya sa biktima. Nag-istorya ni kagabi pero daw hindi pa sila magklaruhan ni kagabi kay ang tatay sa itong biktima nagmasakit man. For the meantime, wala pa gid mapasta ang ilang settlement, i-file gid naman kaso ang casualty ng employee. So dead on arrival, sir, no? Ang biktima? Oo, dead on arrival, ma'am. Wala gid ko idea, ma'am, kung naka-helmet, ma'am. Basta kay may pag sa recovery naman dito, sa incident area, may helmet man to, ma'am, pero wala man tatsang helmet.
ay hindi naman sila maparas up, ma'am, kay simple sumod kadamo man sa salakyan ila ginaproseso, hindi mo lang ang sa pulis, galing nagkatao lang abi subong nga nagka-insidente. Nga mo natabo. So ang malang ginaras up lang ko ng mga papilis nga para sa amo na para actually kung pulis to guro mamang na insidente mo man gyapon nga situation. Pero kung pulis ma'am do kan siguro galing kay nagkatao lang nga casual mong hindi man may kabot-bot pwede kay sila ding gamitin na ma'am sa salakyan ko mambala karon nga ako driver mambala din na karon si mayor nga di ka mo da gasto kung mamaguba so kung sa amo na gid mamang papilis ma'am kami na gid mapadrive kaya amo din nga salakyan nga duha ma'am nga PNP issued kami gid na ma'am drive ang PNP ang casual ma'am kini bag-o ma'am kay bag-obi kami nga salakyan nga nag-abot mo di amo na nga di taman ma-pressure kung saan umabot ang ila nga papilis kay kabalo ka ma'am sa gobyerno ma'am daghan kay nga proseso nga magyan. So mga pila ni kabulan niya sir gina-drive ang Sila na kabulan na 6 to 7 months. Mga almost na. Almost ma'am, almost 1 year ko na ma'am ang papilis. Pero iya pa ni kang alan ka ma'am ka LGU. pero samtang ga-drive ni casual sir na may upod ni siya nga police officer. May ara ma'am, may ara sa upod ng duwa ka pulis. Kaya di man pwede lang mag-drive na sila lang wala pulis upod. So, okay. Bombodano? May upod gali nga duwa ka pulis pinsar ko kun mga sibilyan tanan. Bali ang driver lang gid ang sibilyan, no, kay ang salakyan under pa sa paghinakop sang LGU sang San Carlos City. Sila pa niya ang liable nga ahensya sang gobyerno sa kung ano man ang damage nga matuga sa sini nga salakyan. Hindi ang PNP. So, way pa ma-turn over tub-tub subong. Ang pamangkot, way pagili ma-turn over na kag ang papilis na pa si LGU, sagad ya kataris-taris ng salakyan na. Kag civilian ang naga-drive. Yes, sakto gid Bombodano, samtang wala pa gali na turnover sa mga kapulisan naton ang mobile patrol mga job casual gid galing magmaneho sina Bombodan. Tiyo, kay tiyo kun basihan mo sa explanation ni Colonel Misahon kay ang kwan sini ang sa maintenance sini ang LGU sa San Carlos City. So bali ginagamit nila sa pagpatrolya pero hindi sila nag-drive. Nag-drive casual employee. Pwede gali na. May ganun. Bombo Cheng. Yes, sakto gid Bombodano, may ganun basta may upod lang kuno ang job casual sang police officer man samtang ga-drive sang patrol. Sige, pero pamangkuton tani si Mayor Renato Gustilo, ang City Mayor sang San Carlos City, kung ano ang plastada sa sininga salakyan, no? Kag ano ang posible nga matabo subong matapos nga na aksidente ini, Bombo Cheng. Yes, Bombodano, na para maklaruhan man bala Bombodan. Sige, salamat gid. Report gikan sa patrol ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansa Radio ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan, report gikan sa patrol. Tiamo ni ang istorya, ang kasaysayan sang patrol car sa San Carlos City PNP. Daw ang natingalahan ko lang kay ang local government sang San Carlos ginpapintahan na patrol car, may logo na sang PNP. Kumplito na gidya as in sa kung natanawon mo officially patrol car na gidya sang PNP pero kalawig na mga 7 months pa way pamaikutan ang papili sina daw kangay balang daw ihatag nyo sa PNP daw hindi man ano gid ang plastada ihatag nyo gid bala ini o kung hindi or basi gusto nyo lang pinta-pintahan bilang patrol car tapos at mo na natabo ang pinta lang liya patrol car, ang itsura lang patrol car. Kaya may nagasakay nga pulis, pero sa pagkamatod, hindi galito yan nahatag pa sa pulis. LGU pa sa San Carlos. Tani ko nara naman lang nga papilis nga ready na para sa pag-turnover. Amo na pagpapinta nyo nga ginamarkahan nyo na nang iyakap pulis. Nga para pagka silingaran ng papilis, ang salakyan na way kaagi gamit antis pa man ma-turnover sa aton yung mga kapulisan. Inang 7 na kabulan galing ang ginamanso na kagamit-gamit na.
ang patrol ay pagligya po matunover sa PNP. Ay na ano nga pagka-sitwasyon niya man. Ano ang sitwasyon niya man? Daw lain niyang patakaran niya, daw lain niya yung sistema sa San Carlos City o kung saan niya LGU sa San Carlos City. 28 minutos na kiligid sa tag ng alauna. Diri sa ito na pagpangalagad sa panatuntunan na Bumbuanay Soto. This time mga kabanan, balik kita diri sa syudad sa Bacolod. Kagakuha na ito ang report ni Bumbuan Sindul Sorilia. May interview sa chairman sang Mascara Festival 2022. Balik Yuhom. May interview si Bumbuan sa kay Attorney Pinky Mirano Ocampo. Ano ang mga update? Kay ano ang paabuton sa mga pumuluyo sa mga tumalanaw sa siring opening salvo sa Mascara Festival, sa siring pagpatigayon na yasang ganito ang term ginato ni Major Liba sa lubungan. Ibalo na ito nabi, ano ang mga exciting nga mga event nga hulaton sa mga katawhan. Nga makapalipay ka makapayuhom sa aton mga kulturan nga sa sulod sa duha ka tuig ang iban daw nalipat na kung anong ginatawag nga yuhom. Gani ang tema naton subong balik yuhom. Sige. Yuhom nga balandion. Yuhumong balandion may binalaybay. Sige ko na ito na report ni Bumbuan. No, kay Bok kadamo-damo na mga nagpa-booking, may mga kilala kita nga may mga balay nga ang intention sa pagpobra sa balay ginaparintahan sa mga mag-overnight or mga 3 days inang ginahimo nila nga staycation. Ti subong fully booked na. Daw ang iban nga mga lokal kag mga foreign na tourist nga hindi na mag-check-in sa hotel, daw lang na sila sang rintahan nga mga balay. Kay fully book na subong. May arap pa man kuno bakante mga basi may arap pa man. Pero ang sa kilala ko to, ginabalibaran niya na lang nagpa-booking mo. Yari ang report sa Piyakali niya Bumbuan. Please come in. Bumbudan, hindi na gini mapunggan, Mascara Festival na, no? 2 days from now, October 1 to 23. Pero antes ang October 1, that's Saturday, Friday parang Bumbudan, may kick-off na sa pagsugata, no? Salubong, amo nang ila term. Kick-off salubong, no? Sa Mascara Festival 2022. May mga guests, Bumbudan, no? Banda, Rico Blanco, amo nang malingaw sa mga Bacolod noon, yung singer, nga magakanta Bumbudan, kag para asta na sila 1 a.m. Para pag October 1, may mga on-go, sige na. Yes, Bumbudan. Pagsiling ara si Rico Blanco, may ara ko kilala ka, grabe palakpak niya mo. Dumadula man kanya ka. Kilala ko man, no? Kalipay nga. Ara si kilala ko man. Koreana na siya. Oo. Magsugata ko na siya ka, hambal nga anyo nga siyo. Ano sa'yo? Anyo nga sa'yo? Gamo na siya, no? Oo. So, amo na Bumbudan, no? Tida mo na ang mga naripay nga mga pamatanon. Kaya mo maginiya ang Mascara Festival. Ma-enjoy, no? May banda sa inyo nga time Bumbudan, no? Gamo ka man na. Pero mang lagaw-lagaw mo. Sang-sol ka pa lang, wala pa wala pa nakatiro. Oo, sang soltero ka pa lang. Samo man ang mga pamatanon subong Bumbudan, no? Pero damo na nga Mascara Festival nagyan taya kadamo naman gani nga mga Mascara coverage nga kita nangin partner to sa plaza, di ba? Kaya makita ko ang litrato sang una, daw mamut ko. Halin sa 16 pa lang ang hawak. Hasta nag-18 na. Sa 16, tubtob nag-46. Hindi 18. Duha lang ka inches ang nagdugang. Bumbudan, so amo nang ginakalangkagan sang tanan, no? Ang Mascara Festival. Amo nang ginasiling lang vital statistics. 36, 26, 6 by 6.
ito ginakulbahan ko ba sa mga vital statistics, kubang heart ko. Bombodan. Sige, so ano ang ekspekta ron sa aton nga mga kulturan bumbuan? Sa Jae, bali Ma'am Pinky, Attorney Pinky Mirano Ocampo, ang festival director. Ang kiosk, Bombodan, sa Plaza 80 Bilog, ang sa Government Center, Subrashin. Sa Baywalk, Bombodan, may kiosko mandira, pero ang Baywalk na management, ang mag-manage sina. And then, syempre, ang highlight, ang street dance competition, Bombodan, sa aton iyang mga kabombo, sa arena, street and arena dance competition, 17 ka mga kabaranggayan. Sa Electric Mascara, 13 ka mga kabaranggayan. Ang ilang subsidy, ginto mangkot ko man ni kay Attorney Pinky, kunara na, kay mga barangay Gambal, Bombodan, nga wala pa kami subsidy, how? So, hambal dito sa Treasurer's Office, liquidate kamo anay. Bombodan, ang mga previous nga mga barangays, importanteng liquidation, liquidation, kay di ba subsidize ang syudad? So, pariyo ni Subong, ang subsidy sang syudad sa street dance is 200,000. Ang subsidy para sa Electric Mascara is 150,000. Ihatag na sang syudad. May augmentation dira Bombodan ang foundation para maghimo nga 500,000 ang sa subsidy nila sa masaot nga mga dancers sa barangay. So 500,000, 300,000 ihatag sa foundation, augment sa 200,000 sa CP. 150,000 i-augment sa foundation, sa 150,000 ihatag sa CP. Pero iya na Bombodan lang sa city is i-liquidate gid na. That is why may mga kabaranggayan nga hindi ma-release ang ilang subsidy kay wala sang liquidation nan. So dapat Bumbuan? Yes. Kadugay na ito natapos ang nagligad nga maskara. Why pas naka-liquidate? Yes, may mga kabaranggayan. Pag ginapakuwagan ni Attorney Pinking data subong sa pagtawag naton Bombodan sa iya sa treasurer, kay tanawon niya pila paghid ka mga kabaranggayan kay syempre ato yang na-liquidate ya Bombodan tihatag isa ilang subsidy. Importante na siya. Mo man ang reminder sa mga kabaranggayan, hindi naman na iya sang city Bombodan, pero ilagid na. Dapat i-liquidate nyo anong ginbakal nyo, ginano nyo props nyo. So liquidation is very very important. Kay syempre, dokumentado ang city ya Bombodan, kinahanglanon na para tikowa naman ang kainkwentro mo da karon, So, Bombodan, pamatian naton ang festival director, si Attorney Pinky Mirano Ocampo. Barangay nga bigyan naka-follow up ang city sa ila nga liquidation. Amo to basagin patagwan naman sa sila para yes nila anang nila nga kinahanglan mga requirements bali so wala pa dito. Pero 17 ang sa street dance sa aton electric. Ang subsidy nga mahalin sa city is 200,000, correct? 200 sa street dance. Oo. Tapos sa electric? 150. 150. Tapos ang mahatagan ni attorney sang home pila attorney? Ang bilin digidad ko. Ang sa ang aton nga sa street dance 300 and then ang aton nga sa electric will be 150. Oo, okay. So attorney sa subong bala kundi buwas na ang aton nga sa lubong, kamusta man? Anong pinaka-latest niyo subong attorney? Anong mahambal mo sa preparasyon subong? Well, kanito kung baga 200% na yun niya ugahan. Kasi the past days na, nag-inulan pa. So, magtutong ka set up kita sa NBC. And then, lagi natin ng pamask kita para at least to offer na dala ang aton nga information para sa masarat ang mag-support. Kasi of course for good weather. Attorney, sino ang aton bisita buwas nga ma-perform? We have Rico Blanco, ang banda ni Blanco sa ang ma-perform tomorrow. Attorney, ang kiosko tagani, mga pila ni more or less tanan, kabilog? Ang sa plaza, ang sa last mo na sa akon, mga AC, yung iba na cross iya, na sa cathedral So, ang sa tubang na bilapag ang correct. Sa kami portion na sila. And then, ang NCC
mga, kasi naka 100 na to. Yes. Oo. So sa in charge. Oo. NGC, attorney, NGC lang gid kag plaza ang may kiosk din pagid attorney. Ang ato niya Baywalk is an accredited site. So si Baywalk na handle sa sa Baywalk. May kiosk man ako sila pero nato ya sa Almana Group ang pag-handle dito. Okay. Oo. So anong imo mensahe attorney Pinky sa mga pumuluyo subong nga magsugod na masalubong na kita sa maskara naton by tomorrow night? Yeah, gina-invite yun na mo nga mag-support especially tomorrow sa aton niya kick-off sa Lubong sa NDC 4 o'clock bukas kita sa aton samba. Ang aton niya main program niya will start at 7 p.m. At na siya countdown kita and then may ara kita DJ after us sa 2 a.m. Okay. Attorney, yeah. Magluligay na lang sa tanan para sa ato ng mga bisita dito sa Bacolod, ma-enjoy nila and nagmamagabo lang sila nga pag-join sa ato ng Maskara Festival. Okay, bumbuan. Bombodaan na batiyan naton ang yes. Ang mga kiosco dala sa government center kag sa Bacolod Public Plaza o ba sa dalan Lakson bala pakanto sa Lagun? Ano na dayaw way na dasang mga pwede naton mahapit-hapitan nga maka bulubakal-bakal makita sa kun ano da? Wala so far kiosko dira Bombodan kun mag-electric maskara to balubaligya dira pero wala kiosko. Sa Panaad may 1 week ang Panaad so amuna so far Bombodan ang mga kiosko sa Public Plaza, sa Government Center kag sa Baywalk nan. So amo ina siya. Sa Panaad mga 1 week to sa no ma-start to gani sa Panaad? Sa na siya Bombodan ang Panaad it's sa second week sila ya Bombodan of October na dira sa Panaad naman na iya. So and then ang Plaza yung Government Center October 1 to 23 gid na iya so sa Panaad i-activate ng mga kiosko ya sa mga kabarangayan sa mga kabanuhanan rather kag syudad sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. First time na Bombodan nga magmaskara festival nga ma-activate man ang mga kabanuhanan kag syudad kiti amo nang ila tuyo nga gid bala hugpong ang probinsya kag syudad sa Bacolod suno gani sa kay Mayor Albi Benitez. Pero hindi magtunga ayan ang atensyon sa mga tao nga may maskara na do may Panaad pagid. Oo. Ang isa dira Bombodan ang sa Panaad to di mga kalan-an do kulo kalan-an Bombodan makakaon-kaon tong mga tawo do mo malanggid na ang ilang pinakatinutuyo dira natis kung gusto man nila to magkadto sa Panaad pwede gid pero may diri sa Plaza bumbuan pero kung ikaw ya do hindi mahiligon sa mga crowded nga lugar ti ang experience naton kasami basta magmaskara festival grabe gid ang crowd. Siguro kung dunganan ini nga may araman 1 week to nga mga kiosko nga mag-open man sa Panaad, di matunga ang mga tao do at least do hindi siguro sinambunot ang tuman kadamo nga tao sa downtown area. Gani man. So matunga bala Bombodan at least bentaha man magtululunga ang crowd, hindi siya magtumpok-tumpok bala. So amo na may choice ang tao kung sa din siya gusto magkadto sini nga Maskara Festival. Pero bumbuan hindi nagakulugan nga kung mag-join subong ang probinsya nga pagi sa pag-activate man sang Panaad Park in the Stadium kag magbutang pag-activate sa mga kiosko or ang mga kabanwanan blada kay kasyudaran nga may arasang nga kiosko i-activate nila hindi naman na nagakulugan nga basi by next year hindi na tamag Panaad. Hindi mapanaad festival. Mapanaad yan next year. Yes, Bombodan so para mo ni Bombodan sa mga kauturan naton sa nagahulat balasang update sa Maskara Festival sa Subong from October 1 to 23 pero may kick-off sa Lubong buwas nga adlaw September 30. So Bombo Daniel, amo ning update report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bomboharing sa udto ini si Bombo Ansindol Sorilia para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod basta radyo. Bombo. Salamat gid Bombo Ansindol Sorilia. Maskara Festival may pagpilian ang mga tao kung gusto nyo magpagutok dito sa Bacolod Public Plaza
or sa downtown area sa Bacolod, di pwede makamoto. Kung gusto nyo sa Panaad, amo na ang first nga pag-open sang Panaad matapos nga gin-rehabilitate ini. Timing gin nga pag-rehab niya, nag-pandemic, buka nga nami man nga timing sa probinsya, no? Sang gin-rehab ang Panaad, kay pagwapuhon, kag butangan sa lapad nga parking space, ginpangwa to ang mga flower garden. Timing man nga nag-pandemic, tiyan mo na nga nakabuilogid. Subong nga natapos na ang pag-rehab sa Panaad, tapos naman ang pandemic, di matistingan gini sa sining bulan sa Oktubre. Ang 1 week nga celebration, o kung 1 week nga pag-open sa Panaad, ang mga pavilion sa mga nakilinan nga mga kabanwanan nga kasyudaran, mag-open, titistingan naman natin to kaon-kaon, bumbulito, eh. Ang problema lang, wala kasang ginugbakal. Kaya noon. Kaya ini, kung may kasang balon, may kasang supisinte nga kwarta sa bulsa, maalang-alang siguro. Sige, ginakulapos kita banwas ang oras diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto of the night na makita buwas upod sa inyo anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bumbo! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sa 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa hapon sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati. Sa aton si Masuki, sa mga tune in na sa aton siniga sigabong nga frequency, ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo si Tagsag ka mga radyo. Sa malbutan sa aton si nga radyo, mga kabombo, nga ang radyo kabahin na sa aton siniya nga kabuhi. Kabahin na sa aton si pagpangabuhi. Kabahin sa aton siniya nga balay, no? Sa sulod sang panimalay, hindi kompleto kung wala sang radyo. Nga ang nagatukar, Bombo Radyo. 630 kHz, 630 silisuan sa inyo si Tagsag ka mga radyo. So welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw sang Webes, pet sa 29 kita karon, no? Sa bulan sang Setyembre 2022. September 29, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Pila na lamang kaadlaw mga kabombo kag magapadigay na kita sa aton sininga pagtililipon. Baw, no? Sa aton si mga pinalangga nga matagpalamati sa aton si Masuki. Excited na ang tanan sa aton siniya nga pagsaulog sang Pasko mga kabombo. No, dapit na lang gid ang aton siniya nga Pasko. How many days to go before Christmas, mga kabombo? Mayara na lamang kita sa 87 kaadlaw, no? 87 days to go before Christmas. Sete kaadlaw na lamang mga kabombo kag magahiwat na kita sa aton siniiyang pagtililipon. Sa subong may natalan na nga bakasyon kay ti daw ka okay naman ang dalagan sang bugos nga kalibutan angot sa pandemic nga COVID-19 mga kabombo, no? Sa subong nga ang aton siniiya nga mga utod nga madugay na nga nagayapa-yapa makapauli diri sa Pilipinas ahay. Do madayon-dayon naman, no? By God's grace, ang ilan sini nga Christmas vacation. Bawdo kanami sang pamatyagan sa aton siniiya nga mga kauturan nga magapauli ang aton sini nga mga balikbayans, mga kabombo, no? Ang aton sini nga mga balikbayans nga excited na sa
abot sa sining bulan sang Disyembre nga sa pila ka beses na postponed ang ila sining nga pagbakasyon halin sa luwas sang pungsod, no? Pagbakasyon diri sa Pilipinas, for them there is no place like home, no? Home sweet home indeed. There is no place like home. So sa aton sa mga balikbayan, keep on praying lang kita, no, nga wala sa may matabo, nga pag-escalate naman sa mga numero sa mga kaso, sa kung ano man dira nga mga balatian kaangay sang COVID-19 kag subong man ang monkeypox nga mangin natayuyo na ang aton sini nga pag angkon sining new normal kind of life. So kabay pa nga mangintayuyo na agud nga ang aton sa mga kauturan nga naka-schedule o ang aton sini nga mga balikbayans, no? Scheduled sa ila sa vacation sa December, no? Di kundi madayon-dayon na gid. Ti amo na mga kabombo nga sa karon pa lang nagaupod sila sa aton sini nga Christmas countdown sang Bombo Radio Philippines. It is because they are so excited how much more sa mga nabilin diri nga pamilya nga magasug-alaw sa ila mga kabombo, no? 87 kaadlaw pa. May yara pa kita sang ho, nag-amat-amat escalate ang kainiton sang Oktoberfest nga ginatawag kay subong adlaw Setyembre 29 na kitapet sa 29 buwas nga adlaw mga kabombo katapusan ng adlaw sa Setyembre. Kag sa kagabihon may mga countdown welcoming the month of October, no? Sa maabot nga Sabado, October 1st na. Di kita ya diri sa Bombo Radyo Bacolod nagaupod kita sa pagselebrara sang kafiestahan, no? Labi na gid sang syudad sang Bacolod. Kay normally and traditionally, October is our very festive month of the year, no? Kay dira naton sa unay gina-celebrate ang aton sining founding anniversary kag ang Mascara Festival, which is the highlight. Masusubong ti lain ang aton sining ginatadlong ng aton sining history. So daw nagtunga sang June noong aton sining founding anniversary to pila man lang ka binulan kag sa Oktubre ang aton sini iya nga pagdumdum sa aton sini nga himo na, no? Declare na sang syudad sang Bacolod, sang banwa sang Bacolod bilang syudad mga kabombo. So October kalakip na nadiraya amo na gani nga may highlight sa aton sini sadto nga founding anniversary, ang highlight which is Mascara Festival. Dira na lang naton iya dayunon ang aton sini nga Mascara Festival mga kabombo. Pila na lamang kaadlaw, subong 29 na, buwas 30, pagkasabado petsa 1 na sa Oktubre. May ara pa kita antes pa man sang Disyembre, may ara pa kita sang All Saints Day, All Souls Day sa November. And after that, dira na kita ho yapa-yapa na, magatinumbo kag ang balay ti kumpleto na, may mga Christmas lights, Christmas trees, lanterns, etc. etc. mga kabombo, no? In preparation sa pag-inabot sa mga balikbayans naton nga magkauturan. Kaya definitely ang pag-celebra sang Mascara Festival may mga balikbayans ginaya. Amo na, no, tradisyon na naton nga nagabalalik ang atong makauturan from other countries, no, sa pag-celebrate. Labi na gid sa mga Bacoleños and Negrense, no? Wala labot sa aton sini nga mga foreigner gid bala nga mga tourists, and wala labot sa aton si local and foreign tourists alike, mga kabombo. Ara pagidya ang mga turista nga nagikan sa iban nga pungsod nga mga Bacoleños gid ka mga Negrense, no? Ang aton sining mga balikbayans. So sige lang no? One day at a time lang kita kay wala kitayak na kay balo sang buwas. We are not certain of what's gonna be tomorrow, mga kabombo. Ang aton lang diri mga masigurado ang subong. Ang subong nga nakamuklat kita, buhi kita mga kabombo. Okay? So susubong, mag-auluanwan kita as of this press time mga kabombo,
mga 1 minuto na nakalipas sa takna nga alas 2, di magaulo-anwan kita diriya sa aton siniya nga palatuntunan kahapon lamang sa tanan nga nagapinamatik na sa 630 kHz sa lisuan sa inyo si Tagsa Karadyo, sa mga nakalog on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. Sa mga nagapinamati da sa aton si Crystal Clear nga live audio streaming, pinaagi sa aton sini nga cellphone, nga kilala nga cellphone ta, which is already a necessity, not a luxury. No, kinanglan ginaton ang cellphone naton for fast communication and for updating ourselves. No, kinanglan naton sa cellphone, mga kabombo, well-equipped, no? Downloaded na dirang aton siniya nga Bombo mobile app sa aton sini nga cellphone for crystal clear nga live audio streaming sang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Philippines. No? So sa mga wala pa naka-download, download din na ninyo sang Bombo mobile app ang aton siniya nga cellphone para well-equipped, no, embedded ang Bombo mobile app ka makapamati kamo sa Bombo Radio Bacolod. Crystal clear nga live audio streaming. Sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live, hello and good afternoon. Kag sa aton sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod, mayong hapon man sa inyo. No? Sa liwat, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang pang Webes edisyon. Ini sa liwat inyo alagad si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, sa aton siniya nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki, ari anay ang aton si pampag-good vibes. So, sa aton sini nga mga maukod gid nga mga listeners, no? Ang aton si pambukas nga bahanon. Without much ado, mga kabombong aton sini nga bahanon ginatuguluhan, sobra very meaningful, no? I'm sure makarelate gid kamo sini, si Miss Just makarelate sini kung sobra ang imo sini nga pagka loving, pagkaanggaan, tido ma-throw up man ang imo siniya nga partner, ang nobyo mo, ang imo siniya bana, dumambal mo sa, baw, ka-cheesy, gid sa imo katama. Sobra. Kung sobra man ang imo siniya kantidad, daw nagagahaman ka na ang imo siniya nga Diyos, amo nang imo siniya manggad, nga daw hindi ka nakatulog kung gabi, kay nga ginadumdum ang imo siniya nga manggad. Sobra. Kung sobra simple, sobra sa asin ang aton sige luto, pait. So not good kay sobra. Likewise sa aton siniya nga kalamay, kay dali-dali ta mabadabitison kita sinaha, no? Sobra mga kabombo. Among others na ginatawag sobra. So yari mga kabombo, no? Kanami gid niya klase sang bahanon bangod kay may makuha kita nga leksyon ka inspirasyon. Ang ini nga ambahanon gin-compose ni Muhammad Harristin that time, no, sa Bombo Music Festival 2018. Nobya niya sini ang interpreter niya nga si Aliv Navaira. We just don't know after how many years, 18, 19, 20, 22, 4 years after, we just don't know kung sila nagidman ang nagdayunay sini. Kaya nag-entra sila sa aton sini nga paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs 4 years ago. That time yati ang ila sini relasyon magnobyohanay. Kaya si Mr. Muhammad Harristin, miyembro ini sang banda sa ila lugar. Kag vocalist man dito sa ila lugar sa General Santos City kag South Cotabato. Ibangod man siya sini mga gig gani sa nasiling ko na no mga intro ko na diriho, at least may mga background kita sa sini nga ambahanon mga kabombo. Ibaluan ko ni kay every year maginahiwat kita nga mga pag except lang kids for the past 2 years nga nauntol, no, na on hold ang aton sini nga Bombo Music Festival. So may mga background kita sini sa ila. So gina-replay ko man ang mga background para nga at least, no, may naibaluan ka mo kag ma-appreciate naton ang kabugusan nga kanta. So amo ni isang nagkagig ining banda ni Mr. Muhammad Harristin nga Kamuting Bakal Band that time. Mga kabombo diriyan na sugatan ang iya sini nga special girl who is Aliv Navaira. Nasa nasiling ko na sa itong
Grand Performance Nights ng Bombo Music Festival 2018, magnobyuhanay ini sila mga kabombo. So yari, ang nobya sang composer nga si Muhammad Haristin nga si Inday Alive Navaira, ang ambahanon mga kabombo nga ginatiguluhan sobra. Ang inspirasyon niyo po sa pagsulat ng kantang Sobra, yung nakikita ko sa paligid natin. Kasi kung minsan, hindi mo namamalayan na ikaw mismo ay sumusobra ka na sa mga bagay-bagay na hindi mo nakokontrol. Katulad ng sa pag-ibig, sumusobra sa pag-ibig, sumusobra sa lahat, sa mga bisyo, sa araw-araw na gawain, lahat ng sumusobra ay nakakasama sa atin. I would like to dedicate this song sa lahat ng mga taong nakikinig. This song's for you guys. Sobrang ipig, nakakasakal, sobrang pait, walang asukal, sobrang init, nakakapasok, sobrang sakit, oh, kawawang puso. Oh, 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 sumusobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. Sobrang bigat, nakakangawi, sobrang paos, di makakawi, sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig tumitibok. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat pa chill ka lang. Oh, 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 sumusobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. Sobrang inis, nakakapikon, sobrang pangarap, umambisyon, sobrang pag-asa na uwi sa wala, sobrang hiling, walang himala. Lahat ng sobra nakakasama, lahat ng bawal ay di tama, lahat ng labis kinukulang, dapat ba chill ka lang. Sobrang ipit, nakakasakal, sobrang pait, walang nasukal, sobrang init, nakakapasok, sobrang sakit, kawawang puso, sobrang bigat, nakakangawi, sobrang baos, di makakaawit, sobrang kuya, nakakanto, sobrang pag-ibig, nangihimuto. Sobra ka na. Oh, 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 sumusobra ka na. How sweet naman they are, mga kabombo, no? Malangin nga ti in love sila sa isa kag isa. Pero ang ila sininga mensahe ni Mr. Muhammad Haristin, ang composer po siya sinanobya nga si Alive Navaira, mga kabombo, kanami sa ang ila sininga mensahe. Kung sobra na, no, kalisod na sobrang higpit,
nakakasakal tuod gid man ano no kisa bala kon tama sa imo balaya Bombolito ka strict no sa mga pwede ni sa mga parents no ang aton sini nga pagka stricto sa aton mga kabataan nga daw natamaan naman sila bala nga daw ginakuga sila no. Okay ginaiya ang mga ginikanan nga mag-impose sa mga insakto nga palagyan no sa pagpadako sa mga kabataan kay ti ila ginaiya aton gina nga maginikanan responsibilidad no once nga ara pang kabataan naton sa aton sini nga luyo especially sa mga kabataan nga nagadako pa lang no nagaamat-amat dako ting aton sini nga pagdisiplina ang aton si pagtuytoy ang aton si paglaygay sa ila no pagdisiplina taton sa ila bilang mga ginikanan wala ginasang may makapamangkot dira kag makapamalabag kay ti imo ginaya responsibilidad. Pero ang klase sang padako sa mga kabataan o kay isa may ma-questionable man mo kaangay sang sobra ka amo ni sa ambahanon gani sobrang higpit sobra ka strikto nga kuga na mga kabataan nga daw hindi na sila iya amat-amat lupad sa ila sa kaugalingon nga pakpak kay you have to no mga ginikanan you have to let your children fly on their own wings ara lang kamuya magatoy-toy kung nagabalang-balang siya sa iya sini nga pagtuon sa pag lupad-lupad ara kamo nga augment no kung naglibagon o kung kiwi ang yasin nga banas daw naglain ara man kamo no but we have to let our children go na grow on their own no that is why hindi man tamaan kasobra nga hugot sa pagpadako sa mga kabataan okay rebelde na ang gwa no sobrang higpit nakakasakal ouch sobrang pait walang asukal sobrang init nakakapaso sobrang sakit uy kawawang puso sobrang bigat nakakangawit sobrang paos di makakaawit thank you Lord kay daw naka ano na ko Bombolito nakakulokanta na ko kay nga ado na paos gid lately si Miss Jazz no I've learned my lesson pretty well pero kung kaisa ba ga pangita gyud tutunan sang ay oo mabugnaw nga may yellow my eyes di sobrang paos di makakaawit sobrang puyat nakakaantok sobrang pag-ibig nang hihimutok sumusobra ka na katahom nga ambahanon no may napulutan kita nga leksyon diri mensahe no sa lyrics sang amo nga ginapabugal naton produkto sang Bombo Music Festival 2018 ang bahanon sobra mga kabombo. Philippine Standard Time 15 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2 iyari anay mga kabombo no antes kita magdiretso sa aton sini nga main menu sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang ang aton sini nga segment ang matudtuon nga kahapon lamang sa pila ka tinipik sa isa ka tinipik kada adlaw sa maragta sa aton sini pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan kung may dalalagko. This time liton kita makabombo no sa aton sini nga kahapon lamang Today in History. Liton kita sa aton sini nga Philippine History no. Although nga mamba sa ay good morning Philippines nang imoy Miss Jazz kay ti natabo na siya pero wala kita nakahisayod. Labi na gid sa mga bagong henerasyon nga daw wala man ang pakialam kay they don't know what had happened in the past mga kabombo. Labi na gid sa pag-acquire naton sa aton sing ginatuwag bala nga kahilwayan, freedom. Damo kita that's why may ara sa subject na history. No araling palipunan tanan-tanan in order for us to appreciate no kung paano gintukod ang aton siniya nga komunidad, ang aton si susyudad, ang aton si pungsod which is very colorful no madinuagon
ang maragta sa aton si Pungsod Pilipinas. In all aspects, sa politika, ari diri, hindi ginaton malipatan. Labi na gid kita nga mailonggo for today, ang aton sini kahapon lamang, Today in History, Philippine History, sa patagsang politika, mga kabombo, kag public service, kag ilabinigin sa aton nga mga Ilonggos, no? Ang matudtod nga kasaysayan sang aton siniiya nga ginapabugal gid kag palangga gid sang tanan. Ang aton sini the late Senator Miriam Defensor Santiago. Aton liwat nga panumbalikan sa makadali ang iya siniiya nga kahapon lamang. Ang iya sini nga true to life story bangod subong nga adlaw, no? Petsa 29 sa bulan sa Setyembre. That was 6 years ago, 2016. Bodo san ulang, no? Pero anom nagali katoy ginakaligad. Ahay, nagkasubo kita ang bugos nga Pilipinas ka mga nakakilala siya sa bugos sa kalibutan. Ang tuman ka bantugon. Maalam gid, maisog. Sa nagtaliwan si Miriam Defensor Santiago, aton sing pabugal nga Ilongga nga senadora. So aton panublikan sa makadali makabombo with matching iya siniiya nga mga memorabilias, no? Ang iya sini nga mga photos and ang iya sini mga itsura, ang iya sini nga mga mga expressions mga kabombo. Kay subong adlaw ginadumdum, no? Sa kaangay nga petsa subong adlaw, Setyembre 29 sa tuig 2016, mga anom katuig na nakaligad, sa nagtaliwan ang respetado nga senadora sa aton nga pungsod, mga kabombo, no? Si Senator Miriam Defensor Santiago. Nakapagkit kinaiya sa history, sa iya sini nga matudtod nga kasaysayan, sa iya sini kahapon lamang, sang among nga adlaw, alas 8:52 sang aga sa among adlaw 6 years ago of the same day today. 8:52 in the morning sang ginbawian sa iya sini nga hulam nga kabuhi ang Ilongga nga senadora nga si Miriam Defensor Santiago samtang nga nagakatulog sa St. Luke's Medical Center sa Taguig matapos nga ini siyang gin-confine sadto diri bangod siyang gin-antos nga kanser sa baga. Tinangin leso ni sa aton kay si Senator Miriam, wala niya nagapanigarilyo nga ang nagkakanser sa baga. Amo na masami ang kamaturan ng resiling nga kita nga mga passive smoker, kita nga mga secondary smoker nga ayara lamang sa kilid sa mga nagapanigarilyo, which is so unfair always. Amo ginaya, no? Wala ka nagapanigarilyo pero may nagkakanser ka sa baga, just like sa kay Senator Miriam, bangod sang pagpanigarilyo sang iban nga tawo sa sini nga palibot. So, lung cancer ang gitunaan sang kamatayon ni Senator Miriam Defensor Santiago. Ang senadora nangin respetado nga Filipino politician nga nagserbe sa tanan nga sanga kung si Manny Pacquiao ya daw halos tanan nga mga kadalagan, no, sa patag sang boxing. Ang yasiniya na angkon si Senator Miriam Defensor Santiago sang buhi pa sa yasini nga pila ka dinag-on nga career sa politika. Kaya sini nga public service, no, mga kabombo, tanan nga sangasang panggobyerno o tanan nga sangasang aton si government ara siya nakaserbisyo sa judicial, executive, kag legislative. Nangin secretary ni siya sa Agrarian Reform sa tuong July 20 of 1989. Tubtob January 4 of 1990. June 30 of 2004, tubtob June 2016, sa nangin senadora sang Pilipinas, si Miriam Defensor Santiago. Tubtob nga nangin ang pinaka prestiyoso nga nauyatan nga papel nangin judge siya
sa International Criminal Court o kung ICC sa tong December 2012 tubtob June 2014. Grabe, no? Ang aton siniiyang senadora. As we commemorate siya sini madinuagong nagkabuhi, siya sinisubong nga death anniversary. Si Senator Miriam Defensor or Senadora Miriam Palma Defensor Santiago. Kaya sini nga Iloy Palma nga apelyido. Kaya sini nga Amay Defensor. Kaya sini nangin bana Santiago. Ini siya nabunag sa tong June 15 of 1945 sa syudad sang Iloilo. Ini siya nakapamana kay Narciso June Santiago kag ini sila ang may duha ka mga kabataan, no? Junior nang iya sini iyang nangimbana mga kabombo. Sa si Narciso June Santiago, kay ini sila ang may duha ka mga kabataan nga lunsay mga lalaki, no? Sanday Archie kag ang napatay nga si Alexander. Sa malawig nga pag-alagad bilang public servant, ining si Senator Santiago ang nagbaton sa madamo man nga pagkilala. Kag pasidungog, hindi maisip, pero isa na diri ang prestiyoso nga Ramon Magsaysay Award for Government Service. Excellent government service. Si Senator Santiago ang nakapamana sa nisiling na naton kay Narciso June Santiago Jr. Nagserbisyo man sa gobyerno bilang Undersecretary for Interior and Local Government sa itong Estrada Administration noong yasiningan nangin bana. Presidential Advisor for Revenue Enhancement na may ranggo nga Undersecretary sa idalom sang Arroyo Administration kag Duterte Administration. Kalikip na nga si Mr. Santiago ang yasininga bana ni Senator Miriam nangin isa sa mga advisors ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagapungko ini sa poder, no? Sa nasiling na mag-asawa Santiago nag-angkon sa duha ka magabataan nga lalaki nga sanday Narciso D. Santiago III kag Alexander D. Santiago. Ati masubo niyang iya siniiya nga bata nga si Alexander mo, no? Si Alexander Santiago nag-suicide ini sa 2003 and na-witness naton kung ano ka apektado ang Iloy nga senadora mga kabombo that time, no? Sa nagtaliwan na yasin nga bata. Kalakip na, oy, may ara sila paggalia nga apat tanan ka mga adopted children. No, Sanday, Megan Santiago, Mallory Santiago, Mackenzie Santiago, kag Mervin. No, wala labo sa ila sini nga duha ka mga kabataan, may apat sila ka mga adopted children. So mga kabombo, no, amo inang aton si pagdumdum sang kahapon lamang, no, sa aton siniyang Senadora Miriam Defensor Santiago. Okay. As we all know, no, si Senator Miriam Palma Defensor Santiago ang nabunag sa Iloilo City. Aya sini nga amay si Benjamin Defensor, isa ini ka local judge, no, isa ka wes. Aya sini nga amay. Aya sini nga Iloy, isa ka college dean. Si Dimpna Palma Defensor. Amo nang rason ko nga angati, it runs in the genes, no? Kung nga pertigid ka alam, kag maisog, ining si nagtaliwan naton nga senador, nga ginadumdum naton iya sini nga death anniversary today, no? Si Senator Miriam, amo ini siya ang kamagulangan nga bata. Nanday Judge Benjamin Defensor, kag college dean nga si Dimpna Palma. Eldest siya sa 7 ka mag-ululutod. Kag si Senadora Miriam, as we all know, no, kay ti aton ini nga ginadumdum na lamang, iya sini nga madinuagon nga life story, iya sini kapon lamang. Naggraduar ini siya makabombo sa grade school pa lang nga valedictorian. High school kag undergraduate school lunsay valedictorian or nagapanguna. Kag nag-graduate man siya sa high school sa Iloilo Provincial High School nga amo na subong ang Iloilo National High School, kag nagserbe as editor-in-chief no sa amo nga school student publication nila.
No, sadtoya active niya si Miriam in writing, no, in public speaking, tanan, academics, bisan sa sports, mga kabombo nagapanguna sang buhi pa si Senator Miriam Defensor Santiago. Ang iya sininga publication sang una sang iya sininga nga high school iya sininga giniskwelahan sa high school nga amo na subong Iloilo National High School. Ang ila sa publication, school students publication nga tiguluhan The Ilonggo. Amo na ka proud man kita nga mailonggo kay ti nangin proud kag nagpanguna, no, ang aton si maisog na senadora sang buhi pa siya. Sa tong 1965, si Senator Miriam ang nagradua naman sa Bachelor of Arts degree sa Political Science, magna cum laude, sa University of the Philippines, UP Visayas. Pagkatapos siya sa graduation sa college, gin-elect siya sa Pi Gamma Mu kag Phi Kappa Phi Honor Societies. Aktibo gini siya in all aspects sa sini kabuhi si Senator Miriam Kabombo sa ini siya ang huben pa kag amat-amat ang nagasanyog ay sini nga career. Tub nga nag-proceed siya sa pagtuon sa University of the Philippines College of Law. Lagting abogada si Senator Miriam. She was there sa UP College of Law, mga kabombo. She was a champion in numerous oratorical contests and debates. Kung alang-alang ka kay Senadora Santiago, ma-debate ka sa iya, hindi ka na lang. Kaya nga ay dumahuyan ka lang. No? Kaya grabe ginaya sa abilidad. College pa lang siya sa nag-eskwela sa College of Law sa UP, mga kabombo, no? Nagadaog na lang siya, pero minsan siya nagadaog, wala na sa may makaperde sa iya. Sa mga pa-indis-indis, no? Oratorical contests and debates. Kag nangin first female editor siya sang student newspaper nga The Philippine Collegian. Kag twice nga gina-appoint bilang ROTC Muse. Amakon mo na, no? Gwapa si Senadora Santiago sang huben pa. Kag nag-graduate ini siya sang Bachelor of Laws cum laude sa University of the Philippines College of Law sa Diliman, Quezon City. Tining si Senator Santiago, mga kabombo, no? Samtang ginadumdum nato na sini nga madinuagon nga kahapon lamang. Kaya sini nga istorya. Nangin fellowship or nagkadto ini siya dito sa mga United States. Kag nakaangkon sang Master of Laws and Doctor of Judicial Science degrees sa University of Michigan, hindi basta-basta, no? Ann Arbor. Kag nakatapos siya sa iya sininga degrees sa mga period sa sulod lamang sa isa ka tuig kag tunga. Natapos na iya sininga degrees dito. Pagkatapos sa iya sininga pag-eskwela dito, nagkuha siya sa posisyon bilang Special Assistant to the Secretary of Justice. No? So nagbalik na siya diri. Kag nagtudlo siya sang subject nga Political Science sa Trinity University of Asia. Nangin law professor sa University of the Philippines, Diliman. Kag nagtudlo sa evening classes for some 10 years. No? Grabe, no? Isa ka lagting nga educator. Tuon pagid siya sa pila pagid ka mga universidad kay si Senator Miriam, hindi mo na siya masiling ang iya siling background. Grabe. Nagtuon pagid siya, wala pagid siya nagtapos sa iya sining pagtuon sa pila ka mga universidad. Labi na gid sa abroad nga mga university, sa mga famous nga Oxford University, Harvard Law Summer Schools, sa Cambridge, sa The Hague Academy of International Law, mga kabombo. No? And Senator Miriam Defensor Santiago earned the degree Master of Religious Studies
Wala niya thesis mga kabombo ha. Sa Mary Hill School of Theology mga kabombo, no? Isa ini ka institute sa theological studies dito iya mga kabombo sa luwasang pungsod. Sa Oxford, nangin research fellow siya sa St. Hilda's College kag nagkuha pag isang summer program sa bahin sang pagka-abogado sa abogasiya, no? Sa St. Edmund's Hall. Sa Cambridge naman, she was a research fellow at the Lauterpacht Research Center for International Law. Kaya muna mga kabombo nga hindi niya maasi-asi no iya sini iya nga background sa iya sini nga edukasyon mga kabombo kay bangod sa iya sini iya nga naagyan no iya sini mga tinun-an ahay ka ano man lang ugaling no ka subo man lang kati pwede pa to siya sa gihapon makapadayon kun wala nauta siya sini kabuhi pero amo nang hambal naton nga bisan ano ka pa ka-famous diri sa kalibutan, kapoderoso, manggaranon, balik kita sa kamaturan, nga sugaton gid kita sa aton katapusan nga adlaw diri sa kalibutan. Senator Miriam Defensor Santiago died at the age of 71 tatong September 29 of the same day today sa tung 2016 anom katuig ang nakaligan. Di ang iya sini iyang resting place, no? Ang iya sini iyang ang iya sining lulubngan mga kabombo yara sa Loyola Memorial Park sa tupad sa iya sining bata nga lalaki nga napatay man nga si Alexander R. Defensor Santiago. So subong adlaw ginadumdum labi na gid naton nga mga Ilonggo ang 6th year death anniversary sa ginakabig the Iron Lady of Asia, Senator Miriam Palma Defensor Santiago. Tumandok sang syudad sang Iloilo. Tunay nga Ilongga nga aton gid ginapabugal nga mga Ilonggos. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takna nga alas 2. Mga kabombo, muyad to nga aton sini nga segment kahapon lamang Today in History. Ang matudtod nga mga kasaysayan sa pila ka matinipik adlaw-adlaw sa aton si Pungsod Pilipinas kag bugos sa kalibutan kun may dalalagko. Magabuya ako anay sa pila ka mga panumdom. Magabalik ako mga kabombo. Upod na sa aton sini iya nga mga letter senders. Ato na basahon ang ila sini nga mga kasaysayan, ang inyo nga mga kasaysayan diri sa inyo paborito nga programa, ang kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinaka 40 minutos na ang nakalipas sa taknang alas 2 sa hapon. Pabalik kita diri sa aton palatuntunan kahapon lamang sa gihapon ining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa sining adlaw, maulanong adlaw na naman sang Huwebes, petsa 29 sa bulan sang Setyembre 2022. By the way, antes sa aton basahon ang kasaysayan sang aton sininga letter sender sa sininga hapon, aton sininga letter sender nagapakilala lamang sa kay Tonyo, no? Si Tonyo, 55 anyos sang Bacolod City.
Antes pa man, no, may nabaton kita diri kaina sa aga, pinaagi sa kay Bombo Cherry, no, Santillan, mga kabombo, no, may gindaho sa iyang sulat sa isa ka yellow pad, kag pila ini ka pages, no, mga more or less mga 6 pages mga kabombo, no, ang kasaysayan ni Novelin Sening Sulita, isa ka kidney patient dira sa may syudad sang Cadiz Negros Occidental. Pero hindi ko ni anay pagbasahon, no, sa Novelin Sening ang imo si kasaysayan is because nga kung pwede ginapanawagan namon, no, sa kay ginapanawagan ko, no, inyong alagan si Miss Jazz sa kay Novelin Sening Sening Sulita, no, sa Cadiz City, palihog tawag diri sa akon or kung lapit-lapit ka man lang diri kag may ginaistaran ka diri, no, kadto ka diri kay kadamo gid sa mga palamukutanon ko sa imo, no. Nag-focus ka lang sa isa ka ang kasitwasyon nimo, pero wala naton, hindi naton ma-appreciate ang imo siniya nga kasaysayan gid. Overall nimo nga kasaysayan, no. Sa kay kanugon, sa kay Ma'am Novelin Sening Sulita, palihog, no, kumplituhon tagid anay imo siniya nga nga matuntun nga kasaysayan kay kadamo gid sa akon siniyang palamangkutanon. I'm sure kung basahon ko ni damo man ni mamangkot sa aton si matag palamatiso para nga makompleto naton ang imo si kasaysayan, no, kung pwede panawag ka diri ukon just look for me, no, si Miss Jazz ukon kung makakadto ka naman diri kay daw permi ka diri ka kadto labi na gid sang nagka-promo kita guro, no. So may dason na naman kita nga promo, no, sa aton siniya nga last quarter of this year 2022 mga kabombo. So sa kay Ma'am Novelin Sening Sulita sang Cadiz City, palihog magpakig-angot ikaw sa akon kay dugangan ta imo sini nga kasaysayan kay kanugon, no, kon hawot-hawot ining aton sini iya nga mapaambit sa ila, no. O sa kay Ma'am Novelin Sening Sulita, una sa tanan salamat gid sa imo sini effort, no, ang imo sini kasaysayan, pero dugangan ta kay kulang gid, okay? Sa aton si mga pinalangga mga tagpalamati sa aton susuki, magpadala ka mo sa inyo kasaysayan, dapat arab lang isa-isa ginaton ang mga highlights, no, the ups and the downs sa aton si kabuhi, para ma-appreciate naton in totality, no, sang dalagan sa istorya sa aton siniya nga mga eksperyensya sa aton si kapon lamang, para nga ma-appreciate naton kag importante makuhaan gid sang leksyon kay inspirasyon sa aton sini nga mga tagpalamati. Bisan kalingawan na lang bala, no, nga kung makapamati ang aton sini nga mga tagpalamati sa imo sini iya nga kasaysayan gapaambit diri, at least bala malingaw kag mapulutan gid, especially sang sang aton sini iya nga mga tagpalamati, no, sang lessons, no, in life, no, ang leksyon sa pagpabuhi agod nga dapat kompleto gid para nga mapuslan kag kay kanugon, no, do alang-alang pa ni Novelin, no, ang imo sini iya nga kasaysayan. By the way, salamat gid, no, kompletuhon ta ni, pwede ka contact diri sa Bombo Radio sa 433-0158. Just look for me, Miss Jazz, okay? Yari na yaho ang aton sini kasaysayan subong adlaw. Ang kasaysayan ni Tonyo. Si Tonyo is 55 years old sang syudad sang Bacolod. Kagang ya sini kasaysayan, iyagin suguran pinaagi sa pagsiling. Dear Miss Jazz. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, kay sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galang mo ako sa kay Tonyo. Nagapanuigo na ko karon sa 55 anyos. Agyari kami diri sang akon asawa kag mga kabataan kag apo nagapuyo diri sa may syudad sang Bacolod. Abi mo, Miss Jazz, kami sa akon sining asawa. Ang kalingawan na lang namon bangon sa ginatuwag bala nga
kapigaduhon labi na gid sa tong pandemic nga gatinela kita sa aton si mapulian ang Bombo Radyo. Wala labot nga nagakalingaw kami sa inyo sini nga mga matahom nga drama, nagaka-update pa kami sa mga nagakatabo sa palibot labi na gid sa tong pandemic. Wala ginay Miss Jasa buya ang amon si pagpamati sa Bombo Radyo kun nga anay baluan namon ang tanan-tanan sa nakaligan nga masobra 2 ka tuig nga napaidalon kita sa pandemic bangod sang COVID-19, bangod ina sa amon siniiya nga radyo, bangod ang amon ginapamatian ang Bombo Radyo. Sige, salamat gid no sa kay Choy Tonyo. Si Tonyo nga 55 anyos sang syudad sang Bacolod. Miss Jazz, nagpadala ako sa akong si kasaysayan bangod kay ti naganyat man ako. Kada adlaw gapamati kami sang tanan nga mga programa dira sa Bombo Radyo, kalakip ng imo siniiya nga programa kahapon lamang nga amo gina ang panahon nga nagahiray-hiray kami ni Mrs. Sa edad ko nga 55 anyos, may ara na ko yung Miss Jazz sang 2 ka mga apo. Sa akon siniiya nga 3 ka mga kabataan. Nagdiri magalibot ang akon sini nga kasaysayan. Sa 3 ko ka mga kabataan, ang 2 diri ang nakapamana na. Kaya ang first ko nga 2 ka mga kabataan, Miss Jazz, asud-asud ni sila yung nagpalaman na. Kada isa sa ila karon may 1 ka bata. Ang amon sining agot, 1 ka lalaki, kag amo ini siya karon niya ang single, kag diri nagapuyo sa amon siniiya nga balay. O galing Miss Jazz, bisan single ini siya, nakibot kami sa sining tuig 2022 sang naghambal siya sa amon. Nga mayara na siya gali iya Miss Jazz sang bata nga wala niya ginsugid sa amon. Tingala man namon nga may panahon sadto nga daw hindi siya namon mahagilap kay balaan mo Miss Jazz medyo da spoiled ini siya sa iya si magulang nga 2 ka mga babayi bangod sang iya siniiya bala nga pagka lakwatsero. Ti gina-spoil sa mga magulang niya, ginatagaan kung ano daw iya siniiya nga kinahanglan, ay sini nga plete. Kaga, ang pinaka nasubuan namon sa iya siniiya nga iloy sa iya, kaysa 3 sila siya ang wala nakatapos sa pag-eskwela. Subod silingon Miss Jazz, sa lig sa amon ni nanay kag tatay niya, kag sa iya 2 ka mga magulang. Sa prangka nga sugilanon Miss Jazz, nga pisan nga pamilyado na ang iya sini mga magulang, sa gihapon ginahatagan ini siya sang financial nga bulig. Bangod amo ina siya kapalangga sa mga utod, kag sa amon man anyway 3 naman ang kami ang nagapuyo. O galing Miss Jazz sa sini nga tuig, amo na ang iya siniyagin open up sa amon nga daw nag-uyog gid bala sa amon siniiya nga pagsinalayo, sa amon siniiya nga pagpangabuhi nga may isa pagikambigali iya nga apo. Kag sa prangkang sugilanon Miss Jazz, mulo magulang pagidya sa 2 namon ka mga apo nga bata sang amon siniiya nga kamagulangan nga babayi kag katung-anan nga bata nga babayi. Ulihin niya na lang Miss Jazz, gin nasugid sa amon sang wala na siya sang may mahimo pa kundi mag-ako. Kay nga isasadto ka adlaw Miss Jazz, nagakadto sa amon sinibalay ang 1 ka babayi nga may bit-bit sang bata. Kag sa nasiling ko na, mas mulo magulang kung ikumpara sa akon si mga apo sa akon si 2 ka mga kabataan nga babayi. Abi mo Miss Jazz, nakibot gid kami kay wala sang Dolores Airi pa nga naghambal ang babae nga nagdala. Nagpakilala nga siya kuno ang nobya sang amon bata nga lalaki, kay that time wala tong amon si bata. Nagpakilala nga nobya siya sang amon sini nga anak nga lalaki, kag ang ginabit-bit niya, gindala niya sa pagkadto sa balay nga bata nga lalaki Miss Jazz nga gwapo gid.
Sunod gid sa amon sini nga bata nga lalaki. Bata kuno sang amon sini iya nga kamanghuran sa amon sini agot. Di syempre Miss Just nakibot kami nga may bata ang aton nga agot. Nga wala gina siya nagpanugid. Although nakibalo kami Miss Jazz nga may yara siya sang pila ka mga nobya sadto. Although nga sa subong, labi na gid sa nag-pandemic, do nagpulo-pahuway na siya. Kasi nasiling na namon, ang amo lang siniiya nga konsolasyon, apisan nga wala siya tapos sa iya siniiya nga edukasyon sa college, ang amo lang sini konsolasyon sang akon sining asawa sa iya sining nga nanay. Ngati amo na may kabulig kami sa sulod sang balay. Nung wala siya sa may mahimo, nangin mapisan kami o nangin mapisan siya sa pagbulig sa amon abi, kami ni nanay kag ni tatay niya. Tisiling namon sa asawa ko, daw gapasalamat man kami, kay wala siya abi sang pamilya, rason man nga siling namon kung wala ning bata, ta mabudlayan kita sa aton siniya paggawi sa sulod sang balay. Balaan mo Miss Jazz ang akon siniya nga asawa. Ang akon sining asawa, masiling naton nga ti person with disability na. Isa ka PWD, bangod kay ti nalupog ini siya Miss Jazz. Ang iya siniduha ka matiil, daw kaangay bala Miss Jazz nga daw na itos amat-amat. Nga sa una wala gid ni. Kag rason man nga ti mabudlay. Mayo lang kay ti graduate na, may pamilya ng among kamagulangan, nagsugod ini sa nagligad lamang pagsugod gid sang bagong tuig last year 2021 kung sa diin nga didto nakabatsyag ang akon sining asawa Miss Jazz sang pagkahuyang bala siya duha ka mga tiil. Tigin pa doktor manamon tanan-tanan ugaling amat-amat gid siya Miss Jazz nagluluya. Ang iya siniiya nga tiil, tubtob nga nalupog, gini siya Miss Jazz. Ti siling ko, although nga sa gihapon, no, in fairness sa palangga kong asawa, hindi siya siling nga, hindi na siya mapuslan, although nga ti, kainsyende ko sa iya sitwasyon. Ginbaklan siya namon sa iya sining wheelchair, kag bisan yara sa wheelchair, nagatrabaho ang akon sining asawa. Pero lain gid Miss Jazz. Balaan mo may ara kami sang baboyan, no? Mga man lang kabilo nga amo si baboy. Kag sang wala pa na anong akon siniya nga asawa Miss Jazz. Sa ginaiya nagapanguna kay ti nagatrabaho man ako. Ugaling sang amuna daw nang itos malagya sini nga tiil nalulupog. Kaya mo na na lang gid kuya, nag-focus sa amon sini negosyo sa pagsagod sang nayon nga mga baboy. Tiya mo na Miss Jazz ka kung nga kapasalamat man kami ngati ang amon sini nga bata labi na gid sang nagka-COVID kabudlay siguro sa amon ni nga pag sinalayo sa sulod sa malay labi na gid sa akon kay ti Miss Jazz hindi naman kuya iya bata no sa subong 55 anyos ako nagabatsyag naman ako labi na gid sa akon sini iya nga mga tiil man kay permila nagatindog sa pupos ang amon sini iya nga baboyan. Masami basa ang akong si tiil, tingong ka isa kakapoy gid kag kabudlay, especially kung magbangon na tapos ang pagtulog. Amo na Miss Jazz kung nga angati pasalamat man kami sa amon siniiya nga anak nga ara siya sa amon sini nga luyo. Pero ugaling amo na bala Miss Jazz ang amon sini nga problema sa karon man kay ti ang amon sini nga bata nga lalaki nimo. In kaso por kaso nga nagka-problema siya or maano man siya abi sa iya siniiya nga pagtukod siya sa pamilya sang wala pa tubala na tabo nga may nagkadto sa balay nga mag-iloy. Siling namon ti maano ka na lang to. Kumapatay kami ni mama mo ti maano ka na lang kay wala ikaw yan may natapusan nga kurso kung wala ka nakatapos sa imo siniiya nga pag-eskwela. Di pa wala man lang na siya, pero sang una, naghambal na siya, ara man niya si Manang ko, kag duwa niya ka Manang. Sing namon sang iya sininga nanay, hindi ka magsalig sa mga magulang mo, kay may ara na sila sa ila siniiya nga pamilya. May ara ka na duha ka may na blues, isa subo nga daan nga panahon ka, pigado gid. Tiya mo to Miss Jazz, daw nakibot gid kami isa sadto kadlaw, sang may nagbisita sa amon nga
babae nga may dala nga bata nga lalaki nga dito palang pagkakita ko pala yung sa itsura sang bata siling ko ara na dayo tumbo ang akong si corazon nga siling ko mabata gini sa amon siniiya nga agot nga lalaki. Kinatabuan wala tong amon si bata kag dito nakibot kami. Nag-abot ang amon bata nakibalo na kami ya. Di naglalain man siya nakibot man siya. Dito iyagin ako nga ti bata niya ginman sa iya sininga nobya first girlfriend niya. Nga wala gina siya misya sa kapanugid niya namitiran niya ang iya sininga nobya sa amo to nga panahon. Ti amo na Miss Jazz ang amon siniiya nga pagkakibot, ti wala kami sa may mahimo. Ang amon sini nga duha ka mga apo sa amon si duha ka mga kabataan nga magulang nga babayi, nagtatlo na Bangon kay ginbilin, gintugyan sa amon ang amon sini nga apo. Hindi ka man bala Miss Jazz makambal nga magduha-duha ka nga bata ginaihan sang bata namon nga lalaki. Sang wala pa bala nag-abot ang amon si bata kay dito na kami na daw naligon balang amon si pagpati nga bata na gidman kay ang bata ko nag-ako na nga iya gidman. Nagbulagay ni sila bangon kay ti daw ka ano pa sang babayi ka immature pa kag ti ang bata ko wala pang gadaan sang sang tinapusan ka nagasalig man lang sa amon kag sa iya sini nga duha ka mga magulang nga babayi ti wala sang ang ila sini nga relasyon sang nagka-problema sila financially dito na kag nagbulagay sila pero may bata siya gali sa amo nga first girlfriend. So ginbilin kay mapa-abroad magtrabaho sa iba na pungsod bilang isa ka DH o domestic helper ang nasambit nga babayi kay wala man tinapusan kag sa amo to nga panahon bata-bata man. Kay maayo man sa subong Miss Jazz sa prangka nga sugilanon kay wala man siya nagpabaya. Kay amo nang hambal niya nag-ayo gid siya sa amon mo sa kay child choy kung pwede sa inyo lang ni anay ang akon sini nga bata kay ulit doon ko ni siya mapadala ko in kaso por kaso nag-apply pa lang to siya Miss Jazz sa Manila sa isa ka agency nga magatrabaho bilang DH sa isa ka lugar diri sa aton sini nga lapit man lang bila Miss Jazz nga nga pungsod. Ti amo na Miss Jazz ko nga wala kami sa may mahimo. No kanami man sang bata ka very loving. Pero sa prangka nga sugilano Miss Jazz nagtururagay ginaluha sang akon siniiya nga asawa no ni Lola. Kaysa paglakat at sining ex-girlfriend, kaya kung anon sila, wala naman sila luyagay mo. Ang babayi, do may ara pa, nga kung isa ka tikdulos ng ako si bata. Siguro may part 2 pang iliyasin niya pagigugmaanay, pero ang bata ko wala nagid. Kaya nga, may ara naman siya subong bago nga ginakaluyagan nga babayi. Pero, niya man, no, nanging responsable man siya nga batuno na iya sin nga bata kay iya gid Miss Just itsura daw hinaplak gid. So ginbilin sa amon ang bata pero hindi ko gid malipatan Miss Just as ako natandog sa naglakat ang iya sin nga iloy nagilibion ang ako sin nga asawa ang lola kay nga naghibi ang bata. Apisan nga wala man siya abi dinungol diri sa amon nga luyo although nga naghibi-hibi siya kay kapangita sa iya sin nga nanay pero Miss Just mabuot, no? But-ana ng amon sining apo nga lalaki sa pagkasoltero sa amon siniyang bata sa pagkasoltero sa amon siniyang nga agotman nga lalaki. Ti amo ina Miss Jazz ka gid kahalandumon gid tong nakibot kami nga magindulong balaya nga isa ka bata kag hambal nga apo namon bata sang amon sini nga agot. Sa karon Miss Jazz kapasalamat kami kay ti wala man gina pabayan kapadalaman sang financial support aya sini nga nanay sang apo namon kag ti insakto man lang ya sa iya sini nga bata kon mawaslik-waslikan man iya sini nga amay ang ex-boyfriend sang iya sini nga iloy nga amon sini nga bata abi. Sa karon Miss Jazz amo na ang akon sini iya nga sitwasyon sa gihapon may ara kami sang
babuyan, ti ako na iya ang akon siniya nga trabaho sa to ginbayaan ko na kay agod lamang sa sining akon sining negosyo nga ti sang unang misis ko amo ni ang nagapanguyat, nagapangamot o galing kay ti amo na bala nga na isa na siya ka PWD, naga-wheelchair pero sa gihapon nagabulig ka hindi siya pabigat sa amon. Ang amon sini nga bata sa karon Miss Jazz daw ga pulo plano na nga magpakasal pero ti ginambalan siya namon mangita kagid anay sang trabaho. Ano man siya sang akon sini iya nga asawa no ginambalan siya namon kung gusto mo magtapos sa imo sini nga pag-eskwela sa college pwede gid pero hindi na siya Miss Jazz. Kung kay sunod pa sa iya maganegosyo na lang siya kag ti amo na kung madula na kami din sa kalibutan ni nanay niya siya man ang amon sini iya nga igabili namon ang amon sinegosyo ang babuyan namon. Iti siya naman lang ang single pero may bata na. Iti amon na Miss Jazz ang amon sini nga sitwasyon nga apisa sa amon sini iya nga kapigaduhon kag ang nagyan naton nga pandemic Miss Jazz sadto nga panahon ang bombo lang gidya ang amon sini iya nga pamatian. Rason man nga ti nagakalingaw kami. Avid listeners gid kami sang Bombo Radyo. Kabay pa Miss Jazz nga malabutan mo ining akon si kasaysayan kag makahatag sang kalingawan sa imo sa matag palamati kag subo man makuan sang leksyon sa pagpangabuhi. Ang tagpadala si Tonyo, 55 years old, sang Bacolod City. Maraming salamat si Imo Tonyo, no? Si Choi Tonyo ay nagpaambit sang ila sininga kasaysayan. Ang mga ginikanan hindi makabatas sa ila sininga makabataan. How much more sa apo? Grabe, no? Wala man kamoy nagduha nga batunon kag ibilin sa inyo sininga luyo kay ti ginaplak gid ang tsura sang bata sa inyo sini nga bata man. Pero kabay pa, no? Nasunod pa sa inyo do ka happy-go-lucky, ining inyo sini nga bata nga lalaki, kabay pa nga ti nakaamat-amat na siya, nakamarasmas na siya, nga may ara siya sa responsibilidad, no? Dapat kung magpangasawa siya, responsable na siya nga daan. Kalakip na nga may lain siya nga responsibilidad sa iya sini nga bata, no? Kabay pa nga ti matubuan man buot kay sunod pa sa imo Tonyo ang imo sini nga bata gasalig sa inyo, wala labot sa inyo gasalig sa iya sini mga magulang nga may mga pamilya na. Iti kung palangga amo gid man na iya mo hindi mo na iya matiis o hindi mo na mabatas, no? Ti buligay. Okay man lang na kay magpamilya magululuto dapat magbinuligay, no? Isa ina sa mga pinaka essence sa ginatuwag the so-called family, no, to support each other labi na gid sa mga nagakinahanglan sang bulig nga miyembro sang pamilya. Pero ti kanya-kanya man na asasan o abing buligan siya sa iya si mga magulang. Kaasasan o sunod pa sa imo ganito nyo nga ti asasan o nga buhi kamo diri sa kalibutan kaya sini nga tatay kag nanay. So kinahanglan apisan nga wala siya sang tinapusan, no? Mag-ano gid siya magmangin responsable siya sa iya siniya nga trabaho man da kun ano man da ang ginbilin ninyo sa iya o kun gabilin pila ka adlaw kag sunod pa sa inyo gani in fairness man sa inyo sini bata, no? Nangin mamag-an ang inyo siniya nga negosyo bangod ara sa inyo sini nga luyo ay inyo sini nga bata nga lalaki, no? Porti kabay pa nga madugangan pag ginaya sini nga seryoso sa pagpangabuhi, wala sa sang trabaho pero manubya siya plano nga pagpakasal, I'm sure makutot malagyapon sa inyo, no? Kagabay pa nga hindi niya gid pagpabayan ang iya sini nga bata. Financially daw ka okay kay ginapadalaan sang iloy nga dito karon nagatrabaho sa DH sa luwasang pungsod. Pero siya nga amay dapat, no? Kay sa first few years sa pagdako sa iya sini nga bata, wala siya, no, bilang father figure. So kabay pa nga mahimun-an niya ina, mangin modelo siya sa iya sini nga bata bilang iya sini nga bilang amay, no? Kagkabay pa mangin seryoso na siya. Kay ti may plano siya
nga magpakasal na, no? Sa imo Tonyo, sa imo singa wife, salamat gid sa inyo sini nga pagpadala sa inyong kasaysayan. Kamo man mga kabombo, pwede ka mo kapadala sa inyong sini kasaysayan, kaangay siniho si Novelin Sening Solita, no galing kay ti Dugangan tapa ini kay para nga makumpleto ya si kasaysayan. Pwede nyo gili padala, no? Pinagi sa yellow pad, no? Basta sa tubangan lang, hindi back to back para klaro, para hindi wala blot. Ipadala sa kahapon namang program, care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City, mga kabombo. Pwede man i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters, mga kabombo. May premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala. Musadya ko may promo, no? Kay grabe nga makasaysayan, nagahimugasa, ano? Pero may premyo man kita o kun wala, may promo man kita o kun wala. Sige hapon na akon si pagpangagda sa inyo, no? Padala na. Agon nga mapuslan man, makuhaan sa leksyon, na inspirasyon sa aton sinimatag palamati. Wala kita sa panahon mga kabombo, but before that, ari-ana yung aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. And this is all about sinong aton sini madalaganan. Ang mga kabataan, kaangay sang bata ni Tonyo, sila nga maginikanan. Sa tiyon may mga problema. To the point nga nagasalig. Sa kabugusan, sinong aton si madalaganan sa tiyon nga may ginapatubang kita nga mga troubles, mga kabombo, no, nga mga dangers, no, mga problema, trials in life. Sino ang maghatag sa aton sang ginatawag nga inner joy in the midst of this chaotic world of ours. Wala sang liwan kundi aton si mahal nga makaako. Kaysa iya sini nga balaan kasulatan, no? Sa Psalm chapter 46 verse 1, mga kabombo, nagambal. Our God is our refuge and strength, a very present help in trouble. Kahapos intindihon, kasimple, nga batunon ang mensahe sa aton sini nga Dios, promisa niya sa aton. That He is, He was, He is, and He will be our refuge and source of strength, and very strength, a very present help in trouble. Mga kabombo, no? Psalm 46:1. Iyara pagid, no? Kag siya man lang makatag sa aton sa tunga sa mga pagtilaw, sa tunga sa mga kasubo. Siya lamang makatag sa aton sa ginatawag inner joy plus inner peace. Only in God there is fullness of joy. Sa Nehemiah chapter 8 verse 10, sa sinibalaan kasulatan, dahil nagahambal, the joy of the Lord is your strength. The joy of the Lord is our strength. The joy of the Lord is our strength. J-O-Y, down in my heart, deep, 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 down in my heart. J-O-Y, joy. Sino ang makatag sina sa aton? Sa karon nga ara kita sa tunga-tunga sa mga pagtilaw, pandemic, war, o mga calamities, that inner joy that we have comes only from the Lord, no? The joy of the Lord is our strength, mga kabombo, no? Katahom sa siniyang nga mensahe para sa aton tanan-tanan. Wala kita sa panahon sa gihapon. Ining inyo alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo!
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mahiras ang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 million o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon, kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon kag ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga
tanan agud nga makaangkon ang aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kag magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapati
ginapatihan sang kadamaan. Wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat? Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamatay ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
dapat sa maayo. Tindakan ko lang patahan. Nagaano ka mo? Mga wala ka mo sang huya? Ikaw? Oo, ako. Kag nagaano ka mga duha? Ha, kulapo? Ikon, nagatakos ako sang bra kag pante. Ama ko siya. Siya nang nagatudlo sa ako nga magtakos sang bra kag pante para lang nga makaibalo ako. Gintudloan niya ako kung anon kung paggamit sang tape measure. Ay, amo gali. Ay, panti gali kag bra ang baligya ninyo. Hoy, Samson! Si Candida? Kag nagasuksok siya sang palda nga nubo kayo? Kag tapos naka-jacket? Pero kitaon nang ya pusod. Samson? Anang masiling mo sa akon attire? Daw mabuang ka? Oy, Samson! Amo inisubong ang uso. Ang nagagwa ang pusod. Ay, di sila ya nga yan. Pero ikaw yan hindi. Excuse me, ha? Kadamo pala sang akon admirer. Pero ikaw yang akon. One and only. Samson, halin sang bata pa kita. Kabalo na ako. Nga ikaw gudya ang akon. One and only. Only you can make this world seems right. Only you can make this darkness bright. Ay, nga gin-recite ko man to yaman. Di kay kung kantaon ta, basi i-mute tas ang YouTube. Samson, kanami gid sa imo mag-recite. Ang ano sa imo kung maintra kita sa banda? Ate, okay Pero marapapap lang kita Wala, nabuyang kong pinggan. Pilibon, ano na? Nabuyang kong plate. Anong siling mo, Pilimon? Nabuyan mo ang plato? O hindi. Nagdamo matuod ang plato, taho? Animal ka, Pilimon. Isa lang kabilog ang aton plato o ginbuka mo pa? Kalabanan sa aton pinggan, plastic. Kay man, ginubos mo na buka? Ang nabilin nga isa kabilog, ginbuka mo pa? Kay man, nagakusok-kusok ka kung magapangugas ang pinggan. Ay, duminggan ko, mapaksi! Wala ko bagong na yan. Nagdanlungan na sa kamot ko. Mabalibad ka pa?
Sakit ang ita ko. Hoy, Pilimon, halin ka sa atong bangko, ha? Hindi gani karon ako makapugong. Bitayon ta ka nga suli. Bilbil lang ko ginatigan. Bilbil lang ko ginapainitan. Kuno leto dyan sa balay. Ako man ang ginatulok, masakit. Kuno la kwarta nga yatag si tatay. Ako man gyapon ang ginapainitan. Sobra na, tama na, kaliso na. Sakit ang dugan ko. Malayas ko diya. Putson ko nga kon bayo. Kag maglayas. Tanawon ko lang kung sinong madulaan siyang anak nga si Pilimon. Man, may pagulo, mapaipit na lang ko sa tren, ha? At wala naman sinagapalangga sa akon. Kung tani, may ma-adapt lang tani sa akon yung milyonaryo ba? Kada kong yabuhaton nga manunubli. Nagdason ko magpuli ko, wala na siya makakilala sa akon. May nagasakay na ko sa auto. Ang tanan nga tao dayon sa barangay muna ay masilinga. Uy, sino nagabot nga artista? Hindi ba naguro matabo mo? Kahit kalaw ay sa akon. Kay Paz. Uy, ikaw gali Pedrito? Maano ka? Ma-challenge ka naman? Ati oo huo ka kay Paz. Year 2022 na subong. Kagbase subong ng ako lang nga lucky year. Oh. Bueno, sugura na naton Pedrito. For example, may isa ka mayor. Tatlo na iya ka-term ang tapuson antes siya magpanaog sa iya palangakuan. Sang hinali lang, nagpapanaog sang pahibalo nga suspendido siya sa sulod sang 3 ka tuig. Ang pamangkot, Pedrito, ano ang buot silingon sang pahibalo nga ato? Kahapos, fire out na siya Correct. Kaya 3 ka tuig na lang ang term mo. Kagin pa panaugan sa sang suspensyon. Kung dito pariho lang na nga fire out na sa ugaling kay para medyo may class,
isiling na lang naton nga suspension. Correct ka naman. Pero mo, mahimo na ko makasigilanon sa imo anak nga si Vicky? Hindi pa. May isa pa ka pamangkot nga nabilin. Ano nga pamangkot pa naman? Nga ginsuspended pang amo nga mayor kay ti katapusan na lang sang iya nga termino. Diba si may sala siya eh? Anong iya sala? Ambot? Kita mo? Wala ka man gihapon makasabat. Gani Pedrito, hindi ka gihapon makasugilanon sa akon anak nga si Vicky. Pwede ka na makapuli. Wisit, bago pa lang gani, pierde na ko dayon ba? Pero, sige lang Basi kung hindi pwedeng tuwig nga madaog ko si Kakaypas. Pero sige lang makabalos gid ko sa imo sa pilakadlo nga makiro ka. Makabalos gid ko. Walay? Nano na, Filimon? Galibog ulo ko sa istorya sa mistra namon pati ka Rizal. Nga, Filimon, how? Sino sa amon mistra, nahulog ko no ang chinilas ni Rizal sa tubig. Samtang nagasakay siya sa bangka. Tuod na. Oo, tuod na. Kaya sundin na niya ang biling ni Piyak para mapuslat sa nakapulot. Matuod, ina. Sigurado ka nga may nakapulot sa iya chinilas? Kaya nagaproblema may ko sa nanay ni Rizal. Kaganong labot sang nanay ni Rizal? Sa madulang chinilas ni Rizal. Wala niya ginbakol si Rizal? Kadaan mo ate sa may tapat sa kakasya, May dabok sila? Daw boys tot ng galian mga ate. Nagakamping man sila? Kagara, may pana sila. Tapos may si Batman. Kaya nagakatin-katin sila sa tubang siyang dabok. Ala, ang isa ay kalain. Nagalisik ang iya. O galing hindi man ilmonon, man maitom. Mapalapit ako sila. Mayong ada, nagano ka mo di? Nagpainit-init. Sa diin ka mo nagalin? Sa Marikalum. Tinga nga nagkadto ka mo dito sa ubos. Basi mapatay kami dito sang hilo nga nagahalin sa minahan. Filimon! Ale, tawa ko ni tatay. Sige Adrian ka mo. Filimon! Ara na tay!
Makalima na ang tawag ko sa imo, galing kay mo yung mag-abot dire. Sa diyan na sinanay mo? Wala di. Gago! Nakaibalo ko nga wala dire ang buot ko silingon kung diyan siya nagkadto. At sa kanday, say mo right, ay. Man nag-abot ang bata niya nga halin sa Canada. Nagluto to sila sa kapanapan. Oh. Apan-apan gidlan nagbulig sa dito luto. Di kay, hindi ko na makaibalo si Samurai magluto sa panapan. Sugod siyang magkadto sila sa Canada sa iya anak. Hindi mo kay baluman. Ginaharap ba lang gani niya sang una ang wala na luto nga tangkong? Tapos hindi na siya makaibalo? Tigaan na to! Oo, tay Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Pagkabuas, makitaan naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinuga ngang ilakabuhi, naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang 4 kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Bilanggo sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Sa liwat may ngadlaw naman sa aton tanan nga palangga nga tagparamati. Sa karon nga adlaw isa raman kasulat ang aton hatagan sang kabuhi diri sa aton panatuntunan, Provincial Jail. Iahon mo ako sa nagliliyap na apoy.
Tawgalang ninyo ako sa ngalan, Ingkar. Nagapanuigon sang 50 anyos. Diri sa amon barangay, halos ang tanan, kilalahay gid. Malapit ang dagat diri sa amon, gani wala sang problema ang amon mga sudan. Labi na gid kun malapad ang hunas. Halos ang tanan nga tawo, nagapanginhas. Kag may mga malapad man diri nga talamnan. Si Berto, may malapad nga humayan. Nagpangasawa si Berto kay Concha. Balo na ini. Kag pagkatapos ang duha ka tuig nga nagpamana si Concha kay Berto, maayo man kay palangga ni Berto ang anak ni Concha sa iya una nga bana. Diri sini nga bahin magasugod ang akon pagsaysay diri sa Provincial Jail. Uy, Migarina! Migarina! Oh, nga amiga, Ingkar? Malabay naman diri si Concha, ho? Kag may dala siya nga basket kag tagad. Uti, ano ang makatilingala, dira? Permigin man siya diri nagaagi. Kag nakahibalo kita, kundiin siya nagakadto. Amo man gani, sa hunasan kay nagapanginha siya mo, kay ti, malapad ang hunas. Amo ba tuod? Maginhas na siya karon hasta bag alas 5. Oh, ari nagli siya ho. Ay, biga Concha! Maginhas ka na? Oo. Kalapad sa ngunas. Base kung madamo ako sa makuha. Ibaligya ako sa tapang ko karon Ate, sige padayon lang miga Concha sige. Uy, ato na siya. Kagbantayi balamiga. Kay dugay-dugay, mapauli man si Berto nga iya bana. Si Berto? Ay, nagaubra niya sa talamnan si Berto. Inagani. Pero, bantayi lang bala. Kay malabay na di siya diri karon. Kag sa hindi madugay, mapauli na siya dahil sa ila balay. Ay, te, nga hindi siya magpauli. Kay amoy ng ila balay. Basta lang bala. Uy, hindi. Uy, ara na miga. Oh, nagapauli na si Berto, ho. Uy, siya matuli na miga, Ingkar. Nagpauli na siya. Nakita mo na? Kundi wala kuya magsala. Paghalin ni Concha, maabot man si Berto. Uti, anong balain di rahaw? Papauli gid man na si Berto. Kay ti, nakatapos na siya sa iya nga trabaho sa umamo. Bantayi lang bala. Kay dugay-dugay, mapauli man si Anita. Inang bata bala ni Concha sa iya una nga bana. Ha? Si Anita? Oo. Buhi na niya sa eskwelahan mo. Ati, mayo kun amo Ang iban dayagani nga mga bata, nagahapit-hapit pa sila kung diin. Uy, ato na. Ara na si Anita, ho? Mapauli na ina siya. Ay, kadako nagali sang bata ni Concha, no? Oo, miga. 11 anyos pa lang siya, apang kadako na sang lawas niya, no? Man malabwak ang pagtubo. Ay, oo, no? Ay, anay ka bala. Kay bugnuhon ko si Anita. Ara na siya, ho. Hi, Day! Buhi mo na? Ay, Hocha Ingkar. Nga Ay, wala Nagapamangkot lang ko Kay nagapaminta na kami diri ni Miga Reyna. Kay kaginot gid. Maayong hapon, Tia Reyna. Maayong hapon, Manday Sige na. Padayon na day Anita sa pagpauli Oo Ato na siya. Ay, abaw. Daw sa dalaga na siya kung tuluko, no? Pero kalamharon pa kaayo. Pusiling ni Concha. Grade 6 pa lang na siya kuno mo. Ay, amo gali. Utani. Ginsilingan mo siya nga. Ara na sa ila balay si Berto. Nagpauli na siya sa ila. Kahibalo man na siya. Kahibalo na si Anita yang nga ara na dila si Berto. Maayo kun amo Kay may kaupod na siya sa ila. Abi mo, may panagupnop ako mo.
Do may misteryo gidya nga nagakatabo sa balay nila. Ha? Ano nga misteryo, miga, Ingkar? Ay, panilagi lang bala, miga. Para nga makahibalo ka man. Ginsugiran ko si Miga Reyna nga kung magpanginhas si Concha sa higad sang baybay, nagapauli man si Berto, kag ginatabo man niya nga buhi na ni Anita sa eskwelahan. Sa pagpadayon ko pagid. Ba, Kalinong? Siguro nagpanginhas naman si nanay mo. Matigang na lang ko Ay, ari ka na gali, day. Ay, Tatay Berto? Ari ka nagali diri sa balay? Oo. Nakatapos na ako sa pag-arado sa uma. Una ka permi pauli sa akon ba? Oo. Nakapuy ako. Sige ba, pahuhayan na ako ha. Mahuluhigdaan na ako sa sulod, Anita. Ati, Tatay Berto Matigang na lang ko. Para nga pag-abot ni nanay, sudan na lang ang lutuon niya. Dason, makadto ko sa balay ni Andrea, kay may kuhaon ako sa iya. Ate, sige. Ambot sa imo. Mahuluhigdaan na ako sa sulod. Madali-dali ko sa pagtigang Dason, makadto ko kay Andrea. Malantaw kami sang bag-o nga saot sa iya cellphone. Nagaplano kami nga daan nga maentra sa contest sa saot mo. Sabi kung nagaano si Anita sa kusina. Mahina lang ako. Para nga hindi niya ako mahibalaan nga nagwa ako dito sa kwarto. Naglaom siguro siya nga natulugan ako ay. Diri lang ako. Bako, ara siya ho. Nagatindog siya sa tubang sang dapog. Nagaduko siya. Agad nga magkuha sang dugang nga kahoy para igatong. Wow! Nagtuwad siya ho. Kabakita ko gina iya nga legs. Legs nga mga maputi kayo. Dalaga na gid siya ho. Kung madumduman ko siya, doon di ako makatulog. Abili ko nga nagpauli ako sing temprano. Tugod na kahibalo ako, nga wala nga daan diri si Concha. Tugod na panginhas siya. Anita, Day? Ba? Tatay Berto? Ara ka gali dira? Oo, Day. Nagasakit ang ulo ko eh. Hindi ba na ako makatulog? Ay, ti, baklan ko ikaw sa paracetamol? Ay, hindi na lang, Day. Hiluta lang sa makadiling ulo ko kay makuha man lang ini Ate, oo Ulata lang ko. Magubas ang tinig ang hiluton ko ikaw, Tatay Berto. Ate, sige. Ate, sige, Day. Hulaton ko ikaw, O, Tatay Berto, Maigda ako diriluwat sa kwarto, Bisan paano, makatsansing ako sinisaya. Si Concha, karon pa tumaabot ko magsirum na. Tugod, babaligya pa sa sang pinanginhasan niya sa palapala.
Tatay Berto. Hiluton ko ng ulo mo. Ate, sige day. Diri mo unahon sa paghilot ang akong sentido ha. Dason diri sa akong ulo. Kay kasakit gid. Ate, oo gintudluan man ako sina ni nanay kung magpahilot siya sa akon. Diri ka magpungko sa kilid sang katri ho. Para nga hindi mabudlay sa imo. Oo Ara, nakapungko na ako. Abi, isaguran ko ng paghilot. Oo, day. Bawa. Kanamit pa matyagun. Samtang ginamasahi mong akong ulo, day. Natuyo ka, Tatay Berto? Tulog ka lang Ate, day. Oo, padayo na lang paghilot para lang matulugan man ako. Oo. Wala siya makibalo. Ito sa malupok man ang ako nga pusoon. Baw, kanami gid magmasahe sa iyang mga tudlo. Aray ka, kaya samtang nagamasahe siya, masahiwon ko ba naglikod niya. Kanami magmasahe sa likod niya, mahumok. Tatay Berto, hindi. Ay, ano to, day, Anet? Ginamasahe man ako sa likod. Ha? Ano? Ay, nagamasahe magali ako sa likod mo? Ay, kwan kita mo gid lang, pati ako nagakadala man sang pamasahe mo sa akon. Ay, sorry lang gid, ha? Sorry gid. Hindi ko tuhungod, ha? Uti ano? Nakuha ng kasakit sa ulo mo? Oo, nakuha na. Baw, salamat gid sa imo, day, ha? Salamat gid. Ate, malakat na ko, Tatay Berto, Makadto na ko kay Andrea. Siling nga lang si nanay, ha? Nga mabalik man ko dayo na. Ate, sige, day, ako na mahibalo diri. Amo na ako. Ato na siya. Sa dason, hindi nalikod ang masahion ko, kundi ang iya mga paa. Bilang ko sa dagat na ako'y di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magambyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nagakalipat sa pagpangagda sa inyo. Gakun kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad San Bacolod, sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Kunang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world.
ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan Sang una ko ikaw nga nakita, naglaom ako nga nagtalang ako, kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhanon. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka
nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sa akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanila. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo. Argay! Gintampa mo ako? Akig ka kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kag ini hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kag karon sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sa nagligad, nalipay gid kami ni Jeff nga nagbusong ako gilayon. Tungod sini, gindalan ako ni Manang Venus ang kabulig sa balay. Nag-abot ang adlaw sa inugbata ko. Apang wala si Jeff sa balay. Gani naghimos kami ni Manang Greta para nga magkadto sa ospital. Sa pagpadayon ko pagit. Hello? Rosemary, ako ini. Rachel? Anong natapos sa imo? Mabata na ako. Nakaibalo ka bala kung diin na si Jeff? Wala akong makaibalo. Mabata ka na gali. Dapat nga ara siya tira. Amo matuod. Apang wala pa siya makabalik. Nanawag na ako gina sa iyo opisina. Apang wala siya dito. Wala sang nakahibalo kundiin siya. Rachel, magkadtukan lang sa ospital. May kaupod ka dira, hindi bala? Oo. Si Greta. Sige, malakat na lang kami sa ospital. Sige na. Maapas ako sa inyo dito karon. Paisuga gid ang buot mo, Rachel. Salamat. Diyos ko. Jeff, sadiin ka na. Dali na. Malakat lang kita sa ospital. Oo, Greta. Wala makahibalo si Rachel. Nga ari ka diri subong sa akong tupad. Amayo pa siguro, mapasal ako sa ospital. Hindi na. Hindi pa ina siya magbata dayon. Madugay pa ina. Gani karong ka na lang ha. Karong ka na lang mag-apas dito.
Magpaligad ka anay sa pila ka oras diri sa akon, Luyo. Naidlaw na gid ako sa imo, Jeff eh. Amo man ako, Rosemary. Rosemary, makabuluan kagit matuod. Oh, Jeff. Isa ka lalaking amon, anak. Apang wala si Jeff. Samtang ginhabala namon nga ara siya sa akong tupad kung ibunag kong amon, anak. Diin siya. Diin na siya. Anong natabo sa iya? Rachel? Sweetheart? Jeff? Sorry kita. Naulihi ako sa pag-abot. May kliyente pa abi ako eh. Kagiti ako makapauli dayon. Isa pa na abiriya sa rakyan ko. Abiri ko na nga wala dayon ako makahingagaw pa uli diri. O ano? Anong aton anak? Ha? Isa ka lalaki, Jeff. Lalaki? Kuna mo, tatay na ako? Oo. Sorry kita. Sorry kid lang ga, Rachel. Naulihi abi ako eh. Wala sang kaso, Ang malahalon nga nakaabot ka. Jeff, amoy nang malahalon sa tanan. Rachel, ari na ako. Rosemary? Uy, ari ka na gali, Jeff? Bago na gani ako makaabot eh. Daw sa maano gani ako sa dali-dali para makapauli dayon. Apang wala ako makahingabot. Nalukpan pa ako sa guma. Amo gali? Hindi ako mapahamtang eh. Gani nga nagkadto na lang ako diri. Rachel, kamusta ang pamatsyag mo? Okay na ako, Rosemary. Salamat kinagkari ka. May importante habi ako nga buluhaton didto eh. Apang ginbayaan ko, anay. Kay makahulat man lang ato. Salamat kid Rosemary. Kaayo sa imo. Abyan mo ako, Rachel. Kag isa pa. Ako di ba ang mangin maninay sang inyo, anak? Amo matuod. Rachel, si Tart, magpahuway ka anay ha? Nagsili ang doktor nga kinahanglan magpahuway ka anay. Amo matuod, Rachel. Magpahuway ka sang maayo. Magpaayo ka dayon. Kag hindi ako maghalin diri, bantayan ko ikaw. Jeff, masako ka sa trabaho. Magpahuway ka man. Ay, hindi bantayan ko ikaw. Sige na, magtulog ka na. Oo, Jeff. Oo. Sa banta mo, wala makasatom si Rachel nga dungan kita nga nagkadto dito sa ospital? Sa ano siya makasatom? Kay ari siya diri sa sulod sang ospital. Relax. Wala siya sang nahibalan party sa aton nga duha, Jeff. Hindi siya makahibalo nga madugay ng aton relasyon nga duha. Kag wala man siya makahibalo, nga una ko pa ikaw nga nakilala sa iya. Kag wala man siya makahibalo, nga akong naghatag sa imo sang kapital, agud nga makapatindog ka sang imo negosyo. Kag amo ina, nga hindi mo ako pagpaakigon, ha? Kay mahinulsol ka, kid. Ara ka naman. Nakibala ako, Nakibala ka naman nga ikaw lang palangga ko sa tanan. Kag amo ina ko nga ginatuman kong tanan nga gusto mo. Sige na, dali na. Babalik na kita sa office mo. Nakalisensya na ako kay Rachel nga madamo ako sa mga buluhaton dito. Okay, dali na. Nagbata ako sa ospital nga wala sa luyo ko si Jeff.
Kagpilit ko nga ginahangop ang sitwasyon, tungod nagalaom ako, nga para sa amon ang iya pagtinguha. Sa pagpadayon ko pagi. Wow! Katahom sa ngampanganan para sa anak mo, Rachel. Hamak mo, ha? Duha pa lang siya kabulan. Apang kadamo na sa ngampanganan nga ginbakal para sa iya. Ginpamakal ina ni Rosemary nang siyang manina ni Junior eh. Amo gali. Mapalaron gid matuod ang anak mo. Ay, oo gali. Di na si Jeff? Ato sa iya opisina. Masako siya subong kaayo eh. Gani, kalabanan, kagaho na siya kung magpauli. Amo gali. Rachel, masami sila nga nagaupod ni Rosemary? Oo, nang. Magkasosyo sila sa negosyo niya. Sila sang bana ni Rosemary. Amo gali. Oo, nang. Si Jeff, kung nga nagmadinalagon siya sa negosyo niya, inaabangod nga ginabuligan siya nanday Rosemary. Madamos ang kilala sanday Rosemary. Kag ginapakilala Manila ini kay Jeff. Kag amo ina, nga nakasulod si Jeff sa ilang negosyo. Nang, utang namon sa ilang kaayuhan namon subong sa kabuhi ni Jeff. Husto gid ang ginsiling ni Mrs. Jago. Nagkaayuhan ka sa ulihi, Rachel. Ote, nagapati ka na bala? Nga maayo siya magpakot? May abilidad sa pagpakot ang isa kahitana nga pareho sa iya? Sobra na maining pagtinguha ang ginahimo mo, Jeff. Halos wala ka na nagapauli diri sa balay. Madama ako sang kliyente nga ginaarigayan ni Richelle. Kagina ako makapauli dahil sang temprano. Panumduma para ini sa aton kag sa aton mga anak. Ha? Oportunidad ini nga dapat ko gid nga kaditan. Samtang may ara pa nga kalalitan. Pero sa sulod sang isa ka semana, maayo man nga makatinir ka sang isa ka adlaw diri sa balay. Sobra naman ina. Sana siling ko na kalalitan ining oportunidad. Kag isa pa, ara man sa Rosemaria. Magasugid siya sa imo kung anong akong ginahimo dito sa tanan nga oras. Samtang ikaw ya, ari diri sa balay. Amo gana inang mabudlay eh. Siya nang naglisensya sa akon para sa imo. Pating pagkaon mo, siya nang nag-atipan para sa imo. Ilabangot pareho gani amon trabaho. Oh, iti ka magsiling nga nagapangimon ka kay Rosemary, ha? Wala ako nagapangimon kay Rosemary, Jeff. Apang ang tion nga ginapatungod mo sa iya, mas madamo pa sa tion nga ginatinir mo diri sa balay. Babae lang. Kay ko ba-close ko na nga ako ng mga project, babakasyon kita sa Boracay sa isa ka semana. Oh, matuo, Jeff? Oo, babakasyon kita. Kita nga duha lang. Kag si Junior, ibilin naton diri kay Greta. Ginsugiran ako ni Rachel nga mabakasyon kamo sa Boracay? Oo. Kag matuod did gali kun amo? Nga wala ako makahibalo. Nga nagaplano kagali sang amo sina. Kuanabi, nasa tuman ko abi nga doon nagaduha-duha na si Rachel sa aton nga duhay. Ano? Oo, Rosemary. Kag para ka madula ina sa panguna-una niya, nagsiling ako nga mabakasyon kami nga duha sa Boracay. Amo gali? Nagaduha-duha na sa ato si Rachel eh. Napatod ko ina. Relax. Akong mahibalo sina. Dulaon naton sa iya kaisipan ang pagpangduha-duha nga ina. 「
Rachel, may sugid ako sa imo. Anay na, nang? Nagbalik naman ang mga hitana. Kagdira naman sila nagtulda-tulda sa wayang. Uy, matuod? Ara man bala si Mrs. Diego? Mahimo. Nang, makikita ako sa iya. Updi ako. Kag nga ano naman ang ipapakot mo sa iya? Maipamangkot lang ako sa iya. Sige updan ko ikaw sa iya. Mayong adlaw, Mrs. Jigo. Maayong adlaw man? Nakadumdum ka pa bala sa amon? Ako si Venus. Kag siya naman ang akon manghod ni si Rachel. Oo. Wala ako malipat sa inyo. Mrs. Diego, luyag ko nga magpapakot liwat sa imo. Luyag ko nga makahibalo. Kung ano pagid ang kapalaran nga mag-aabot sa akon, kag sa akon pamilya. Patanawa ako liwat sang imo pala. Ari, ang masiling ko lang, ihanda mo ang imo kaugalingon sa maabot nga bagyo sa imo kabuhi. Ano? Oo. Hindi lang ikaw ang nagaisahanon nga babayi sa kabuhi sang imo bana. Kag madali na lang mag-abot ang adlaw nga madula siya sang lubos sa imo. Pagod, agawon siya sang isa ka babayi nga mas mahal niya sang sa imo. Ano? Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, ngaging padala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsunod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri
na-release sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini, amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert as Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 7 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Maayong hapon, mga kabombo Negros Occidental, syudad sa Bacolod, ka probinsya sa Negros Occidental. Nagapalag na ang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Huwebes, Setyembre 29, tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Kag sa ato sa nga Christmas countdown, may nabilin kita 87 dias na lang Pasko na. Kagaran mga kabombo, lito na kita sa ato sa nga mga headlines. Bacolod City Police Office naghingyo nga mapatuman sang gun ban kadungan sa Mascara Festival apang wala pa sang approval. 250 ka police personnel magabantay sa seguridad sang duha ka festival sites sang Mascara Festival nga nasakupan sa Bacolod Police Station 4. Festival Director sa Mascara Festival nga nag-imbitar sa mapumuloy o nang imbitar sa mapumuloy sang syudad nga suportaran ang kick-off sa lubong buwas sa hapon. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office aminado nga nagdamo na gid ang mga e-bike nga nagabiyahe sa dalagko nga mga dalanon. Driver sa motorsiklo patay matapos nabungguan sa patrol car nga nakapangalan sa San Carlos City Police Station. Hepe sang San Carlos City Police Station nag-athag nga wala pa na turnover sa ilang patrol car nga ginbakal sang city government. Oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 9 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyong mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pon si Espino. Ginahulat pa sa Bacolod City Police Office ang approval
sang National Headquarters sa Philippine National Police angot sa hingyo nga magpatuman sang gun ban kadungan sa Mascara Festival nga magabukas buwas sa gabi. Sa interview sa Bombo Radio kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana, pati gunon subong hapon ang sanap sa mga kapulisan nga magabantay sa seguridad sa Mascara Festival nga magatakop sa Oktubre 22 apang tubtob pa sa Oktubre 23 ang ilang pagbantay. Sunod kay Cabana, handa na ang mga pulis nga iga-deploy para sa dako nga kaybatan. Sunod diri mga personnel sang BCPO magabantay sa mga festival sites sa Mascara, samtang mga personnel naman sa Negros Occidental Police Provincial Office ang magabantay sa Panad Park and Stadium. Nagbalibad si Gabana nga ibuyagyag ang karabuon sa mga police personnel nga magabantay sa Mascara para sa security reasons. Apang iyagin pasalig nga manginhugot ang pagbantay diri kagyara ang police presence. Suno kay Gabana igalif ang curfew hours bangod sa festival apa ipatuman gihapon ang mga city ordinance sa labinang angot sa pagdumini sa pagdala sa mga bladed weapons. Sa karon nagahulat pa ang BCPO nga maprobahan sang Campo Crame ang hingyo nga isuspend ang permit to carry firearms outside residence o kanang gun ban nga plano ipatuban halin Oktubre 1 tubtob 23. Implement gyapon ang mga city ordinance in relation sa mga salakyan as well as ang pagkuan sa mga bladed weapon. Kag dason may gin-apply kita nga gun ban, gagamo na ginahulat naman ang approval sang krame para ina ma-implement na dayon. Ang request to sa gun ban is mas mag-start October 1 to October 23. I-ensure yun namon ang police hindi lang police visibility kundi police presence mismo. Ang kawain sa pagpahayag ni BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Sherlock Cabana. Samtang 250 ka mga personnel ang magabantay sa seguridad sa duha ka festival sites sang Mascara Festival 2022 nga nasakupan sa Bacolod Police Station 4. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Richie Gohe, Station Commander sa Bacolod Police Station 4, 80 ka mga police officers ang magabantay sa Upper East sang Mega World kung sa din patigayuno ng Electric Mascara Competition. Samtang 110 naman ka mga police officers ang iga-deploy sa Bacolod City Government Center kung sa din niwaton ang programa para sa opening salvo buwas sa gabi Setyembre 30. Suno kay Gohe, mga personnel sa Bacolod City Police Office ang magabantay sa una nga inadlaw sang festival bangod ginahulat pa sa karon ang augmentation force nga ipadala sa Police Regional Office 6. Suno sa Station Commander na presentar na nila sa organizers kag sa mga city officials ang security deployment plan para sa Mascara Festival kag subong hapon ang accounting kag pre-deployment briefing sa BCPO. Suno kay Gohe, magabantay sila gihapon bisan wala sang meal allowance nga igahatag ang city government bangod obligasyon ini sang PNP kag mayara man sang subsistence allowance. Bangod sa ginalauman nga pagdinaguso sa mga bisita, nagpanumdum si Gohe sa mga ginikanan nga bantayan sang maayo ang mga kabataan agud nga indi madula. Nagpanawagan man ini sa mga pamatanon nga mag-enjoy lang sang lagaw kag indi magpangita sang kontra. Nagalaom man ini deployment ang mga kabaranggayan sang barangay Tanod nga mag-augment sa mga pulis sa security. Ang sa aton to plan is October 1. Pero ma-adjust kita kaysa sa September 30 may sugod ng activity dira ang may opening salvo. But then ang magabantay dira more on Bacolod Police lang gid kay tigawlat pa kita sa augmentation coming from other unit. May beat patrol ko dira kag mobile patrol at the same time gina-augmentan ko dira sang mobile patrol unit under kay Lieutenant Colonel Hiber. Nabatian si Police Major Richie Gohe ang Station Commander sa Bacolod Police Station 4. Gin-imbitar sa Festival Director sa Mascara Festival ang mga pumuli sa syudad sa Bacolod nga suportaran ang kick-off sa lubong buwas sang festival sa hapon, tubtob sa gabi sa grounds sa Bacolod City Government Center. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Attorney Pinky Mirano, alas 4 sang hapon magasugod ang unang aktibidades sa BCGC grounds, samtang ang formal nga opening ang paliguran alas 7 sa gabi tubtob na sa countdown. Ang singer nga si Rico Blanco ang mayor nga performer sa opening salvo sang festival, samtang may DJ naman nga magapatukar tubtob alas 2 ang kagahon sa Oktubre 1.
Kaya sa aga isa kami sa gibragon agod nga pangumiyuan ang maayo nga dalagan sang panahon kadungan sa opening salvo buwas. Nagalaom si Verano nga magabuligay ang tanan para sa mataway nga festival kag maga-enjoy lang ang mga bisita. 80 naman ka mga kiosko ang gipatindog sa palibot sang plaza Samtanga. Hindi naman magdubo sa isa ka gato sa ground sa Bacolod City Government Center. Samtang gina-target naman ang nga mabutang sa mga kiosko sa Baywalk sa reclamation area. Sa piya kabahin may mga barangay nga gintawgan agod iproseso na ang requirements para sa ayuda. 17 sa street dance competition, samtang 13 naman ang magapasakop sa electric maskara. Ang mga barangay nga makigbahin sa street dance competition, ang magabaton sa 200,000 pesos sa subsidy, samtang 150,000 pesos naman ang batunon nga makigbahin sa electric maskara. Ang Yom Foundation naman ang maghatag sa 300,000 pesos nga financial assistance sa street dance contenders kag 150,000 pesos sa electric mascara participants. Gina-invite din namon tanan no nga mag-support especially tomorrow sa atong kick-off sa Lubong sa NGC 4 o'clock mag-start kita sa Katumba. Ang atong main program niya will start at 7 p.m. At na siya countdown kita no. And then may ara kita DJ after at 2 a.m. Ang kabahin sa pagpahag ni Pinky Merano, ang director sa Mascara Festival. Aminado ang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga nagdamo na gid ang mga e-bike nga nagabiyahe sa dalagko nga mga dalanon kag madamo naman ang ilang nga nadakpan apang nagapadayon gihapon ang mga ini sa pagbiyahe sa major thoroughfares. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Junji Liba, nagdangat na sa libo ang nadakpan kag nakahibalo naman ang mga drivers sini nga hindi sila pwede magbiyahe sa major thoroughfares. Aminado si Liba nga mayara sang kabudlayan ng apprehension para sa ila bangod kulang ang traffic enforcers. Sunod diri mayara man sang operasyon nga ginapatigayon apang may mga nagabiyahe gihapon sa mga lugar nga hindi malabutan. Ginapanugutan ang e-bike kag tricycle sa mga inner streets nga hindi lang magsulod sa mayor nga dalanon kaangay sang Lacson, Galo, Hilado kag Burgos, agod nga mayara sang masakyan nga nagapanindahan sa Burgos Market, apang mayara man sa nagalibot-libot lang sa dalan nga wala man sang pasahero. Ang e-bike ang hindi maklasify nga tricycle o kung tricycle santo sa national laws, apang may City Ordinance 3804 ang Bacolod nga nagamando nga sarang ini marehistro nga daw kaangay sang tricycle o kung tricycad, apang dapat nga licensed driver ang nagamaneho sini. Nagalaom naman ini nga nakahibalo ang mga pasahero sang peligro kung magsakay sa e-bike bangod wala ini sang rehistro kag wala man sang insurance. Subong ginatos kag event siguro labot na gani guro libo ang aton nga mga dakop sina sa ila. Kay tungod nakita tanan no kag basically kabalo na sila tanan sang ilang bawal. Hindi na sila dapat sa mga dalan nga mga dalagko, lalong-lalo na sa mga ginaagyan sa aton nga mga ma-consider tabla nga public thoroughfare, main thoroughfare. So hindi na sila dapat. Nabatian si Bitaw Head Police Major Junji Liba. Patay ang driver sang motorsiklo matapos nga nabungguan sa patrol car nga may ngalan nga San Carlos City Police Station kon San Carlos City Police Office sa Barangay Punao sa San Carlos City, Negros Occidental kahapon sang hapon. Ang biktima nga si Roy Vallete, 35 anyos, residente sa Barangay Washington, Escalante City. Samtang patrol car nga may ngalan nga San Carlos City Police Station ang ginmaneho ni John Neil Kian Nieves, isa ka casual employee sa San Carlos City Government. Santo sa inisyal ng investigasyon, nag-overtake ang patrol car sa isa ka tricycle sa nabungguan. Sining motorsiklo nagikan sa opposite direction. Pabalik na kuntaning patrol car sa San Carlos City Police Station sang natabo ang aksidente. Sa karon preso si Nieves sa San Carlos City Police Station kag pasakanin ni sang kaso kon magdesisyon ng pamilya kag wala sang settlement. Ginathag sang hepe sang San Carlos City Police Station nga wala pa na turnover sa ilang patrol car nga may ngalan nga San Carlos City Police Office nga nakabunggo sa isa ka motorsiklo sa Barangay Punao kahapon sang hapon kung sa diin napatay ang rider. Suno kay Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon, madamol ang ulan kahapon sang nag-overtake sang mobile patrol sa isa ka tricycle apang wala sininadiparahan ang nasugata ang motorsiklo. Sang gintapak sang driver ang preno, nag-ikis-ikis ang mobile patrol, nagbunggo sa motorsiklo kag nahulog sa kanal. Suno kay Misahon, casual employee o kung ginasweldohan sang city government si John Neil Kian Nieves
Nieves, bangod ang mobile patrol ang wala pa na turnover sa police station. Samtang wala pa na turnover ang mga papeles ng salakyan suno sa hepe, local employee ang nagadrive bangod ng kapangalan pa ini sa syudad kag sila man ang nagamaintain sini. Si Nieves suno sa iyang otorisado sang city government nga magmaneho apang kung nadonar na ini sa police station, police personnel na ang magabaneho sini. Inapahitso naman sang hepe ang pagproseso agud kung tani nga ma-turnover sa ila ang mobile patrol. Kaswala sa ma'am sa city pit na siya ma'am kay ang salakyan na ni ma'am wala pa ni maton over sa aton. Yan ni ka-local nga salakyan ni ginhatag sa station. For the meantime nga wala pa nahatag sa aton proper ang mga papilis, local ang nag-drive. Ila ni pangalan ma'am ang salakyan, ila ni pangalan sa local. Nag-drive siya ma'am, kiting ginauthorize sa city, kay ila pa man ni salakyan ma'am. Pero kung sa aton na naton overturn sa aton ang papilis ma'am, kag nadadunit na sa aton ma'am sa seat sa local, pulis na mag-drive ma'am. Nabatian si Police Lieutenant Colonel Jesus Misahon ng hepe sang San Carlos City Police Station. Arestado ang isa ka 45 anyos nga lalaki sa gimperigan nga drug bypass operation sa Purkawayan, Barangay Banago, Sudad sa Bacolod. Ang operasyon ang gimperigan sa Bacolod Police Station number 3 kung sariin nadakop ang sospetsado nga ginkilala nga si Rodrigo Bilonio, 45 anyos residente sa nasambit nga lugar. Na-recover gikan sa sospetsadong 15 kamasasay ang suspected Cebu kalakip ng bypass item nga ginabantan ang gabugat sa kapin sa 2.5 gramos kada valor sa 17,000 pesos. Sa karon yara na sa kusteriya sa Bacolod Police Station number 3 ang sospetsado kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kag sa katapusan nga balita sa Balita International sa Italy, sa labing una kay gayunan isa ka babayi ang nagdaog bilang panibago nga Prime Minister sa Italy kasunod sang ginpatigayon nga eleksyon sang Sabado kag Domingo. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos, duha ka adlaw ang ginpatigayon nga eleksyon kung sa din ang nagdaog amo si far-right leader Giorgia Meloni. Ginalantaw sini nga nagdaog si Meloni bangod sa mga plataporma sini sa kampanya nga nagahatag dako nga bintaha sa mga negosyo, trabahante, kasubong man sa mga foreign employees nga yara sa ila pungsod. Sunod diri makapila naman nga nagpapili si Meloni apang karon lang ini nakalusot. Ginalantaw ni Lagos nga mahimo natak-an ang mga Italian sa iban nga mga nagapapili sa pagka Prime Minister bangod wala sang kapuslanan ng ilang mga promesa. Pahayag sini nga madamo na sa mga Prime Minister sa Italy nga wala pa matapos ang termino gilayon na nga ginislan. Patag ni Lagos nga kun indi na uyanan ang nagapungko nga Prime Minister o kun indi na uyunan ang nagapungko nga Prime Minister, sarang lang ang makaboto sa Senado agud nga ini mapanaog sa pwesto. Sa piyak nga bahin mas matawhay naman ang pagpatigayon sa eleksyon sa Italy kung ipaanggid sa eleksyon sa Pilipinas. Hindi kaangay sa Pilipinas kung sa diin mabudlayan pa kung kaisa sa pagpangita kung sa diin ang presinto nakabutang ang pangalan. Ang mga Italian ang ginapadalaan sang mensahe sang community kung sa diin nga area kag room number para sa pagboto, gani nakahibalo na ang mga botante kung sa diin sila magapadulong. First time binisang Italian nga nagdaog ang babae nga premier nga si Giorgia Meloni sa grupo sang Fratelli Italia. Bangod man siguro sa mga programa ya siguro parte sa mga Italian people di kag sa mga overseas worker. Ang iyang mga program mas bintaha sa mga businesses dire, mga negosyo, kag mga galubra man di nga mga ibang nga lahi. Mo gina ang iyang promise sa taw kanami pala iyang program sa iyang padlag. Nabatian si Bombo International Correspondent Jeff Vinas Lagos, direkta sa Italy. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa takda ng alas 5 sa hapon, makabombo antes pa man. Ato na panabalikan ang mga headlines. Bacolod City Police Office naghingyo nga mapatuman sang kanban kadugan sa Mascara Festival apang wala pa sang approval. 250 ka police personnel magabantay sa seguridad sa duha ka festival sites sang Mascara Festival nga nasakupan sa Bacolod Police Station 4. Festival Director sa Mascara Festival nang ibitar sa mga pumuluyo sa syudad nga suportaran ang kick-off sa lubong buwas sa hapon. Pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office aminado nga nagdamo na gid ang mga e-bike nga nagabiyahe sa dalagko nga mga dalanon. Driver sang motorsiklo patay matapos abungguan sa patrol car nga nakapangalan sa San Carlos City Police Station. Hepe sang San Carlos City Police Station nag-athag nga wala pa na turnover sa ilang patrol car nga ginbakal sang city government. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views
afternoon edition karon nga daw sang Huwebes sa Petsa 29 sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Kag kami ang inyo mga tag-balita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kag sabi na sa masunod nga palatuntunan, ang Bombo Report sa afternoon edition upon sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa karon sa aton siring Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. May 87 dias na ang nabilin, Pasko na. Kag sa aton siring Bombo News Analysis. May tiguro, cholera. Katauhan ang nagsala sang kakugmat nga imo gindala kay sa tiyon nga yara ang imo nga presensya magalain ng tiyan kag ikaw ang magasuka. Amoy ni ang ginabantayan nga kolera. May mga kaso na sini sa aton nga probinsya. Gobernador mismo ang nagpaandam sa mga katauhan siya may panugyan. Kinanglan mangin matinlo kita sa aton kaugalingon. Ang tubig nga aton ginainom ang siguruhon nga matinlo kagaw ang dulaon kaysa sini nga pamaagi kita makalikaw sa infeksyon. Kolera hindi dapat ibaliwala kay makamamatay kung ini ang maglala. Hindi pag-isalig ang tanan sa gobyerno. Kada isa sa aton dapat magpaniguro. Ang ini nga panguna-una pananaawa naging padala ni Constancia Libuon sang Silay City, Negros Occidental. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk, for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukan makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammation. Oras ang Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligid sa takna nga alas 5 sa hapon. Welcome kami ng pagpakalagad sa Pratuntunan Bombo Reports Afternoon Edition pang Huwebes edisyon sa Pratuntunan petsa 29 sa bulan sang Setyembre. Kamusta aton mga sakay matagpapalagad aton mga kabombo naton sa kabuusan ng sunod sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Daw sang San Olang kanasig lang sa aming adlaw, 87 diyas lang nabilin antes makabot ang adlaw sang Pasko. Masako-sako na karoon ng palibot niya sa sunod sa Bacolod City Mateon, inugpuli na sa aton nga mga trabante, buhay na sa aton mga estudyante. Mga merkado naton karoon, amat-amat na magdag sa aton mga kulturanuan, mga ringgagaw, pamanaklon sila nga kahaponanon. Maulo-ulanon, magulog-alumon, mabulubog na o mabasa-basa ang palibot niya sa sunod sa Bacolod kag pila kabahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ug sa bakotura naton drama driver aton nga banat pasining Mateo na cater sa aton sining nga nagpuman og nagapululi naton nga mga trabahante kag mga istoryante. Kaupudyot ang sa Dirikapon, Bombo Dennis Rubica. Nung mabalita ang aton kabat ang mabalita aton ni Balon sa aton sining mga nagpaunay ang mabalita lokal, Governor Lacson gipangunahan ang pagpatagayon sang third quarter Joint Provincial Peace and Order Council kag Provincial Anti-Drug Abuse Council meeting. No, sa diin ang tuway nga representante naghatag sa ila sining report. Santang bago man karon yang DepEd Negros Occidental School Division Superintendent si Antonelio Beto pakikita man sa kay Governor Lacson. Kaga ang sining hapon ato si Bacolod City Police Office nagpatagay man sa send-off ceremony. Sabay sa ato mga kapulisan nga magabantay mga secure sa ato sini Mascara Festival diri iya sa may syudad sa Bacolod. Sa aton sini mga nagapauna nga mabalita sa palibot sang pungsod supply sang karne sa baboy kag manok sa maabot nga holiday season
bastante kuno suno sa kay Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban. Vice President Sara Duterte nagapakigsapol karon niya sa GSIS agod nga mabakal ang isa iya ka propiedad para butangan o himuon sang hikon-himuan sang permanente nga opisina sang Office of the Vice President. Sa ato naman balita agikan sa luwasang pungsod, masubra 2 milyon ka mga pumuluyo dito iya sa may Florida. Ang wala karon niya sa supply sang kuryente matapos nga inis lang ginlaslasan sang Hurricane Ian. Naglabot tob sa Category 4 ining kabaskogon ni Hurricane Ian. Sama na mga balita ang ato ni may balita ato nga batang balita ato ni Balon siling hapong palagay dyan sa inyong platuntunan Bombo Report sa afternoon edition. 38 minutos na nakaligad ang takna nga alas 5 sa hapon ang aton mga membro iya sa Provincial Peace and Order Council kag Provincial Drug Abuse Provincial Anti-Drug Abuse Council nagapatigayon sa ila sini third quarter meeting sa din mga kaibigan ginistoryahan ang mga update development sa banyo sa ato ng peace and order situation din sa probinsya Negros Occidental kag subuman ang padayon nga kampanya sa aton sining mga otoridad sa bayan sang away sang illegal nga droga so nangin nagtambong sining third quarter meeting of course sa banyo sa aton nga militar, si 303rd Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, sabayan sa aton kapulisan, of course, sa aton sinilokpo head, si Colonel Pamitan, sabayan sa aton DILG, ariman din aton nga Provincial Director sa DILG, si Ma'am Roslyn Quintana, sa aton sinipidea, kag sa iban pang sektor sa aton sinigya nga sosyedad dabi so sa diring meeting ang aton sining kapulisan, aton sining armed forces, ang aton sining DILG of course naghatag sila report sa aton sining gobernador kahit siyempre aton nga head sa aton sining duwa ka mga council of course aton gobernador Nyobo Lacson so siniman nga pagsinapol sila aton maisag resolusyon nga pasar ang council commending sa ato Negros Occidental Provincial Police Office bangod sa excellent performance ni di ba liga to dumanyo aton nga nokpo pila naton ka mga police station diri sa probinsya sa Negros Occidental ang may mga award nga nabaton gikan niya sa Western Visayas Police Regional Office 6 mga kabanan so ginpermanto ang resolusyon commending sa nokpo bangon sa ila sining excellence nga performance ug boss diri man nag-report ang aton nga EFP sa niya sa ila sining pag-maintain sa aton sining internal security assessment ila sining kampanya sining away against sa threat especially sa bahay niya sa aton sining New People's Army naman sa mga naligad kadamo sa mga kwento nga nagluluntad hindi lang direya sa Negros Occidental kundi sa Negros Oriental man nga sa naton may mga nagkalamatay gani nga mga membro sa New People's Army of course sa bayan sa DILG payag man diri ni Provincial Director Roslyn Quintana ang mga programa sa DILG nga gina-impose karon sa mga LGUs kag sa aton mga barangay in consonant on in connection sa pag-maintain sa ato sining peace and order diri sa probinsya sa Negros Occidental sa bayan sa ato sining Provincial Anti-Drug Abuse Council of course naton part ginadiri ang role sa aton mga LGUs sa aton nga DILG sa inimang kampanya aton sa against illegal nga droga of course sa rin PDEA sa mga accomplishment nila ng
report man no, sa kampanya batok illegal gawa kumaduman nyo last 3 weeks or 4 weeks no kadalag ko sa mga naprender nga mga illegal nga shabu o illegal nga droga ang naprender sa atong kapulisan sa ato sining Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA dire sa Negros of course dire man niya sa syudad sa Bacolod ha? Mga dalagko no kinilo nga mga bulyom ya sa nga shabu ang natagayon nga confiscate sa no ituway nga mga drug operation sa aton sini nga mga PDEA kag kapulisan mga kabinan. So dili man report of course nato ng status sa nga aton sini nga programa sa nga PDEA sa DILG sa bayan sini nga rehabilitasyon sa nga aton nga mga kauturan no inimlang mga drug dependent natong kati kay dumduman ta sang during sang time ni former President Rodrigo Duterte terrible tong kampanya mo sa aton kapulisan sa aton nga PDEA no against sa illegal nga droga. So may mga pila ka mga individual dumaya tong tukhang la no operation tukhang no continuous na gyapon no so no sa aton sini nga DLG so sa aton PDEA so sa aton kapulisan nga padayong gyapon iya gina-implementar no ining mga ara sa listahan sa aton nga kapulisan nga mga drug dependent nga sang primero ti nag-surrender nagparasel sa aton na mga otoridad so continuous ning motorin sila kung balati naga-engage sila liwat sa illegal nga droga nagagamit bala sila liwat sa illegal nga droga no kay kilamo na sing mga pila ka mga LGUs diri sa probinsya nga sinaton sa siling pagpatigay liwat sa ritokhang no ning ginapagpang patawag sining mga drug dependent nga may mga record sa aton sining DILG sa aton nga PNP na may pila ka ba natukiban nga pila sina diri sa ila ang sa gyapon ya nagagamit sang illegal nga droga nagagamit gyapon sang illegal nga droga sa may mga rehabilitation program kita nga ginapatigayon ang tagsa ka mga DILG kag of course sining barangay drug clearing operation. Hindi bla may mga ginasubmit nga may mga tagsa ka barangay may ginasubmit sa nga report nila no pa until nga ma-declare imo sini barangay as a drug-free barangay no. So diri sa Bacolod kun madulon ta daw last month no sa pinakulis nga report ya sa nga aton nga PDEA ang Bacolod sa 61 ka barangay daw ay gani pa kalabot tunga sa kabarangay naton sa Bacolod ang na-deklara nga drug free no sa aton nya bilog nga probinsya daw sobra na 300 no daw ambon gani 400 basta sobra na sa tunga no sa nga mga kabarangay naton diri sa bilog nga probinsya ang napaidalom na ako na deklara nga drug free barangay. So muning pinaka-latest karon nato sa nagligad nga adlaw ining third quarter joint provincial peace and order council kag provincial anti-drug abuse council meeting no gipatigayon dira agin patigayon mismo dito sa social hall no sa provincial capital mga kabanan. Okay, ito importante ni quarterly no ginakandak kini then gina-report mo sa atong regional office din regional office ma-report man to sa national office no muna no so sining bayan sang third quarter no siguro last quarter ni basi mga kuan naman ni meetings na siguro mga first weeks in December na mo na ang fourth quarter to update no sa anuman nga mga ginhambalan gintalakay sining gipatigayon nga third quarter meeting no sa bayan sa aton sining provincial joy o provincial peace and order council no provincial anti-drug abuse council meeting nga mga kabinan. So gabay pa magapadayon ni ato na awas kampanya magapadayon nato sini pagmintinar sa peace and order diri sa aton probinsya sa tagsa naton Kamabanwa kag syudad sa ongoing man nga mga programa no ginulunsad sa aton PNP, FP, PDEA, DILG kag of course upo na diri ang tagsa ka mga local government units kalakip na diri ang mga kabaranggayan mga kabinan.
Ito part man ni sang part sang ILCAC nga program la, ining pag-untat sa aton nga problema sa communist insurgents, no? Ang aton nga mga tagsa kami LGUs, pasimenti aton nga provincial government na may mga ginahatag na nga mga ayuda, may ginahatag na mga cash assistance o financial assistance sa tagsa ka mga kabaranggayan, para sa mga development projects, sa ila tagsa kabarangay or sa pagpatigayon na sa anuman nga mga kinlanon sila barangay, like sa bakal sa mga multi-purpose vehicle, pag-repair sa ila sila nga mga multi-purpose gym, ilang barangay or paghatag, sa mga cash assistance, cash kuning insurance, sa ato sining mga barangay officials, sining mga nagkalamatay bilang barangay officials naton, kalakip nato mga barangay tanod, nga nagkalamatay santang nag-duty or santang ara sila yan aktibo sa ato sining barangay. Kaya may kaangay sining programa ato sining provincial government insurance, sa ato mga barangay employees, sa barangay officials, of course lakip na din ato sining mga barangay tanod, so kadamo na milyon ka pesos na mga pundo ang nabuyan sa ato probinsya sa sining mga programa sa ato tipart ni Gapon sa pag-maintain sa ato sining peace and order sa bugos nga probinsya kasuma sa ato sining kampanya against illegal nga droga. 49 minutos na nakaligad dyan sa takna nga alas 5 sa hapon. Pagbalik siya pa na itong tunan makabinan, kay nasing hapon ang send-off ceremony sa aton sa Bacolod City Police Office, sa mga pulisan nato na para sa Mascara Festival, bo kadasig lang, daw sang San Olang, puti, sa abot nga Sabado, ma-open naman kita sa ato sini 2022 Mascara Festival. Pwede kita na makadbano ang ato sini nga Negros Oriental DepEd School Division diri sa probinsya ng Negros Oriental, may ara naglisubong bagot na kita nga kwan nga Provincial School Division Superintendent, in the person of Sir Anthony Liubet, si itong imbustay ng bahay ito, si Ma'am lepat ko sa pinido yan, So si Sir Anthony Liubet, nagpatigay man sa courtesy call kahapon sa opisina ni Governor Lacson, upod siya iya siling mga staff man sa Provincial DepEd School Division, kag dito man gina-reiterate ni Sir Liubet sa aton gobernador ang padayon nga kooperasyon sa aton DepEd Provincial Division, kag upod upod sa aton siling provincial government. Of course, nagligad to ara man aton nga bugos sining nga staff sa nga DepEd Negros Oriental Division, singko dito liwat, may mga gagawin memorandum of understanding in sa atong probinsya gaston nga provincial DepEd School Division mga banana. Kabalok ang aton siniya nga kwan aton sini nga DepEd, separado man niya sa tagsa ka mga ang napidalom sa aton DepEd Provincial Division, mo ni mga banwa naton ka syudad, kaya ang aton niya nga mga cities may kaulingon na sila nga mga kwan division, especially ting syudad sa Bago, syudad sa Bacolod, separado ni siya si kadamo mo kita sa mga banwa diri sa probinsya sa Occidental, kasi natin mara kita sa provincial school board, so kadamo sa mga aktibidades, especially subong ang problema pa naton sa aton pagbukas ng klase by November, asin naton di bla na may order na nga mabalik na kita sa full 100% face-to-face nga klase. Subong nga klase subong sa isa ka semana, depende sa schedule sa tagsa kami eskwelahan, may 2 kadlaw, 3 kadlaw nga full nga kunabi face-to-face nga klase. Then next day ilay naman ang sistema. So this coming November, schedule to natin is November 2022. Daw na nga sila mga kanda kita sa full 100% face-to-face. Isa pa ni karon sa ginatalakay man sa bag-o naton karon nga DepEd Negros Oriental School Division Superintendent Anthony Liubet. Iniblang mga problema pa kay may pila pa kita iya kay mga damo pa kita sa mga eskwelahan
diri sa probinsya sa Negros Oriental, especially pedalom sa Negros Oriental Division, nga kulang kita sa mga schools, on classrooms, mga hulot-brutuan, kulang kita, mga manunodro, teaching staff naton, kulang man, of course, aton mga non-teaching staff, dapat kuno dugangan naman, di ba? Sa mga pag-interview naton sa mga grupo, sa mga manudlo, mga kapinan, amo ng mga problema pa, sa sining pagbukas sa klase, kati kung mag-full lagi kita accept, full lagi kita sa face-to-face, tag sa kwarto, sa classroom, tidamo siguro na nga cater ng mga estudyante na 40 bilog. Or basi masasobra pa, depende. Kag sinatonti, ang kakulangon sa classroom, kung magdugang ka sa classroom, dapat magdugang ka mas sa teachers. Dugang ka man niya sa nga manunudlo. Kahit kung nasubong ginastikto pa nato na pag-implementar sa tawag nga health protocols, especially ang physical distancing. So, supposed to be dapat sa isa kwarto, mga 30 lang guro ka estudyante plus start dira. Kahit iutang mo da mga 40, sa mga liga pandemic, mayroon ka din mga schools ng lagko bla populasyon, nga sa isa classroom, galabot 45 mo. Ay isa ka ang populasyon sa estudyante sa isa lang classroom, sa isa lang ka advisory section. Si Pabla, pagkabadamos estudyante mo. Di ko subong implementa to ang 100% face-to-face na classes, di magsiling ka 40, 45, doon mo lang kadako ang isang classroom, pila mo lang ka square meter, di ko implement agad ang 1 meter away, 1 meter side by side, 1 meter sa front, 1 meter sa likod. 45 ka estudyante, gutok sa isa kwarto eh. Ang maligay na suggest nga, kung pwede pa lang, imon 30, the most, 20, 25, para ma-maintain ang isa kaginatawag nga physical distancing sulod sa kwarto. Karang kita mo, kay kung pang amula na imo kung daron sa kwarto, ang daresyo di ento abi, kay kulang kita iya sang classroom, pagani nga mga pila kay mga eskulahan, mga malagyo ang mga eskulahan, nga iban gani iyati, ginapang tunga-tunga lang classroom para makomodar lang ang mga estudyante. Sa umapanay ko ng pila kay mga problema, nga sinatong ginambala, naging talakay sa sining pagpadulong sa atong Carabago Negros Oriental School Division Superintendent, si Sir Anthony Liobet, sa iya pagpadulong sa atong sining gobernador, pag-courtesy call nila sa atong siniya nga provincial governor. Despite nga may pundo man naton sining provincial school board, may mga pundo man naton nga local school board, but singko din di magid basante ni, nga maka-construct ikaw sa kulang classroom, sa isa iya ka, hindi lang kay kung sipon mo sa isa ka banwa, banwa lang hindi ta magtalakay sa syudad, sa isa ka banwa, piladaan ka mga public schools, may elementary ka na, may high school ka, sa isa lang ka banwa, sa isa lang ka magamay nga banwa, pila bla ka eskulahan ng arada, pila ka public school ng arada, nga kung tara, umunti kulang gini ang classroom. Tingbon mo si bilog banwa, pila guro ka bilog nga classroom, may 50, 40, or sobra pa, base isak gatos ang kukulangon sa classroom sa isak banwa. Di magsiling ka sa gatos sa classroom, pila black million ng kwan, ang kinlanon. So, ang local school board, hindi niya kasarang magpakwan, magpatindog sa mga kulang nga mga classrooms. Mga panikaroon ang ginaputakti magana sa aton sining nga mga grupo sa mga manudlo, sa atong Department of Education, headed now ni Vice President Sara Duterte. Diba? Nagkulo kontrobersya pa man ito gani, iligad to. Dumduman niya atong tuman ka mahal kag outdated ng kwan, nga laptop nga bakal sa DepEd. Kag sunod siniti, are man ang ginatalakay nga mga kakulangon nga mga classroom, teachers, teaching staff, kag non-teaching staff sa mga nanuway tawhay naton nga maskulahan sa bugos nga pungsod Pilipinas.
ikaw tanawon mo lang tod, no? Sa mga malagyo ang mga barangay sa kabukiran. Kita mo naman estudyante, hikahos gid. Kulang gid. Bangod sa kapigaduhon. Kasi ganito, magadto sa eskwelahan niya, tiblan ligad to Domingo interview na to nito. Sa may satok barangay sa mga Mailan. Ngita mo tayo mga estudyante ito, magadto sa eskwelahan. Gabalong kanon, way sudan. Ibang ganito, way pa mga notebooks. Kadto sa eskwelahan. Mo na presenta, tiyo mo ng problema naton sa sistema sa aton sa edukasyon. Kulang kwarto, kulang manudlo, kulang sa educational materials. Pero damo-damo kita sing estudyante. Gaka-overload naton yung mga ma'am kag mga sirs naton. Ti paano inabi isa-isa, paano siya maging efektibo sa isang classroom niya, 40-45 yung estudyante. Paano siya maging efektibo siya? Paano ma-absorb sa isang estudyante ang leksyon, ang pagtudlo ni mga kabuniser, kung pagkadto sa eskwela, bukod sa kapagdohon, gasulab ang tiyan sa gutom. Mabalon mo na sada, pruti, pag-abot sa tiginaon, ahaw kanon ang kaunon sila. Din ang tawag niya, tsaktong ang trisyon na bida. So kalapad, ang problema nato sa edukasyon, di lang mismo sa eskwelahan. Konti, mismo halin man sa aton tag sa kapanimalay, bangod sang kapigaduhon, mga kaibinan. 58 minutos na nakaligan stock na alas 5, sapos na bayan na kamo sa aton news center, sa aton singa Bombo Network News na kalabas mga nagapauna nga mga balita nasyonal, makaligan lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sili nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Araw ay Huwebes, Setyembre 29 itong 2022, 87 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang presyo ng bigas, gulay, inaasahang tataas daw dulot ng pananasa ng bagyong Karding ay naman yan sa Department of Agriculture. Implementing rules and regulations naman na nagbibigay ng karagdagang benefits sa mga single parents, aprobado na. Ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. isinusulong ang ilang post-pandemic plans sa sarap ng Asian financial experts. Itong investment na nalikaw naman sa biyahe pa sa Amerika. Pumalo raw yan sa $4 billion kaya tumbas po yan ng mahigit 235 billion pesos. Favored supplier naman na nakakuha ng 6 billion pesos na halaga ng Department of Education contracts na bulgar sa Senate Blue Ribbon Committee hearing. Ang Bureau of Aquatic or Fisheries and Aquatic Resources naglabas ng panibagong red tide alert sa ilang lugar po dito sa bansa. Ang Philippine Amusement and Gaming Corporation naman nilinaw na hindi konektado sa legitimate na Philippine offshore gaming operations ang mga naarestong Chinese at ibang foreign nationals. Ito namang 2.3 billion pesos sa 2023 budget ng Office of the President. Mabilis pong inaprubahan sa Senate Committee of Finance. At sa atin pong sports, balita itong world pole vaulter na si EJ Obiena muling sasabak kagad sa ensayo sa Europa para sa susunod na kompetisyon sa abroad pagkatapos ng homecoming dito sa Pilipinas.
At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep, at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Naghahanda na po ng Department of Agriculture itong mga mamimili para sa mas mataas daw na presyo ng bigas at gulay matapos ang pananalasa ng Bagyong Karding. Sinabi po ni Agriculture Undersecretary Domingo Pangariban na maaaring magkaroon ng pagtaas sa presyo, lalong-lalo po sa palay at gulay sapagkat ito'y matinding tinamaan sa Central Luzon. Itong Huwebes ng umaga lang, lumobo sa 2.02 billion pesos ang pinsala at pagkalugi na dulot ng pananalasa po ng Bagyong Karding sa sektor ng agrikultura, lalong-lalo na po sa mga sakahan. Itong sinalanta ang 150,693 hectares ng mga lupaing pang-agrikultura at apektado rito ang 91,944 na mga magsasaka at mga mangingisda. Anya, ang palay ang pinakapektadong pananim na may kabuang halaga ng pagkawala ng produksyon sa 1.66 billion pesos at sinundan ng mataas na halaga itong pananim na gulay, prutas, munggo at itong mga pampalasa sa 271.6 million pesos. Sa halaga at dami ng pagkakalugi sa agrikultura, sinabi ni Pangariban na maaring tumaas mula sa 15 hanggang 20% ang presyo po ng kalakaran sa palengke. Sa datos po ng Department of Agriculture noong Setyembre 28 po, ang presyo ng well-milled at regular milled rice ay nasa 40 kada kilo at 38 piso naman kada kilo sa mga pamilihan sa Metro Manila. Samantala, tumaas na itong presyo ng ilang upland vegetable. Sa partikular, tumaas ang presyo kada kilo ng pechay bagyo sa 80 noong Setyembre 28 po yan, mula sa dating 70 pesos noong September 27. Tumaas din itong presyo ng puting patatas mula 70 kada kilo hanggang 80 kada kilo. Tiniyak naman ng opisyal ng Department of Agriculture na ang bansa ay may sapat na supply ng karne ng baboy at manok para yan sa paparating na pagtaas ng demand dahil sa Kapaskuhan. Pinawi rin ni Agriculture Undersecretary Domingo Pangariban ang pangamba sa kakulangan ng supply ng bigas matapos ang pananalasa ng Bagyong Karding sa mga taniman sa Luzon. Ayon pa kay Pangariban, sa kanilang pagtataya, hindi magkakaroon ng kakulangan sa karning baboy ngayong holiday season. Anya, sa pagtatapos ng huling quarter ng 2022, magiging maayos ng supply ng baboy sa loob ng 61 days. Para sa karne ng manok, sinabi naman ng opisyal ng ahensya na may inaasang surplus sa ikatlong at ikaapat na quarter ng taon. Sa particular, sinabi ni Pangariban na para sa ikatlong quarter ay magkakaroon ng 180,888 metric tons at 181,043 metric tons ng surplus na karne ng manok sa third at fourth quarter. Batay pa sa Filipino Food Supply Demand and Sufficiency Outlook ng Department of Agriculture para sa 2022, ang kabuang supply ng broiler para sa taon ay 1.82 million metric tons laban sa inasahang demand na humigit kumulang 1.64 million metric tons para sa taon. Sa kabilang banda, sinabi rin ng opisyal ng kagawaran na walang kakapusan sa supply ng bigas sa darating na taon. Sinabi ni Pangariban na ang bansa ay nagpapanatili ng 60 days na buffer stock upang matiyak na magiging stable ang supply at mga presyo sa susunod na taon. Samantala, good news, nilagdaan na po itong implementing rules and regulations ng Expanded Solo Parents Welfare Act na nakikitang magbibigay ng ginhawa sa gitna ng pagtaas ng presyo po ng mga pangunahing bilihin. Ang ceremonial signing ay dinaluhan ni na Social Welfare Secretary Erwin Tulfo, House Assistant Minority Leader at Gabriela Party List Representative Arlene Rosas at Malasakit at Bayanihan Party List Representative Anthony Goles Jr. Ang batas ay nagbibigay ng 1,000 pesos kada buwan na cash subsidy para sa mga solo parents at kumikita ng mababa sa minimum wage. Nagbigay din ito ng 10% na diskwento at exemption sa value-added tax sa gatas, diaper at iba pang mga gamot para sa mga bata, pati na rin itong pagpapalawak ng kahulugan po ng solo parent upang masakop ang legal guardian at isang kamag-anak na nag-aalaga sa isang bata.
Ayon kay Brosas, ang nasabing batas ay magdadala ng malaking kaluwagan lalo na para sa struggling solo mothers na binubuo ng higit 2 katao po o 2 katlo ng solo parents dito sa bansa. Sinabi ni Brosas na ang sinusunog na panukala ay nagbibigay ng solo parent sa mga solo parent ng 7 araw ng cumulative parental leave na may bayad anuman ang kanilang katayuan sa trabaho. Tiniyak naman ni Brosas sa publiko na maipatutupad ng maayos ang naturang batas. Samantalang Pangulong Marcos, isinusulong po ang ilang post-pandemic sa harap na rin ng Asian financial experts at itong investment na nalikom sa biyahe po sa Amerika, pumapalo daw yan sa $4 billion. Nasa Malacanang, si Bombo Dennis Hamito. Ibinahagi ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. yung kanyang mga plano para sa pagbangon ng ating bansa sa aspetong pang-ekonomiya, lalo na dito sa panahon ng COVID-19 pandemic. At dito nga, Bombo Gerald, Bombo Jane, ay may mga hakbang na inilatag ang Pangulong Bongbong Marcos at ginawa ito ng Presidente sa 55th Annual Meeting of the Board of Governors ng Asian Development Bank sa Mandaluyong City. Kasabay nito, nagpasalamat din ang Presidente sa palagian umanong pag-alalay ng ADB para sa pagsasakatuparan ng mga proyekto ng pamahalaan, kabilang na ang pinalalakas na ekonomiya ng ating bansa. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. As President, it is certainly my duty to ensure that the government remains committed in the efficient and effective utilization of this institution's assistance for the full benefit of all Filipinos. This year's theme certainly captures the necessary approach we take in charting the unknown waters of a post-pandemic world. While many things remain uncertain, one thing is for sure. We can no longer return to the way things were. It is time for us to work together to bring about an even better norm. Ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa harap ng mga miyembro ng Asian Development Bank at iba pang mga opisyal na dumadalo din kanina dyan sa naturang aktibidad. Samantala, inilabas naman ng Palasyo Malacanang ang naging bunga umano ng working visit ng Pangulong Bongbong Marcos sa Estados Unidos noong Setyembre 18 hanggang 24 ng taong kasalukuyan. Sa pakikipagpulong nga sa malalaking kumpanya roon, nakakuha ang ating bansa. Pinapakita natin sa pamamagitan ng ating Facebook Live at YouTube Live. Itong ilang mga figures may kinalaman doon sa mga nalagdaang kasunduan. Ito, Bombo Gerald, ay nasa $3.9 billion at yan ay investment pledges sa iba't ibang sektor tulad na lamang ng information technology and business process management at data center at manufacturing. Bukod dito, inaasahan na gagawa yan ng nasa 112,000 na mga trabaho para sa ating mga kababayan at higit na mapapakinabangan ito ng mga kababayan natin, lalo na ngayong panahon na marami ang nawalan ng hanap buhay dahil nga may mga nagsarang kumpanya sa panahon ng COVID-19 pandemic. Bombo Gerald? Isang bagsakan lang ba yan? 100,000 plus din, Bombo Dennis? Or unti-unting maibibigay na trabaho yan, Bombo Dennis? Well, magkakaibang nature ng trabaho ito, Bombo Gerald. Meron sa information technology, meron din sa iba pang aspeto. At yan ay magkakabukod na employer, Bombo Gerald. So asahan natin, unti-unti ay makakapasok yan. Pero napakalaking bilang at malaking tulong doon sa ilang porsyento ng mga unemployed Filipinos ngayong panahon na ito. At yan ay kinakailangan talaga, Bombo Gerald, sa panahon na ito. Lalo na't milyon pa rin yung mga walang trabaho sa ngayon, Bombo Dennis. So at least malaking bagay na rin siguro yung 100,000 plus dayan. At may timeline ba dito yung Malacanang kung kailan nila talagang makakamit itong pagbibigay ng trabaho sa mahigit 100,000 na mga patrabaho na yan na may bibigay sa pamamagitan ng mga investment na galing doon sa ibang bansa, Bombo Dennis?
Well, unti-unti naman ito, Bombo Gerald, pero ang magandang balita, maaaring sa susunod na taon ay may mga, mag-umpisa na dyan sa mga negosyo na yan at magbukas na ng trabaho doon sa ating mga kababayan. Uy, maidagdag ko pala, Bombo Gerald, yung kahapon pa, katanungan tungkol doon sa posibleng biyahe ng Pangulo patungo ng Singapore. Hanggang ngayon, wala pang kasagutan pero yung event ay mukhang bukas na, Bombo Gerald. At sa mga susunod na araw, meron pa manunood dito sa isang malaking event doon sa Singapore. Pero ipinarating naman natin, yun nga lang, wala pang sagot ang Malacanang hinggil doon. Bombo Dennis, meron din yung sinasabi ni Vice President pala na Sara na Japan, wala pang petsa ito, Bombo Dennis? Well, iniintay pa natin yung official na anunsyo hinggil dyan sapagkat may mga lumulutang na impormasyon pero mas mainam na manggaling dun sa reliable na panggagalingan talaga nito. Sapagkat kung minsan may papel na ay pinabubulaanan at minsan tinatawag na peke yung dokumento at katulad na lamang kung di nakakalimutan ng ating mga kababayan ay yung lumabas na order doon sa importation na later on ay tinawag pang peke at illegal ng Malacanang yung naturang dokumento. So tayo naman sa Bombo Radio nagbe-verify tayo ng mga impormasyon. So hintayin natin yung pinakang official na announcement hinggil dyan. So ipapabot natin sa ating mga taga-subaybay sa lalong madaling panahon sa oras na may kumpirmado na para dyan sa naturang mga biyahe, mga aktibidad ng mga leader ng ating bansa. Okay, Bombo Dennis. Para sa Bombo Network News, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Boom! Samantala, kaugnay pa rin dito sa mga patrabaho nga nakikipag-ugnayan ngayon ang Department of Labor and Employment o DOLE sa mga lalawigang naapektuhan po ng bagyong Karding para sa isang emergency employment program. Sinabi po ni DOLE Undersecretary Benjo Benavides na ang tulong panghanap buhay sa ating Disadvantaged and Displaced Workers Program ay yung tupad ay nagpatutupad sa dalawang lalawigan sa Luzon na hinagupit ng bagyo. Anya, hindi pa sila nakakabuo ng tinatayang bilang ng mga benepisaryo ng programa na pinatutupad lalo na sa pagkatapos ng kalamidad. Sa ilalim ng programa, ang mga benepisaryo ay bibigyan ng emergency employment ng hindi bababa po yan sa 10 araw hanggang sa maximum na 90 days. Makukuha ng mga manggagawa ang pinakamababang sahod ng rehiyon kung saan sila po nagtatrabaho. Pinagtibay naman ng Kamara ang resolusyon na nagbibigay parangal sa 5 miyembro ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office rescue personnel na nasawi habang kanilang isinasagawang rescue mission sa kasagsagan ng Super Typhoon Karding. Kinilala sa House Resolution No. 421 ang kabayanihan ni Narciso Calayag Jr., Gerson Resurrection, Marby Bartolome, George Agustin at Troy Justine Agustin na nasawi habang ginagampanan ang kailang mga tungkulin sa pagsagip sa mga naipit na residente ng Barangay Camias, San Miguel, Bulacan sa kasagsagan ng bagyo. Si Speaker Martin Romualdez mismo ang unang nagpahatid ng pakikiramay sa mga pamilya at mga mahal sa buhay ng 5 rescue workers. Ang naturang resolusyon at consolidation ng nasa 13 resolusyon na may kahalintulad na hangarin. Bibigyan ng kopya ng resolusyon ang mga naiwang pamilya ng 5 rescue workers. Samantala, posibleng sa kalagitnaan daw ng buwan ng Nobyembre, inaasahang darating sa bansa ang 150,000 metric tons ng asukal na inangkat ng bansa. Sinabi po ni Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Pangariban na sa panahong iyon ay inaasahang magiging batas na po yung presyo ng asukal sa merkado. 3 milyong bags anya ang murang asukal itong babaha sa mga palengke sa murang halaga na pakikinabangan po ng mga consumers. Ayon kay Pangariban po, 70 hanggang 80 pesos kada kilo ang inaasahan nilang magiging presyo ng kada kilo ng asukal. Pagsapit ng panahong yan, mas mura kaysa sa 90 hanggang 110 pesos kada kilo na naitatalang presyo ngayon sa mga pamilihan. Si Speaker Romualdez naman tiniyak na tuloy pa rin ang trabaho sa Kamara kahit naka-recess. Ibinida rin ito ang mga accomplishment ng 19th Congress sa mahigit 2 buwan. May pagulat si Bombo Annalise Soberano.
Tiniyak ni House Speaker Martin Romualdez na tuloy pa rin ang trabaho sa Kamara kahit nakareses ngayon ang Kongreso. Bago mag-adjourn kagabi, binigyan ng otorisasyon ni Speaker Romualdez ang lahat ng standing at special committees na maaaring magsagawa pa rin ang pagdinig kahit nasa congressional break ngayon. Ayon kay Speaker, simula nang mag-umpisa ang 19th Congress, malinaw ang kanilang misyon. Ito ay ang iangat ang ekonomiya ng bansa na lubos na naapektuhan ng COVID pandemic at gagamitin ang pag-unlad ng ekonomiya para mapabuti ang kalagayan ng mga Pilipino. Anya, para mapabilis makamit ang meeting ito, hindi sila mag-aaksaya ng panahon sa Kongreso nang sa gayon ay maipasa ang mga batas na kakailanganin. Ito ang nagtulak para hilingin sa plenaryo na pahintulutan ang mga komite ng House of Representatives na ituloy ang kanilang mga hearings at meetings kahit nasa break. Siniguro naman ni Romualdez tuloy ang kanilang trabaho, may session man o wala, para sa kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino. Si House Deputy Majority Leader at Iloilo Representative Janet Garin ang nagmosyon na payagan ang lahat ng panels na ipagpatuloy ang kanilang mandato. Ipinagmalaki din ni Speaker Romualdez ang mga naging accomplishment ng House of Representatives sa unang 23 session days ng 19th Congress na nagsimula noong July 25. Sa ngayon, nasa 20 resolutions ang na-adapt ng Kamara, 37 measures ang naprubahan sa third reading, 11 bills ang na-approve sa second reading, at 63 committee reports ang nailabas. Pakinggan natin ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. For 2 months since the start of the 19th Congress, we rolled up our sleeves and worked hand in hand to ensure the collective and responsive action upon all pending bills and resolutions, including priority bills included in the legislative agenda of our President, Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Our mission from day one was clear: to help resuscitate the pandemic-battered economy and make economic transformation the main engine to uplift the lives of the Filipino people. Immediately in early August, we adopted House Concurrent Resolution number 2, which expressed our collective decision to support the 2022 to 2028 medium-term fiscal framework of the national government. The adoption by the Congress of the MTFF concurrent resolution is a historic one. To my knowledge, this is the first time that our legislators fully committed themselves to a medium-term fiscal plan that will serve as the anchor for the annual spending and financial plan of the national government. Yan ang pahayag ni House Speaker Martin Romualdez. Mula sa Kamara, Bombo Amari Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources naglabas ng panibagong red tide alert sa ilang lugar dito sa Pilipinas at 2.3 billion pesos na 2023 budget ng Office of the President mabilis na inaprubahan sa Senado. At sa atin pong sports balita, itong World Pole Vault sensation na si EJ Obiena muling sasabak kaagad sa ensayo sa Europa po para sa susunod na kompetisyon sa abroad pagkatapos ng homecoming dito sa Pilipinas. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. DG SB, give the SB combo craze a try. Large coffee and classic donut. 99. Still premium donut and large coffee. Hot or right? Oh my. Large coffee and bunwich. 140. Just Dunkin' yan had a rice choco. 120. Yo Ken. Premium and classic munchkins for 120. The SB combo craze a try. See posters and print ads for details. Promo runs from August 19, 2022 to December 31, 2022. The DTI Fair Trade Permit number FTEB 147309 series of 2022. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines.
Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the Face-to-Face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Posible raw na doble ang bilang ng mga dinadapuan ng COVID-19 ng mga individual kumpara sa mga naipapaulat na nadadapuan. Ayon kay Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated President Dr. Jose Di Grano, ito ay dahil na rin sa paggamit ng self-administered antigen test kits na hindi naman kasama sa official report na inilalabas ng Department of Health. Dahil dito ay nabisuhan ni Di Grano ang publiko na manatiling mapagmatsyag laban sa virus. Iginit pa ng doktor na ituloy lang ng ating mga kababayan ang pagsusuot ng face mask kahit nasa labas. Kahapon, nang nakapagtala na naman ang Department of Health ng 1,500 na kaso o bagong kaso ng COVID-19. Hinimok din ng doktor ang ating mga kababayan na magpapabakuna laban pa rin sa naturang virus. Muling isinagawa ang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ngayong araw, kaugnay pa rin dito nga sa Baroy overpriced na mga laptop po na binili ng Department of Education o DepEd sa pamamagitan ng Procurement Service Department of Budget and Management o yung PSDBM. Nagsimula ng itong pagdinig na pinangunahan ni Committee Chairman Francis Tolentino kaninang alas 10 ng umaga at natapos dakong alas 2 na po ng hapon yan. Sa nasabing pagdinig, ilang mga dokumento ng transaksyon ang tinalakay kung saan makikita ang mga responsableng opisyal. Naungkat din ni Senator Jinggoy Estrada ang umano'y isa sa mga favored suppliers ng DepEd na naka-corner ng halos 6 billion pesos na mga kontrata para sa Information and Communications Technology o ICT requirements ng ahensya. Sinabi ni Estrada ang Advanced Solution Incorporated ay ilang beses nakakuha ng DepEd contracts simula pa noong 2015. Ayon kay Estrada, dapat may red flags na ang nasabing mga kontrata sa ASI at dapat na imbestigahan ng Commission on Audit pero walang nangyaring investigasyon. Inihayag naman ni Tolentino na itatakda pa nila ang huling pagdinig dahil abala na sila sa mga budget hearings at nakabreak na itong Senado hanggang Nobyembre 6. Nakikipag-ugnayan na ang Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa mga law enforcement agency sa bansa upang matukoy at masawata ang mga illegal na online gambling na sinasabing sanhi ng mga insidente ng kidnapping ng mga dayuhan. Sinabi ng chairman ng kagawaran at CEO na si Alejandro Tenco na mahigpit na ang kanilang koordinasyon sa Department of the Interior Local Government, Department of Justice, Philippine National Police at sa National Bureau of Investigation upang matukoy ang mga illegal online gambling na ito at masawata na ang mga nagaganap na kidnapping. Sa kasalukuyan, mayroon lamang 34 na aprobadong POGO operators sa bansa, kung saan 127 accredited mga service providers at 5 special class na business processing outsourcing. Iginit rin ng ahensya na hindi dapat tawagin ng ninuman na POGO ang anumang online gambling na illegal na nag-ooperate sa bansa na manoy maling termino na ginagamit. Makaraan ng pagkakadakip sa mga Chinese at iba pang foreign nationals sa illegal na online gambling, wala umanong relasyon ng kanilang operasyon sa mga lehitimong POGO na nasa bansa. Mahigpit umano ang kanilang pagbabantay sa operasyon at anumang gaming entity na bigo na makapasa sa application process para yan sa offshore gaming license at ay hindi na tinatawag na legal na POGO. Samantala po ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR naglabas ng panibagong red tide alert sa ilang bahagi po ng bansa. At may buong detalye si Bombo Alaysa Eclarinal. Naglabas ngayong araw ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ng red tide alert sa ilang mga lugar ng ating bansa sa baybayin ng dagat na naapektuhan ng paralytic shellfish poison o PSP. Kabilang sa mga lugar ay ang Tagbilaran City sa Bohol, Matarinaw Bay sa Eastern Samar, Dumangquillas Bay sa Zamboanga del Sur at Lianga Bay sa Surigao del Sur.
Kasama rin dito ang lugar ng Rojas City at Pilar sa Capiz na nagpositibo sa paralytic shellfish poison. Dagdag dito, pinapaalalahanan ang mga residente na ang lahat ng uri ng shellfish at alamang na magmumula sa nasabing baybayin ay hindi ligtas para kainin at maaari pang ikamatay. Nagbigay naman ng mahigpit na paalala ang ahensya na ang mga isda, pusit at alimango lamang sa lugar ang maaaring kainin basta't nalinisan ng maigi ang mga ito. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Eliza Eclarinal nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala, posibleng hanggang 4 pa raw na bagyo ang papasok sa Philippine Area of Responsibility o PAR sa susunod na buwan ng Oktubre. Ito ang sinabi ni Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration o PAGASA Administrator Vicente Malano sa harap ng malakas na bagyong naitatalas sa panahong ito. Ayon po kay Malano, mula sa Nobyembre hanggang Disyembre ay meron pang 6 hanggang sa 9 na bagyo ang inaasahang papasok sa bansa. Kaya naman patuloy ang paalala ng Weather Bureau sa publiko na paghandaan ang mga bagyong ito. Pangkaraniwan kasi sa ganitong panahon ay pawang malalakas ang bagyo na dumadaan dito sa Pilipinas. Inihalimbawa ni Malano na noong 2020 batay sa kanilang record, 4 na bagyo itong naging super typhoon habang 4 ding super typhoon noong 2021. Ngayong taon naman, anya ay mayroon ng 3 malakas ding bagyo, subalit 2 rito ay hindi naman tumamas sa kalupaan tulad ng Hinamnor na kilalang nagpabaha ng gusto doon po sa Korea. Itong bagyong Josie naman ang pinakahuli at katatapos lang na manalasa sa bansa na si Super Typhoon Carding. Inanunsyo naman ng University naghalo o blended ang traditional classroom setup sa mga remote learning mode na ipinatupad simula ng pandemya ng COVID-19. Sinabi ng University of the Philippines na nagsasagawa na ito ng mga in-person classes para sa mga kurso sa laboratory, studio at practicum bukod sa iba pa at lahat ng kurso sa ilan sa mga nasasakupan nitong university sa unang semester na nagsimula noong unang bahagi ng buwang ito. Ang ikalawang semester ay nakaschedule mula February hanggang June 2023. Idinagdag pa ng paaralan na tinatapos na nito ang mga detalye tungkol sa mga in-person classes sa mga graduate programs. Nauna nang inanunsyo ng university na lilipat ito sa blended learning para sa school year 2022-2023 na naglalarawan sa diskarte bilang perpektong mode ng paghahatid ng pag-aaral para sa panahon ng post-pandemic. Nauna nang inihayag ng Commission on Higher Education na hindi ito maglalabas ng isang patakaran sa ganap na pagpapatuloy ng in-person classes at sa halip ay pahihintulutan ang mga kolehiyo at university na magpasya sa nasabing usapin. Samantala, na surpresa daw si Education Undersecretary Annalyn Sevilla sa mga testimonya naman na nagsasangkot sa Department of Education at Department of Budget and Management Procurement Service PSDBM Task Force sa kontrobersyal na pagbili ng mga outdated at pricey o mahal na mga laptop para sa mga public school teachers. Ang naturang mga laptop ay gagamitin sana ng mga guro sa distance learning noong kasagsagan ng coronavirus disease 2019 pandemic. Sa pagpapatuloy ng pagdinig ng Senado, itong Senate Blue Ribbon Committee sa naturang issue, sinabi po ni Sevilla na siyang task force co-chairperson na hindi ito nakatanggap ng dokumento sa dalawang panukalang Memorandum of Agreement mula kay Marcelo Bragado Jr., itong Secretariat ng Task Force at Director po ng DepEd Procurement Service. Tinukoy dito ang dokumento po sa isinagawang hearing ang umano'y dokumentong hindi pirmado ni Assistant Secretary Salvador Malana III, itong Vice Chairman ng Task Force. Sa mga nagdaang hearing, isiniwalat ni Bragado na ang Memorandum of Agreement o MOA para sa laptop procurement ay pinirmahan lamang noong Mayo 28, 2021 o matapos ang invitation to bid na naipost at ang quotation sa mga laptop ay nai-request. Una nang sinabi ni Bragado sa panel na ang PSDBM at DepEd ay may General MOA noong 2017 para sa mga proyekto ng Department of Education na inilipat sa procuring agency.
Ang task force naman ay nilikha para sa mga para mamonitor po itong naturang mga proyekto. At dahil mayroon daw magkaibang pangangailangan ng pondo ang laptop project mula sa Bayanihan Tulo, sinabi ni Bragado na ang PSDBM officials at DepEd officials na itong bahagi ng task force ay nagkasundo na gumawa ng panibagong Memorandum of Agreement. Ang naturang proposal ay pinagdebatehan ng DepEd at PSDBM officials mula Marso hanggang Abril noong 2021. Paulit-ulit namang binanggit ni Bragado sa pagbuo ng MOA na kinonsulta nito sina Sevilla at Malana. Ipinunto naman ni Senate Blue Ribbon Chairman Senator Francis Tolentino na ang sworn statement ni Bragado ay kapareho sa isang diary dahil naglalaman ito ng detalye at itong day-to-day transactions. Nilinaw naman ng Philippine Amusement and Gaming Corporation na ang mga naarestong Chinese at ibang foreign nationals na sinasabing sangkot sa illegal online gaming ay walang kaugnayan sa legitimate na Philippine offshore gaming operations. Sa nilabas na payag ng gaming regulator, binigyang diin ng ahensya ng sinumang individual, grupo o entity na nagsasagawa ng online gaming na walang pag-aproba upang gumana mula sa Philippine Amusement and Gaming Corporation ay hindi dapat ikategorya bilang Philippine offshore gaming operations. Plano ng gobyerno ng Pilipinas na i-deport ang hindi bababa sa 2,000 Philippine offshore gaming operations workers sa buwan ng Oktubre bilang bahagi ng crackdown sa mga undocumented foreign workers kasunod ng pagwawakas ng mga lisensya ng kanilang mga firms. Tinataya ng Justice Department na may humigit kumulang 40,000 Philippine offshore gaming operations workers pa rin sa bansa kahit na terminated na ang lisensya para makapag-operate ng nasa 175 POGO companies. Sa tala ng ahensya, mayroong 120,976 na mga workers ng POGO sa bansa hanggang 2020. Sa 120,976 na mga foreign workers ng POGO na naitala, 69,613 Chinese, 3,000 Vietnamese, 2,400 Indonesian, 1,700 Taiwanese, 1,200 Malaysian at ang natitirang bilang ay mula sa 44 na iba pang bansa. Samantala, maki-update tayo sapagkat itong 2.3 billion pesos na budget po ng Vice Presidente mabilis daw na inaprubahan sa Senado. At nandoon si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Jane, sa mga sandaling ito ay ipapatuloy pa rin yung pagdinig ng Senate Committee on Finance Subcommittee D. Ito ay may kaugnayan naman sa proposed budget ng Department of Education na nagkakahalaga ng mahigit 710 billion pesos. At ito pa rin si Vice President at concurrent DepEd Secretary na itong si Sara Duterte Carpio ang humaharap hanggang sa mga sandaling ito simula pa kaninang hapon, Bombo Geralda. Pero kanina, kung gaano medyo matagal ngayon yung DepEd dahil medyo malaki, binubusisi ito, halos 800 billion yan ang pinag-uusapan. Kanina ay mabilis pa sa 30 minutos yung nangyaring pagbusisi at pag-aproba ng Senate Finance Committee, particular yung Subcommittee A, yung budget naman ng Office of the Vice President na nagkakahalaga ng 2.3 billion pesos. Kabilang sa tinalakay, mabilis lamang ito kanina, napagtanong ng mga senador, yung nasa 500 million na confidential fund ng Office of the Vice President. At bagay na ipaliwanag naman ni VP Sara na ang diskresyon na ito ng Senado kung pagbibigyan ang eksaktong halaga na kanilang hinihiling para sa kanilang confidential fund. Balikan natin, pakinggan natin yung bahagi ng pahayag. Sunuran actually ito ni Vice President Sara Duterte Carpio at ni Senate Minority Leader Coco Pimentel. Yes, I'd like to repeat the manifestation of Senator Angara, Your Honor. Since 2003 to 2012, there were funds, intel and confidential funds that were granted the Office of the Vice President. And as to the
amount, Your Honor, and the propriety of the confidential funds, as we have manifested in the House of Representatives, we leave it to the honorable members of the Senate to decide on this matter, Your Honor. Thank you, Madam Vice President. So, when you made that statement pala, that refers is exactly to the same item in the budget. So thank you for that. And then ang nakikita ko lang po kasi is we are going to, the plan is also to build a permanent home for the Office of the Vice President, and I think there is an amount here of 10 million for land acquisition. So have we already donated or sold to the Office of the Vice President as a permanent property of the Office of the Vice President? We initially allotted 10 million for thinking of a down payment just to secure the contract for next year, and then ask for additional amounts for multi-year payments of the property. Yan yung bahagi ng pagpapaliwanag ni Vice President Sara Duterte Carpio kaugnay sa hinihingi na kanilang budget na 2.3 billion. Actually, Bombo Gerald, nasa 800 million plus lamang yung hinihingi ng Office of the Vice President. Pero ang inaprubahan ng Department of Budget Management ay nasa 2.3 billion pesos nga. At yun nga, mabilis lamang kanina. Actually, itong si Senator Coco Pimentel lamang yung nagtanong. The rest ng mga senador, gaya ng Senate President at maging itong iba pang mga senador. Raymond, pero dyan sa Senado, wala 30 minutes lang, Bombo Raymond, bilis din yan. Oo, mabilis lang. Actually, Bombo Gerald, baka hindi, kanina sa pagtaya natin, halos wala pa nga sa 30 minutes, may mga ano lang kasi kanina, intramural, sa mga kwento-kwentuhan pa, kaya medyo natagalan lang ng ganun. Mabilis lang, pero ang matagal ngayon, ongoing pa, as we speak, dito sa aking bandang kanan, Bombo Gerald, sa isang session o kaya briefing room, ay merong ginagawa pa na pagdinig ng kumbaga, Senate Committee, Subcommittee D. Mayroon kasing mga binibigay, may Subcommittee A, B, C. Ito naman, Subcommittee D. Yung tumatalakay doon sa budget request ng Department of Education na mismo itong current DepEd Secretary, si VP Sara Duterte Carpio pa rin, ang humaharap at dumidepensa sa kanilang budget naman na nasa halos 800 billion ang pinag-usapan naman, Bombo Gerald. Bombo Raymond, kailan matatapos yung pagdinig dyan at kailan yung recess ng Senado, Bombo Raymond? Actually, kahapon pa nag-adjourn yung session, Bombo Gerald, at hanggang November 6. So, dapat magbabalik ang kanilang sesyon ng November 7 na. Pero, we expect na magpapatuloy pa rin yung mga committee hearings, particular doon sa budget dahil ang target nila ay buong Oktubre ay talagang tatapusin nila yung committee level ng mga pagdinig. So, walang break actually. Ang mawawala lamang hanggang November 6 ay yung plenary session na alas 3 lang hapon onwards, Bombo Gerald. So, parang normal business pa rin sa Senado, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula sa Senado, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Naniniwala naman si Deputy Minority Leader at Northern Samar 1st District Representative Paul Dasa na ang pagpapalit sa liderato po ng Philippine Statistics Authority o PSA ang siyang tugon para ayusin itong problemang kinaharap sa pag-issue ng Philippine Identification System of PhilSys. Sinabi po ni Dasa ang PSA ang siyang magmamanage sa PhilSys ID project
Sa pangunguna po ngayon ng retired Assistant Secretary na si Rosalinda Bautista, ang Deputy National Statistician ng PhilSys Registry Office. Ayon sa mambabatas ngayon na ang golden opportunity para kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maghanap ng tamang individual na tututok sa naturang proyekto at i-rectify ang maling sistema sa nakalipas na 4 na taon. Batay sa COA report noong 2021, nabatid na ang total actual deliveries ng pre-personalized cards. Ito ba'y contract po yan. All card ay nasa 27,356,750 pieces o 76% ng annual requirement. Inihayag ni Dasa na nakatanggap siya ng maraming reklamo mula sa ating mga kababayan dahil pa rin sa poor quality raw ng mga IDs o yung hindi magandang kalidad. Inihayag ng mambabatas na ang PSA ay attached agency ng NEDA at kasalukuyang pinamumunuan ni Undersecretary Dennis Mapa at siya namang nagsisilbing National Statistician at Civil Registrar General. Ang mga nasabing argumento ng mga mambabatas ay kinilala ni Representative Stella Luz Kimbo naman na siyang sponsor sa budget ng NEDA. Siniguro pa ng naturang kagawaran na kanilang tutugunan ang mga naging issue at problema sa problema po, partikular itong PhilSys ID. Binigyang din ni Dasa na layon ng PhilSys ID na maging mabilis ang transaksyon ng mga Pinoy sa mga government agencies o yung mga private institutions. Nakakolekta naman ng National Telecommunications Commission ng 6.63 billion pesos na kita kung saan lumagpas ito sa target nitong koleksyon noong 2022. Ayon pa sa pahid ng kagawaran, itinakda ng Development Budget Coordination Committee ang target collection ng National Telecommunications Commission sa 5.58 billion pesos. Inihayag pa ng Commissioner ng kagawaran na si Gamaliel Cordoba na iniugnay ng ehensyang tagumpay na ito sa sama-samang pagsisikap na mga tauhan na maigpit ay patupad ang pagsunod ng mga stakeholders sa pagpapadala ng mga bayarin, pang-siwa at regulasyon na gumagamit ng spectrum at mga parusa. Pinasalamatan din ni Cordova ang Department of Information and Communication sa pagsuporta sa mga regulatory initiatives ng kagawaran. Nalampasan ng ehensyang target nito para sa 2021 na 3.8 billion pesos o 72.4% sa layunin nito. Ang lahat ng mga target ng koleksyon ng ahensya ay pinag-uutos sa Budget of Expenditures and Sources of Financing gaya ng nakasaad sa Konstitusyon ng Pilipinas at pinagsama-sama ng Nagot ni dating National Task Force to End Local Communist Armed Conflict spokesperson Lorraine Badoy ang samot-saring reaksyon na inani ng kanyang naging pahayag hinggil sa pagbasura ng Manila Regional Trial Court sa hirit na ideklara bilang terorista ng organisasyon ang Communist Party of the Philippines New People's Army. Ito ay matapos nga niyang sabihin sa isang statement na dapat daw ay maging maluwag sa kanya ang batas kung sakaling atakihin niya ang mga huwes. Sa bukod na statement ay sinabi ni Badoy na kinikilala niya ang paalala ng kataas-taasang hukuman at ipinaliwanag din niya na hindi niya pinagbabantaan sa anumang paraan ang huwes. Aniya, inihayag lamang daw niya ang kanyang constitutional right kasabay ng pagbibigay diin na kinasusuklaman niya ang lahat ng uri ng karahasan dahil kung bakit daw niya ginagawa ang lahat ng kanyang makakaya upang talagang hindi ako sinungaling, hindi ako mamamatay tao, wala akong nililinlang. At naniniwala ang Pilipino sa akin kasi siguro nare-realize nila at nare-recognize nila kung sino ang sinungaling at sino ang nagsasabi ng katotohanan sa kanila. And unfortunately for the CPP, NPA, NDF, there is a game changer and that is the internet, the age of information, where your authenticity is your currency at makikita nila, no, katulad ng nakita nila dito sa mga sinungaling na ito at na hindi na sila dapat paniwalaan. Sino ba nagtatahi niyan?
ang CPP, NPA, NDF, no? Ginagawa nila na parang ang laki-laki. Hindi ba sila nahiya? Facebook post ng isang private citizen, 'di ba? At dinelete ko daw. Hindi ko dinedelete. Alam na namin itong larong ito. Gusto nila itong palakihin for propaganda. Una rito ay tiniyak na rin ng Philippine National Police na ipapatupad nila ang seguridad at kaligtasan ng taong bayan, kabilang na ang mga individual na miyembro ng hidukyatura, bagay na pinagpasalamat naman ng Korte Suprema sa pulisya. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Department of Health inamin na maraming kakulangan sa healthcare workers ngayon dito sa Pilipinas. May detalye si Bombo Everly Rico. Inamin ng Department of Health na maraming kakulangan sa ngayon pagdating sa mga healthcare workers sa ating bansa, partikular na sa mga nurse at doktora. Bagamat hindi na rin ito bago dahil dati na rin itong problema, lalo na sa mga lugar na malalayo. Around 1,624 plantilla position for nurses. We have 1,332 midwives plantilla. And we have around 63 dentists na kailangan natin. So nananawagan po tayo sa ating mga kababayan, our nurses here in the country, midwives in the country, our dentists and other healthcare professionals, meron po tayong mga libre o meron tayong vacant na plantilla positions para po ma-hire namin kayo. Tuwatig naman ng pagsang-ayon ang Department of Health official na manatili na lamang muna sa kasalukuyan ang 7,000 kada taon na overseas deployment cap para sa mga healthcare workers. Hanggang sa kulang pa po ang produksyon ng ating bansa sa mga specific healthcare workers professions na ito, sana po yung deployment cap natin ay manatili na lamang sa ganon. Kami po ay nakikipag-usap closely and we have a scheduled meeting hopefully by next week with the with the Bureau of Migrant Workers headed by Secretary Toots Ople and of course with DOLE, with Secretary Laguesma. Napag-usapan initially kung sakasakali sana makapag-usap kami, ano ba yung pwede nating gawing incentives para sa ating mga healthcare workers for them not to leave the country. At pangalawa, yung pakikipag-usap sa mga bansang nagde-deploy tayo ng healthcare workers natin, ano ang pwede namang maging kapalit para sa atin like scholarships, exchange programs at iba pa, para naman mas magkaroon tayo ng benepisyo with this migration and also para naman mas magkaroon. Para sa mga healthcare workers, mula sa dating 6,500 ay ginawa itong 7,000. Ang temporary deployment cap ay layong matiyak na mayroon pa ring sapat na bilang ng healthcare workers dito sa bansa sa gitna ng COVID-19 pandemic. Sa kasalukuyang administrasyon naman, nangako ang Pangulong Bongbong Marcos na tutugunan ang disparity sa sahod ng mga nurses sa government hospitals at sa private sector upang hindi na mangibang bansa ang mga ito. Para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. News. World pole vault sensation para si EJ Obiena ay muling sasabak raw kaagad sa ensayo sa Europa para sa susunod na kompetisyon sa ibayong dagat. Pagkatapos naman po yung homecoming dito sa Pinas. May report si Bombo JC Galvez. Sasabak muli sa matinding pagsasanay ang World Pole Vault No. 3 na si EJ Obiena sa Italy para pagandaan ang sunod-sunod na kompetisyon sa abroad. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Obiena, sa susunod na linggo ay muli siyang babalik ng pag-iensayo pagkatapos ng kanyang victory homecoming sa University of Santo Tomas o UST. I'm actually resuming training next week. I'm flying out, I think. Kung nasaan siya ngayon bilang world rank, kaya naman higit daw na pag-uusayan pa niya ang mga susunod na laban. I'm happy that, at the end of the day, I got their blessing. And very happy that now I got
I think I've got to where I want to be, but still more to go. Those days were definitely gonna be engraved forever in my heart and mind, because I think it was. It's a leap of faith that you can say that, and yeah, I didn't know. Think twice, of course, and if you need guidance, I'm here. I would love to help out each and every one if I can. Really, right now, just enjoy the ride. It's not gonna be a forever thing that you're a student athlete, and it's one of those good years that you'll remember. Yan pa rin ang World Pole Vault sensation na si EJ Buena sa panayam ng Bombo Radio. Si EJ ay ang unang Pinoy na nakakuha ng medalya sa World Athletics Championship at nakapagtala ng panibagong Asian record sa Eugene, Oregon, USA. Bombo JC Galvez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Atas at malalimang investigasyon. May detalyang Star FM Cotabato. Hindi makapaniwala ang magulang ng 25 anyos na si Johairi Dagalangit na bangungot ang kinamatay nito habang nasa kustudiya ng Barira Maguindanao Municipal Police Station. Ito ang sinabi ng ama ni Johairi na si Haron Dagalangit sa naging panayam ng Star FM Cotabato. Setyembre 25 na makabundol ng isang bata si Johairi habang hindi pa nagkakaroon ng amicable settlement. Ayon sa ama ni Johairi na si Haron, walang galos sa katawan ng may turnover sa PNP kaya't hindi makapaniwala ang pamilya na namatay ang kanilang anak dahil umano sa bangungot. Nang suriin ng pamilya ang bangkay ni Johairi, ito ay puno ng pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kumbinsido ang pamilya Dagalangit na ito marahil ay pinahirapan o tinorture habang nasa kustudiya ng PNP. Humihiling ngayon ng hostisya ang pamilya Dagalangit sa pagkamatay ng kanilang anak. Pagdating sa bahay, tinignan ng bata, puro galos ang katawan niya. Kapag tataka doon, pagdating niya sa police station, wala siyang ganun na mga babasa sa katawan. Samantala, nagsasagawa na ngayon ng malalimang investigasyon ang Maguindanao Police Provincial Office upang mabatid ang sanhi ng pagkasawi ni Johairi habang nasa loob ng custodial facility ng Barira MPS. Sinabi sa Star FM Cotabato ni Maguindanao Police Provincial Office PIO Police Major Regia Abellera na na-relieve na rin sa pwesto ang hepe ng Barira Police na si Police Major Radzak Musa upang bigyang daan ang patas na investigasyon habang inilipat na rin ang 12 mga personnel ng nasabing istasyon na on duty nang mangyaring insidente sa Provincial Personnel Holding Accounting Unit. Iniutos na rin ang Regional Investigation and Detective Management ng Police Regional Office sa Bangsamoro Region ang mas masusing investigasyon upang masuri kung dapat bang may managot sa insidente. Yung mga pulisan natin na headed by relief na chief of police na si Major Radzak Musa, dito po sila ngayon sa video kasama yung 12 niya mga tauhan po. Dito sila po admin relief while ongoing pa yung kaso, dito po sila sa ating polling unit. Para sa Bombo Network News, ito si Star DJ Tom ng 93.7 Star FM Cotabato para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Naitala
Ng Switzerland, ang pinakamabilis na snow melt ng dami ng glacier ang nawala. Noong nakaraang buwan, isa pang pag-aaral ang nagsiwalat na mula noong unang bahagi ng 1930s, hindi bababa sa 1,400 glaciers sa Switzerland ang nawala ng higit ng kalahati ng kailang kabubuang dami. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra pa rin sa ibang currencies dito po sa dolyar, bahagyang lumakas itong halaga ng piso kontra pa rin sa dolyar. Ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines ay katumbas po yan ng 58 pesos at 97 centavos. Para naman sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang Hong Kong dollar sa ngayon ay katumbas ng 7 pesos at 51 centavos, ang Singaporean dollar 41 pesos at 14 centavos, Saudi Arabian rial 15 pesos at 66 centavos at ang euro 57 pesos at 43 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa pandemic, nakirap ng buong mundo na ritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the day. May our concern us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection, O Holy Mother of God. Do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Ang Pasko sa Pilipinas, nakaugalian na natin ang bonggang handaan, kaliwat ating Christmas trivia. Mga kabombo at ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 87 days to go bago ang Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buna. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Ada mo gid nga salamat sa Bombo News Center, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 3 minutos sa nakaligid sa takna alas 7 sa gabi. May gabi sa Bacolod Negros Occidental, wasabay sa bilog nga kalibutan nagaplag ng palatuntunan zona libre. Sa karon nga daw sa Webes sa petsa 29 kita sa bahin sa bulan sa Setyembre tuig 2022. Sa
Ato sa ring nga pagparagad sa Tor Pagloptanay sa karon nga gabi, may kaupod na ang iyo sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Top kita alas sa 9 ang takna sa ring nga gabi sa pagdulong sa iyo kapag patpat sa pila ka madaraguan nga mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa luwasang pungsod, pila ka madaraguan nga mga balita sa patag sa Rampang kag sa artista. Kita pag-aupdan man sang bugos nga puwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Ato sa rin nga ba Bombo Correspondents sa Bombo Volunteers nga maghatag man sa pila ka madaraguan nga mga balita. Pinakuling nga ma-report nga nagranabo sa sila si tag sa cameras of responsibility. Prante sang tanan na pagkatami o tanay sa ato sa rin nga makautura mataga permatita abroad mga pinanggatang manegrense. Mabakulod doon nga dito sa luwasang pungsod nga nag-alantaw na karagapati sa atong pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So welcome na sa pagparagad sa pangwebes na sining edisyon sang Zona Libre. Uy, ikalima kagatapusan nga adlaw iya makabanan sang Webes, no? Diri sa aton sining pangalagad, no? So buwas, kag this is the second to the last day, no? So diri makabanan sa ikasyam nga bulan sang sining nga tuig. Buwas kali last day na, no, sa bulan sang Setyembre. Mag-welcome na kita makabanan sa bahin sang sining nga bulan sa Oktobre. Mura man ka na pulo nga bulan sang sining nga tuig 2022. O di sige, no, so kamusta ang aton nga mataga permati abroad mga pinanggata nga mga negrense? Kababakulod noon nga dito sa luwasang pungsod nga nagalantaw na karaga pamati sa aton pinagi sa Facebook, sa YouTube, kag sa 630 kHz. So, search na lang sa Facebook, amon sa official fan page, ang Bombo Radio Bacolod at the same time, yung makabanan, of course, no, sa YouTube, aton sa ring YouTube account, ang Bombo Radio Bacolod. Subscribe na, no, kaya automatic makabaton sa mga live nga mga notifications. Sa pagkabansang Bombo Radio kung sang Bombo Radio Bacolod, no, sa tiyon yung magpaligaw kita sa mga live nga mga paratuntunan, especially nga aton sa ring nga public affairs program, ina from sign on to sign off. Naman sa aton sa ring nga pagkalagad, no? So kag siyempre kalakip naman dira ang aton sa ring nga pagpapati sa inyo sa mga dekalidad nga drama. So welcome na, no, sa pagparagad sa pangwebes nga edisyon sang Zona Libre. 5 minutos sa nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi diri sa aton sa ring nga pagkalagad. Diman sa aton sa ring nga paratuntunan. So ano nang aton sa ring nga headlines, mga dragkuanta nga mabalita, no, sa aton sa ring nga top stories of the day. Sa aton sa ring dragkuan nga mga balita lokal. May gipatawag kay ina iya makabaran nga special session, no, ang konseho sang syudad sa Bacolod. So ibalaon nato ni kay kahapon why ni sila naka-session, no, why sila nakapatigayon sang ilang special session, no, kahapon sa diri makabaran nga adlaw, no. So hibalaon nato ni karon, no, sa aton sa nga mga kabombo ang ining pinaka-latest to ano ang mga nagkalanabo, no, sa diri makabaran sa session kaina sa City Council. So isa sa mga natulupangdan naton tong ina base sa ato sa ring pag-monitor, no, ang pag-question man, no, ni Councilor Reniceto Novero sa makabanan sa bahin sang City Council. Isa sa mga senior member, no, sang City Council sa syudad sang Bacolod, no, kay iban tara mga bag-uhan, no. So una, no, isurihan ta karon ang ining sa bahin sang consultancy. Kaya nagligad, di ba, kuan ini, no, differ, no, sa nakaligad nga sesyon kumaduduman sa ato sa matag permiti sa September 21, no, nga regular session sa aton sa nga makatapo iya makabaran sang City Council diri sa may syudad sang Bacolod. So ti kay ina do talakay ini, no, kay maduduman ang iring 5 ka mga consultancy, no, mga persona ini kalakip na si Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz ang pro bono ang iyang consultancy sa Benitez Administration. Mismo ang alkalde, no, sa syudad sa Bacolod, Mayor Alfredo Benitez ang naghingyo sini sa City Council. So ti ano matabo may konsultasyon na bala, no, nga
kuha ang City Council, ang majority, no, sa City Council sa bahin sang Civil Service Commission, no, or kung may comment man ang DLG, o wala pwede ina. O kay ti ang iban nagarason siya ti kadamo-damo man kuno sang kwan, no, sa obligasyon sang isa ka provincial administrator sa probinsya sa Negros Occidental, no, ti matutok pa sa Bacolod, ti basi kuno kun hindi makasarang si Attorney Reprando Diaz. Pero kung sa bagay ti kung kita palantawon, ti of course kung sa abilidad ti grabe no, why asang punaw na sa Attorney Diaz, no, brilliant nga lawyer gina, no, sa pagkilala ta, no, pero galing kay ti mo na budlayan gini sa tabok-tabok yes siguro. Bacolod City kag Negros Occidental ti kung magdululungan abi ano ang matabo. O kung magdululungan ini. Sige, suranta na karon kay ti syempre ang City Council o ay man sila nga ti personally nagapamalabag sila ang ila lang ti kinanglanon sa konsultasyon with the different agencies, no, sa syudad sa Bacolod. Kag diri sa regional office naton kag kung bala pwede ina. Although nga ti diri sa probinsya sa Negros Occidental ko terminos employee man ni si Attorney Reprando Diaz mo, no, bilang provincial administrator, no. So with the power sa pag-appoint sa iya ni Governor Bong Lacson. May iban pagidira, no, sa tuanay provincial administrator sa under sa bahin sang kwan, no, sa bahin sang termino ni the late Governor Alfredo Marañon Jr. Si Dr. Rosel Hilburia, do kadamo do apat ni sila mo, no. O ti sige, balaon ta ni karon no, kung ano ang mapahayag sa isa ka senior member sa City Council sa syudad sa Bacolod, and at the same time iya makabanan, no, sa bahin man sang kuan, no, sa bahin sang isa ka lawyer, isa ka abogado man. No, so ti pamangkuton mo na gurong iban mga konsyalda, no, pwede lang sa mga nakaagi na pero sa mga baguhan ti ano ihan ang makomento nila sini. Hasta lang sa hipos-hipos, hasta lang sa pagpamusi-musi sa mata nila da. O ti sige, no, kag syempre ang ining ginapahayag, no, nga ti ang syudad sa Bacolod maghahatag sang kwarta public funds sa bahin sang New Home Foundation. Ang New Home Foundation with Attorney Pinky Merano, no, sa pagmuno niya sini kag ti sa pahayag nga kuan, no, nga pukon public funds ina, so dapat nga ti i-liquidate, no, o kon i-reimburse, no, i-report sa sesyon sang SP ang ining public funds so kon kwarta nga halin sa government, no, sa City of Bacolod nga ihatag sa bahin sa Mascara Foundation, no, ang Home Foundation. No, kag siyempre pinakalitas man nga update ang ining mga financial assistance, no. Daw mo ning pang-ayo ni Mayor Alfredo Benitez kay personally nagsulat gid siya sa aton sining Vice Mayor, no, sa syudad sa Bacolod kag nagaserbe nga presiding officer, no, sa City Council Vice Mayor Elcid Familiaran. Naghingyo sa kung pwede ti ipapasar ang ining mga priority gabaga kuan, no, nga mga agenda, no, under iya makabran sa bahin sang Benitez sa administration diri sa syudad sa Bacolod. Samtang dugang pa isa naton iya nga mabalita diri man sa aton nga palatuntunan, may reaksyon man diri dugang si Congressman Dino Yulo, no, nag-adjourn na ang sesyon, no, sa diri makabaran sa House of Representatives, no, kagkaina sa Senado or kagabi dungan, no, nga nag-adjourn ang ila sa nga session. So may session break subong doon makatapo sa House of Representatives, no. So ti base kon do ay naguros ang rason ng iban diri nga mga lawmakers naton nga tawgan mo, teksan mo, way nagasabat. O ti break na, session break na, ti kon session ti sidihan ta ba na, no, nga masako. O ti basi tuod masako magid. Or basi way lang na magsabat. O sang ila nga mga telepono no. So may ko punta karon dia, no. Area one text away, one call away niyo. 5th District Representative Congressman Attorney Dino Yulo. Kay ti siyempre, no, tugangan ta kagwa ta sa reaksyon diri with regard sa bahin sang sining issue sang kuan, ano, sang sining contempt, no, sa kay anay SRA administrator
and direct contempt, no? Anay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Kagabi ito mo tong report naton nga ini siya ang nadagdagana sang warrant of arrest. Any moment, no? Anytime, no? At any day. Si Serafica dakpon prisohon dira sa bahin sang Himamaylan City PNP sa Alak Apsel, no? Sang Himamaylan City. Sa reaksyon to gabi ni Mr. Manuel Mata siya ti ako kuan gid ma-volunteer gid, no? Ako nga magdala, no, sang kalamay dito sa iya nga prisuhan. Excited na kami nga makita siya nga nagakit-kit sa sangrihas, no? Kag upod sa ordinaryo nga mga preso, no? Dira iya makabran sa Himamaylan City Lakapsel. Di sige, no? Kag of course ti istoryahan taman, no? Ang ining kalipas ang pila na 2 na kabulan, no? Dito ko may mga locally produced sugar na kita nga subong nagatiyog-tiyog na sa bahin sang merkado, no? Diri sa aton sa bahin sang syudad sa Bacolod ka probinsya, no? Sang Negros Occidental, no? So after nga ti mga 2 na kabulan kag abri na ang galing, no, sang tubo, no? So ang pag-harvest, no, sa din makabanan sang tubo, no? Kung isa do galibog blaw ulo kung bulit ang pasaka blas Granada, may nasugata ko blang hasta sa Alangilan ya nang may gakarga nga tubo. Truck blang nga may kargang tubo. Isa do tingala ko di sa Murcia nagakadto na, no? Sa Murcia sa kadto, no? So tiba si agi, no? Kaya dira sa bahin sang Alangilan, no? Sa diri makabanan, may ara na da sang tawag sa gani, no? May ara sang alagyan pagadto dito sa Murcia. Ti sa Murcia damo na da mga transloading station no? Sa banwasang Murcia. Sige, kag of course ti karon mga balita pwede makabran report man karon din Bobo Dennis nagikan sa bahin sa Negros Occidental Provincial Capital, no? Diri sa aton sa ring pagpalagad si no? Si Dr. Anthony Jobet, no? Ang aton nga bag-ong provincial supervisor sa DepEd province of Negros Occidental, no? So nag-courtesy call kuno sa kay Governor Bong Lacson, no? Kag siyempre ti istoryahan ta karon mga programa man, no? Sa bahin sa Department of Education, o speaking sa Department of Education, ang 2.3 billion pesos nga budget sang OBP. Kag secretary man sang Department of Education ang pasado na sa Finance Committee, no? Sa under sa Office of the Vice President, grabe gali, no? 2.3 billion pesos ang budget napasar sa didri makabanan sa bahin sang aton sa ring mga kauturan. O sige, 16 minutos na nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad, derman sa aton sa ring para tuntunan. Sa mga dalagkuan nga mabarita, update kita karon, no? Sa pinakalitas nga aftermath sa hurricane, no? Dito sa bahin sa Florida, at the same time sa bahin man sang Vietnam. Wala ta bumulit, no? Utod to sa Facebook. Sa hurricane, no? Ang kuan dito category 4 man kuno to, no? Sa bahin sang area, no? Sa dito makabanan sang Florida, no? Dito sa USA. So mag-check ta rin karon no? Kay hulat ta ang kuan sa reply ni Ma'am Marigold Arevalo ato sa ring ang aton correspondent Bombo international correspondent dito makabaran sa bahin sang area, no? Sang Florida, USA. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 17 minutos sa nakaligan sa takna ng alas 7 sa gabi, diriman sa bahin sa ato sa iya nga palatuntunan. Sige, inyo na nabatan atong sa mga headlines, no? Pagbalik naton, unahon naton Councilor Iniceto Novero, diriman sa ato sa pag-pangalaysa sa mga senior member, no? Sa City Council, diri sa may bahin sa sunod sa Bacolod kay balonta ang mga nakalanabo gina sa special session
sa mga ginpang ayo no ni ni Mayor Alfredo Benitez no sa bahin sang sining nasabit iyang mga agenda niya sa iyang administrasyon. Balikan naton ini. Kapila pa yung kamabalita no diri sa aton sining palatuntunan pagkatapos gidamang standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox